Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras 3 sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo, 52 minutos na nakaligad sa alas 4 sang aga. Mayong aga kalibutan, mayong aga Western Visayas. Welcome na sa pagpangalagad sa Bombo Reports First Edition. Adlaw kita subong sa Miyerkules, Enero 28, 2026. Nagkaroon sa aton mga talalupang doon ka balita subong ng Miyerkules ng aga, Senator Villanueva kag Senator De La Rosa ginislan bilang miyembro sang Senate Panel on Ethics and Privileges. Sa ibang pa nato yung talalupang doon nga balita na bilin nga pulo ka missing sa naglugdang nga MV Tricia Kirsten 3 kalabanan diri kuno crew members kag may ara man sa PCG personnel kag ang 24 diri ka vessels ang Allison gipaidalo man sa temporary suspension. Sa ibang pa nato yung talalupang doon nga balita, LGBTQ member versus kalalakihan sa Mandurriao hindi na konektado sa dinagyang suno sa Iloilo City Police Station 10. Kagining mga involved nga lalaki padayon nga gina-identify. Sa ibang panaton nga talalupang din nga balita, sa bahin sang Sultan Kudarat klase dito no ginsuspend bangod man sa asod-asod nga linog nga nabatsyagan. Sa ibang prato yung talalupang din nga balita, sa balita sa probinsya sa Iloilo, ordinansa nga nagalakip sa diskusyon sa West Philippine Sea sa basic education sa probinsya sa Iloilo, pasado na sa third and final reading. Timely man sang amo sining diskusyon no, iniman nga topiko kag iniman nga ordinansa. Mungod man sa recently lang dari nga nagambal dari ang or may nakita dito si Senator Risa Ontiveros nga post no ni deputy spokesperson or Chinese deputy spokesperson nga nagapakita man to gali magasiling gali naga-spread abi no sa impormasyon dito nga may kaangtanan diri sa ginpasar diri sa aton nga mga lawmakers so aton diri nga mga senador kag tini nagapakita lamang kung anong kaimportante man diri sa aton nga packet kita with nagakadapat or nagakaigo man diri nga mga impormasyon. Oras 3 sa DYFM Radio Iloilo, 54 minutos na nakiligid sa alas 4 sa aga sang kahapon no sa ginpatigayon diri nga plenary session sa bahin sang Senate, ginilisan, no? Sanday, Senator Ronald Bato de la Rosa kag Joel Villanueva bilang mga miyembro sang Senate Committee on Ethics and Privileges bangod sa ginatanaw posibleng conflict of interest. Sa Senate plenary session kahapon nga adlaw, nagambal ri si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri nga pilion dere sanday Senators Amy Marcos kag Rodante Marcoleta bilang talos dere kay De La Rosa kag Villanueva. And sunod dere kay Zubiri nga there's a need sa pag-ilis bangod sa conflict of interest. Sang duha ka senador may kaangtanan man diri sa ginapangatubang nila nga kaso. And gilayon man ginaprubahan ini nga motion ni Senate President Tito Soto III nga wala sang bisan ano nga lapas or pugong man diri no. Or against diri wala man sa mga senador diri nga kontra no. And that time wala tambong si De La Rosa sa mga Senate proceedings bangod sa ginapayag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla
nga may gin-release nga arrest warrant ang International Criminal Court o ng ICC batok sa iya may kaangtanan diri sa war on drugs sa Duterte administration samtang si Villanueva naman ining reklamo naman may kaangtanan diri sa ginatawag or sa subong nga Ghost Flood Control Project. Mangod man diri sa nga bag-o nga mga miyembro na kompleto man diri or that time tadi sang Lunes siyang adlaw 26 nagkompleto ang komposisyon sang Senate Committee on Ethics and Privileges. Nga ang mandato diri sa or ang role diri sa Senate is to look into nanungod diri sa mga issue sa conduct, rights, privileges, safety, dignity, integrity, kag reputation o kon reputasyon sang Senate kag sang iya nga mga miyembro. Sa separado nga privilege speech sa amo man nga sesyon, ginpayag ni Committee Chairperson Senator J.V. Ejercito nga handa ang komite nga magpadayon sa ilaman diri nga buluhaton bisan pa nga may criticisms nga naga-accused sa iya sa ginatawag nga gross neglect of duty. So no kay Ejercito nga tiambalya ang committee magatrabaho nga may pinakadako man diri nga respect sa proseso sang Senado sa pag-establisar diri sang rules kag institutional traditions. Ang ipayag man niya nga ginahanda ang organizational meeting sang committee sa masunod nga semana, kung sa diin i-discuss diri kuno nila ang pagdumalahan ka ang formal nga patakaran man diri sa committee and gipanugyan ni Senator Ejercito nga ang tuyo sang committee amo ang matuod sa pagpatuman sa ilaman diri nga mandate or mandato nga wala nagaresulta sa bisan ano nga gross neglect of duty and gidugang diri niya nga sa una nga kahimtangan sa Committee on Ethics ang pinakadako lang nga mahimo sini mo ang pagbaton sa reklamo. And according to him, nga tigin basa kagin studihan sa committee dire sing ining mga reklamo wala nga nabaton kag magahimo sa nagakaigo man diri nga tikang, nagakaigo man diri nga lihok sa tion ang Committee on Ethics Legal ang may ikasara nga diri sa pag-conduct sa hearings. So looking at the background sa replacement diri ni Senator Ronald Bato de la Rosa and Joel Villanueva sa bilang miyembro ng Senate panel ng Committee on Ethics and Privileges is an act of necessary or akto nga nagakadapat of at the same time institutional preservation or self-preservation. Rather than nga pangitaon mo pati pamangitaon mo pato ang guilt. And an ethics body cannot function or masaling naton masaligan if mismo ang miyembro ang sila man mismo ang nagapangatubang diri sang seryoso nga mga alegasyon and allowing them to remain could possibly and would have severely damage, makaguba, makasamba diri sa kredibilidad man sa committee and maka-reinforce lang diri, maka-back up lang diri sa perception sa publiko that the Senate protects its own and it's not for the public. Tiing pagkakas ini sa ila, the Senate leadership is attempting to contain institutional damage and makarestore sa
ginapakita din nga fairness, basic requirement in any, no, or in any ethics process, no. Simple terms nga ti ethics ng privileges. Pero nagkakadapat yun man, it's because masaling diri the reason why is because of the main reason of removing them is because of possible basic conflict of interest, no. And at the same time, ining move nag-expose how long at ining ethics committee had been effectively stalled or paguntat dere, and the committee or ang inability dere sa committee nga mag-akto decisively nga nag-invite man dere sa criticism, nagataas man dere sa pagduda about sa accountability kag commitment man dere sa Senado. Tingambal dere ni Senator J.V. Ejercito nga nag-emphasize dere sa pagsunod man dere sa layi, sa rules, sa tradisyon. Gi-aim, no, sa pagsabat man diri sa criticism or sa kritisismo. But ini man ang assurance do mean little unless followed by concrete action, which is may baluan man diri nato next week, no, sa pag sinapol or sa committee meeting man diri nila nga patigayunon. And it depends on whether ining complaint ang masiling minaton maaktuhan man siya sa gilayon, and at the same time transparent daw nga ti kumplito na ang membership man diri or miyembro man diri sa Senate panel man diri sa ethics and privileges. Ti siguro ini nga development is mamasiling nato ng dako diri nga reason or main factor dere is ang mounting political and public pressure, Si De La Rosa nagkapadayon diri sang iyang absence, wala siya sa tunga-tunga man diri sang ICC related allegations, no, kag ining si Villanueva ang iya man diri nga exposure sang complaint pan diri sa alleged ghost flood control projects, obra sa sitwasyon nga ang Senate could no longer ignore. Kiti hindi ini siya lango-lango mo, alangan mo pabayan ang amo siniman nga bagay, and they have the ability and they have the capacity, and tiari naman, no. So in ethics matter, even ang pananawan nga ti conflict of interest is masiling naton, no, enough man diri to undermine legitimacy, and Senado naghulat naman sang madugay, waited too long to address a problem nga tama naman ka-obvious, no? Tama ka-obvious diri sa aton sa publiko. And this time, no, the rightful thing to do or naobra naman diri is to move swiftly sa bahin sang Committee on Ethics and Privileges without favoritism, no? And kabay pa ining with the legal matters, no, ining hearing should begin or dapat masugudan man diri as procedurally allowed, no? Ngati kung kita diri gani o galing kiti wala pa man, no? But then masiling naton for the senators
nga involved in subong for the ICC related case or allegations sa complaints sa flood control project. How can we even trust, no, sa diri sa aton sa publiko? And dapat tiining kumiara gid man, it must be clearly explained to the public ang resulta diri in kaso per kaso nga may ara sa hearings sa Committee on Ethics and Privileges. Why? Simple. They are public servant. Ginbuto sila diri sang nagbutang sa ila sa posisyon. It's very rightful for the public to know sang outcome, whether it be dismissal or sanction. Nagkakadapat nga sa legal ebidensya, no? May klaro nga pagsunod man diri sa ebidensya. Hindi pinulitik ka, and it's not for political convenience. And then if the Senate truly intends nga protektahan diri ang dignidad kag integridad, nagakadapat lang ati ipakita man diri ang layi nga nag-apply man diri equally, no, sa tanan man diri nga miyembro, especially those with power and influence. Anything less sa sinima ni nga tikang will only confirm public suspicion that the accountability in the institution is very selective rather than principled. Oras diri sa DYFM Radyo Iloilo, 8 minutos na nakaligad sa alas 5 sa aga. Sa pagpanambalik man diri sa Bombo Report First Edition, ato man diri hatagan man na siyang update ining nagalubog man nga MV Trisha Kirsten 3, no, sa bahin man dito sa Karagatan offshore sa Basilan. And police report ring makita mo nga ang nagalapta ni Balasubong, no, sa social media ining naga nila po sana dito nga katapo diri sa LGBT. And at the same time, ang mga kalalakihan mo rin nga nagnila po sana sa bayan sa Diversion Road. Kasi hindi na siya ako, no, underman or hindi na ko, no, related sa Dinagyang Festival. May nagapila ka mga balita pagkatapos sa pila ka mga pahanumdom. Ang climate change, magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy, bangon din nga nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike, magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka ba lang ang mga bata nga mahilig sa Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff.
Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura. Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for January 25 to 31, 2026. Rock and a wide variety of your favorite songs will once again be yours sa uling Sabado sa bulan, Enero 31. Kaupo ng Valhalla Band sa concert at the Plaza, blasting of alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo, special edition mugs kag madamo pangaiban ang igaparafol sa mga suki sang Plus Wala di Iloilo. Sa Pebrero 1, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugo ng kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mang. Oras diri sa GYFM Bomboradyo Iloilo, 13 minutos na nagaligad sa alas 5 sang aga. Kamo sa gyapon nagapamatik ang nagatutok sa Bombo Reports First Edition. Antes na to di-check ang linya ni Bombo Brian Gonzalez, may kang tanan ini sa Mandurriao ni Bala ngati naganilang pusanay ini sila ya, no? Paggagwa diri sa may taxi apang kahit may prior man ni sila nga gitgitanay sa tunga man diri sa duha ka kampo. So i-check na naton karon kay Bobo Brian Gonzalez ba natin sina no ipabati bala naton danay ang ginangin payag diri ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri no may kaang tanan diri sa pag-ilis man kay Senator Villanueva kag Senator De La Rosa no sa committee or bilang miyembro sa Committee on Ethics and Privileges. Committee on Ethics and Privileges, I move to elect anew the following members of the part of the minority. I think they're going to, they replace the members because of the conflict of interest. Because I think the two members that were there, I think have cases, Mr. President. So, Senator Amy Marcos will replace Senator Batol de la Rosa and Senator Rodante Marcoleta, Vice Senator Joel Villanueva. I so move, Mr. President. Any objection? Hearing none, motion is approved. And I believe Senator Na bati Andri ang nangin payag ni Senator Juan Miguel Zubiri no sa may pag-appoint diri no or pagpili man diri kay Senator Amy Marcos kag kay Senator Amy Marcos kag si Senator Rodante Marcoleta. So I hope it doesn't disappoint man di everybody no kag ma-remain bala ang kumbaga integridad diri ang quality ngati sila man mismo diri ang naga-impose man sa mga lagi. And masundan diri makita diri sa publiko ngati it remains no. Ang amo siniman nga pagsulundan kag the amount of responsibility that they hold. Oras diri sa DYFM ang Radyo Iloilo, 16 minutos na nakaligad sa alas 5 sa nga check mo naton ang linya ni Bombo Brian Gonzalez no may kaangtanan man diri sa
development no sa natabo man diri nga rambol sa bahin sa distrito sa Mandaria. But before sina no, ang tagal na nato sa lipot nga igtalupangod bangod ang klase diri ako no kag ang trabaho sa town no sang Kalamansig kag Libak sa probinsya man diri sang Sultan Kudarat ang gin-suspend no sugod subong adlaw bangod man sa serye man niya sang linog no kag posible man diri aftershock sa mga area no according diri kay Governor Dato Pax Ali Mangudadato. Kag sa advisory sa gobernador ginambal sini nga ang suspension ang maga-cover man diri sa ubra sa work and classes at all levels no both diri kuno public and private institution kag magalawig ini siya until further notice no agud ma-ensure man diri ang safety sang mga pumuluyo man sa sambitan nga probinsya kag ginabisuhan man diri ang mga residente for both municipalities or yes both of municipalities no nga mangin alerto no kag iban to gani nagbakwet na naghalina to sa ilang nga mga puloy-an bangod man sa kakugmat kag di isang sinigid lamang nga kaagaw no nakabatsyag sila sang do around 5.7 magnitude, 5 something magnitude diri nga linog no. Asud-asud ina siya. And hindi lang ini siya sang sinilang mga adlaw sa pinaka mga tinalikdan nga adlaw nakabatsyag ini sila but then recently ti amo ni may ara sang 2.1 no. So mabudlay na no sa ila man to nga bayan nga ti magstay pa kag ti may ara pa sa ubra and as far as we can remember ti diri man sa aton bawo Diyos ko tani hindi laman no. Diri man sa aton sa tinalikdan no nga mga or tinalikdan nga tuig may ara man nga ti although nga hindi siya amo nagkabaskog and Mayo man kay hindi siya mabaskog ginkansela ang klase bangod sa security man diri sa kadamaan pati naman ang obra. So muni ginabisuhan ini sila nga magkuha sa mga updates no ug magpamati diri sa provincial government sang Sultan Kudarat kay local disaster risk reduction management offices sa dugang nga update. Oras 3 sa DYFM Babaradyo Ililo, 19 minutos na nagiligid sa 5 sa agalis tayo check naton ang linya ni Bomba Brian Gonzales may kang tala man diri sa development sa nagluntad man diri nga kinagamo sa bahay sa diversion road sa distrito sa Mandaluyong. Naka-standby sa biyang linya si Bomba Brian Gonzales. Bomba Brian, may identity na no sang mga kalalakihan na bumpuli ng Iloilo City Police Station 10 sa pagpanguna ni Police Captain Val Campbell no sa naglistad no ginagamo according no sa Iloilo City Police Station 10 hindi ma-considerar nila bumupuli nga rambol may kangkanan sa dinagyang festival sang dinaligdan lang no Domingo sa adlaw. Ini no bangod ang nasambitariya nga LGBTQ member no ginapulihan sang hindi magnubo no sa duha ka kalalakihan dira ayon sa may atubang no sang strata na sa may distrito sang Mandaluyong kag ginapahayagan ni makita nato na sa video man no nga ginapadala no sang mga natungdan dira sa area bumupulid niya ti nagatumbilak nagungat gid no ang mga involved dire sa may isa ka barbershop no sa may dalom kun aton lang tawon dira no ang hagdanan no daw 5 ka tikang makasaka kaga amo man no makapanawag ka dira sa may nasambitarya nga ni padala center no kagati may security guard man pero wala siya naghilabot no gina-criticize man yan sang publiko ning security guard pero sang mapakigangutan naton kagahapon iya ginpahayag nung hindi sakop no sang ila jurisdiction kaga tungod man sang prohibition no sang ilang management sa nasambitan kaga tidra iya sa may ingot sang sa barbershop no natabo ko na nagatumpilak ining nasambitan niya mga persona dira no pero kaangot sini ang pahayag no sang aton nga mga otoridad sa Iloilo City Police Station 10
nahibaluan ang halin sa may area sa nga plot no nagahalin ini no ang mga persona kagati may mga sinuya ay nangadaan nga natabo antes sa ini nga nasabitan nga insidente las 8 sang aga inermay sa is bumupuling kagati sa karon nakabato na sila sa nga complaint ang LGBTQ member naton kag ang taxi driver man no kagati gina-review no sang aton nga mga kapulisan kaga may identity naman sila sa karon kagati padayon nila nga ginapangita ining mga lalaki no nga nagpahayag nagalampos no mailang kayo wala mapupuruhan ang nasambitan iyang LGBTQ member sang ginamposan sang folding chair no nagasakay sa taxi sang ginbutong sang isa ka lalaki. So may mga naka-standby man sa area kagati gilayon man nga ginaresponden sa atong kapulisan kaya naghalin pa man diri na sa Munliluni natabuan nga may sending off ceremony ang aton nga mga kapulisan sa nga natapos ang dinagyang festival. Pero padayon no nagapahanumdom ang aton nga mga otoridad ilabi na gidra sa area sa Mandurriao sa di marami sa mga balay iluminado nga nagapalibot dira nga ibutang sa lugar no kaga hindi pasakaon sa pinsar no ang nasambitan iya nga ilimnon kagong ara na sa influence sa makaulog nga ilimnon ibutang sa lugar no kagati mangin kalmado sa tanan niya tion kagalikawan ini nga pagginamo sa diri sa syudad sa Iloilo. Yaribla no kaangot sinapahayag ni Police Captain Val Campbell sa mapakigangutan may interview sa Mabaradyo. Hindi man ni mahambal nga rambol because they are man lang ning isa ka member na to sa LGBTQ. After nga ginharangan ni ang taxi nga ginasakyan niya sa grupo sang pamatanon kag ginlampusan ini, however wala ni siya mapuruhan sang pagkalampos sang I think folding chair. So hasta nga naghulog ni sila dito sa barbershop kag dito naglabot ang ilang pag dumugay. So immediately after we receive a call na may commotion dito ang aton patrol car from the area of Muliloni kay may closing ceremony kita dito, we respond. And then dito nabalaan nga ang hindi pagintindihan na was started dito sa isa ka bar diri sa may Paseo nga area. So dito lang sila ginsupunan or ginlagas pagitning aton victim. Okay. Sir, pila kabilog sir ining members ng LGBT? Siya lang isa sir and versus pila ka lalaki to sir? Kung tanaw naton all in all 5 persons ang involved included ng aton LGBTQ. Sir, ang ngalan sir nakuha ba natin identity ni LGBTQ? Yes, actually nakilala na namon ang ang ining LGBTQ and ang even ang taxi driver nga ginasakyan niya. And we have persons of interest na sa other party. So currently ang aton investigators gina-work out ini na makilala ang tanan nga nag-participate sa pagsakit sang aton nga LGBTQ. Okay. Sir, anong ngalan niya sir? Pila edad kagati-gati sir ang LGBTQ nga nag-report sir? For Sir Brian, I'm so sorry I cannot divulge because of the restrictions man sang ginaano naton sa inobserve naton nga mga privacy sang aton involved until such time siguro na may timpo na kita sa pag-divulge sa ngalan. Okay. Sir, any injuries na naagom sa mga ito? Ilabi na sa LGBTQ kaya doon nagbalis ka dito sir? Sa yes, reach out pa siya naton kung ano mga juris ang iyang naagom. But we are on the process ang aton investigasyon na Sir Bayan. And kung matagaan nyo kami isang time pa, siguro anytime today or tomorrow, may mga progress na yun. Okay. Sir, probably wala ka mention ining aton nga nag-report nila, no? Nga ma-settle siya or mapasaka kaso if ever? Because of this, we are
eager na mag-file sang kaso because again, ang ini nga mga buluhaton diri sa siyudad sang Iloilo is unacceptable. So ginatun-an namon ini kag prosigido kaming mag-file sang kaso sa Sir. sining mga aggressor. Lastly, Sir Campbell, related pa rin yapon sa Dinagyang Festival nato. No, kung hindi na sa Sir Marilyn nato Dinagyang. Actually, Sir Brian, para sa akon, in my opinion, hindi na siya related sa Dinagyang. Number one, ongoing na yung closing sa aron ng mga deployment personnel dito sa Freedom Grandstand. And I think grudges ng ilay ang cause ko nga ang Si Police Captain Val Campbell no Bombopolin kag tinapatian na ton ang pahayag sa mga otoridad no Bombopolin sa dirang area usually grabe no. May mga call center agents na kagadi marami sa tao. So man panugyan sa otoridad nya likawan gid no ang pagginamo kag pagdulot pa sang pagkadalahig no in kaso sang mga ibang pagit nga individual dirang area. So ang ginsudlan to nila Bombo Brian do barbershop ini siya no nung nagnaog siya bala sa hagdan. Yes, correct, Bombopolin. So ano may ginguba to sila sa sulod nga dumay nag-damage to property abe nga ti pwede mapasakaan ang kaso sa tag-iya man diri sang barbershop Luckily no Bombopolin gin-checker natin ang barbershop kagapon. Kagati wala man may nagkalaguba no sa ilang mga gamit dito kagati luckily no nakapalagyo man ini nagatingwa gidani ang LGBTQ member nga magpalagyo sa mga kalalakihan ini kagati amo gani no Bombopolin wala no sang damages aman dito sa Bitanyang area. So to clarify, wala pa niya nagalakat ang taxi, masulod pa lang ini siya kuntani. Actually, nakasulod na siya, no? Bombopolin. Kag sang hinali nung ginabuksan gani kag lampusan siya, no? Sang full disc chair. May nagasiling gani bombopaw nga kung lang tawon mo, no? Ang panggiho abi sang mga LGBTQ member nga particularly at sa mga gay natin ng mga kasmanuan no medyo feminine no pero kung lantawon may ara nagka-comment abi nga mas kusog pa sila no kaysa sa mga lalaki dito nga na encounter nila. Oo, amo gani Bombo Brian. Di ano ni ang tawag ni ang tatlo nga ini sila na ning involved, may upod pa ni siya iban sa sulod ng taxi? Ang mga kalalakihan, no, Bombopolin, basta man sa pahayag ni Police Captain Val Campbell, hindi sila magdubo sa liman, no? Dala na ni ang members ng LGBTQ. So, padayon karon kaya siya man lang mo nag-complain sa Iloilo City Police Station 10 kagang taxi driver abi Bombo Pau kagati sa karon padayon pa nila gina-verify no information sa mga involved sa nasambitan niyang insidente. As initial, Bombo Brian, di man na sila mga minor de edad, no? Nagbukas to sa taxi? Hindi Bombopolin, no? Legal ang mga edad sini. Kagati halin na sila gani sa kabalay ilinan. Sige, madaming salamat, Bombo Brian. Ini si Bombo Brian Gonzalez ng Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of instant information. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Brian Gonzalez sa gindulong sining report. So, muna ganit, abi, sang iban, upod pa niya siya or nalaki pa niya siya sa Dinagyang Festival. Kaya ang mga nag-post bala sa social media, nag-share man dire ingati Dinagyang Festival ko no, but then I'd like to clarify man hindi na siya kabahin sa Dinagyang Festival kag hindi man siguro madala diri sa insidente nga na record sa Dinagyang Festival amo na ga importante gid ang verification man for such information, but whether it be part of Dinagyang Festival or hindi no, mas maayo nga ti galing kay Gulpianay abe mo nga nagdadilaganay to sila kag madasig ang pagtabo man diri sa sitwasyon kag ti kung may ara naman sila nga daan sa gitgitanay pag sinuyayin between them nga ti inali lang di siya whether it be may police man dira sa area no nang
matabo sa gihapon kay ti mapulong siya kung may pulis sa gihapon but then amo malang na ang kay ti kung ado wala na bala kahadlok man diri ang iban kag ang mabudlay dira base bala may madalahig sa sitwasyon kag kung ano pa diring matabo kay ti nagsulod pa to sila sa isa ka shop no ti do ano bala nga ti do ka kugmat man kag ti makita mo nga madasig gid man ang natabo man diri but then kay ti to be identified kag ti ambal ni Police Captain Val Campbell kati wala na diri kuno na abtan sang mga police patrollers ang natabo kay bangod kuno halin sila kuno sa send off ceremony ano wala gid siya I need to ask nga wala bala may nabilin diri nga mga kapulisan man nato in that area nga ti mapabilin bala kay ti mamakon mo do pila naman siguro dira sa may diversion area ang mga amos ni bala nga mga insidente. But then gabi no do ka isog bala kag sang mga amos ni nga mga hitabo but then ti miara naman kuno ang kapulisan naton sang tatlo ka person of interest no sa nasambit man diri nga insidente ti mayo lang wala man to yan nag-damage man dito sa sulod sang shop wala man diri sa bahin sa nga taxi kay ti amakon mong huol sa dalanon pa ini siya mo grabing makita mo sa aton subong nga live nga ti grabe bala ang nilampusanay kag ti alin sa pagbukas dito at ti miara man guro nakaangkon man diri sa nga injuries kasi sino man bang hindi makaangkon to sa injuries dito nga tito pila to kahalintang sa hagdan na balibang bubrayan to 5 ang gindalaganan ka nadagdagan dito kagagin sunod man na gilayon no sa nagbukas man diri sa taxi. So mas maayo ma-identify ini sila kag ti mambal mo matagan sang eleksyon hindi hindi manami ang ati ginapaadad lang naton nga ang aton bala nga balatsyagon nga amo lang na ang magapangibabaw permi bagod makakos man kita sa nga huol sa iban nga tawo kag ti base sa uli hinulsulan mo man ang imo diri nga ginobra. Oras diri sa DYFM Maboradyo Iloilo 33 minutos nang nagligas sa 5 sa aga this time check naton ang linya sa aton nga sister station ang Maboradyo Bacolod Rojas kag Kalibo naga-standby sa piyang nga linya ang aton or ang Bombo Bacolod. Welcome and good morning, Bombo Bacolod. Bombo Pulin, Bombo Radio Western Visayas diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental yari ang mga nagapanguna namon nga balita. Nagalao mga kalde sa syudad sa Cadiz nga makit-an nga buhi ang isa ka crew members ng MV Devon Bay nga si Jehanper Partosa Marpa sa Cadiz City, Negros Occidental nga namising matapos nga maglugdang ang amo nga barko malapit sa Scarborough Shoal. Sa interview sa Bombo Radio, kag sunod rin sa pahayag sa mayor sa Cadiz City nga si Mayor Salvador Bading Escalante nga nakigangot ng Social Welfare Office sa pamilya ni Marpa kahapon agud nga mahibaluan kung ano pagid ang mahatag nga bulig sang syudad. Kag suno man sa kay Mayor Escalante nga gintutukan nila subong ang padayon nga communication sang kumpanya sang nasambit nga barko agud nga gilayon makahibalo sang update sa biktima. Kagagin pa siguro man Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Western Visayas nga kade nga hatagan o kung mahatagan sang pagtamod sa syudad ang pamilya ni Marpa kag sila ang handa nga maghatag sang tanan nila nga masarangan nga ti ipalabot sa pamilya. Kag nagpabutsag man ang Negros Occidental Provincial Government kag bilog nga komunidad sang probinsya, mga Negrense, sang pagpakig-unong sa pamilya ni Captain Elimar Hukala sang San Enrique kag ni Jehanper Partosa Marpa sang Cadiz City, subong man sa mga pamilya sang iban pagid nga mga crew members sang MV Devon Bay nga ti sa karon padayon pa nga ginapangita matapos ang insidente sa dagat sang Enero 23. Kag mayara sang naibaluan nga mayara sang kabugusan nga 21 o kung 21 ka mga crew member ang amo nga barko kung sa diin duha ang napatay kag na-rescue ang 15 no sang search and rescue team upod ang China Coast Guard samtang 4 pang nagapabilin nga missing nga tiginalakipan ang Dayocal third mate kag third engineer kag isa ka oiler. Kag sunod diri sa pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga nagalaom siya nga makita kag ma-rescue na sa mga otoridad ang na-missing kag nagapasalamat man siya sa mga na-rescue sa pila ka mga crews sang nasambit nga barko. Ito man diri sa gobernador nga makigangot ang provincial government sa Philippine Coast Guard sa kaupdanan nila agud nga makakuha sang update sa mga na-missing kag sunod diri wala pa siya
nakapakig-angot sa mga crew nga na-rescue nga mga taga Negros Occidental. Ginapanawagan man sa provincial government ang tanan nga mga otoridad kag mga maritime stakeholder nga padayunon kag pabaskugon pagid ang search and rescue operation para sa mga nagapabilin nga missing. Sa katapusan diri nga balita, nangin matawhay kag malinong ang pagbukas ng Provincial Athletic Association Meet 2026 sa Panad Park and Stadium kahapon Enero 27. Sa pahayag diri ni Gladys Sales, Coast Division Superintendent, nakitang epesyente ang pag-organize sa Department of Education officials nga sa amo nga event kung sa diin matahom kag organisado ang pagplastar sa mga aktibidad. May baluan nga ang nasambit nga event ang magalawig Enero 27, tubtob, Enero 31. Kag suno kay Sales, nga pulo ka mga syudad ang magapartisipar sa Provincial Meet 2026, kag ang magadaog ang magahampang naman sa Regional Meet kung sa diin ang Bacolod City ang mangin host sa sini nga tuig nga pagahiwaton no sa palaabuton nga Marso 1 tubtob Marso 8. Ginpasalamatan man sini si Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson kaupod ang tanan nga mga schools division officials, athletes, school heads kag ang tanan nga padayon nga nagahatag sang suporta kag kooperasyon sa pagpatigayon sang sini or sa nga mga event. Kag mensahe man sini sa mga atleta nga ang espiritu sang hampang ang dapat ngara sang mayara sang respeto kag paghiusa sa isa kag isa madaog man o kon mapierde. Amoy ng mga reports nga natipon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, balik sa imo Bombo Puling. Mga salamat Bombo Mia sa Bombo Radio Bacolod. This time sa ilo kita sabayan sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Bombo Pauline, Bombo Radio Western Visayas sa amo diri nga mga natipon nga balita sa syudad sa Rojas kag probinsya sang Capiz. Nagpatigayon diri sa paghinunanon si Rojas City Mayor Ronnie Dadivas kaupod si punong barangay Dax Olivera kag mga konsehala sang barangay Tiza ang ginistoryahan na hanungod ini sa pagpangitas ng solusyon bangod sa lapnagon or pagbaha sa nasambit yang barangay. Ginpakigangutan dali namon si punong barangay Dax Noel Aluvera sang barangay Tiza Rojas City ang ipahayag nga amo nga tikang ginkalipay giniya kag sa mga pumuluyo nga timataga na gidmana sang solusyon ang problema sa barangay partikular na sa pagbaha. Naistoryahan nila daring pagkaayo sa mga drainage system sa lugar agod gati matapna ang masami nga pagbaha bangod gati ang porsyon sang Datila Street kag Malipayon Village amo ang masami nga ginabaha in kaso nga magtupa ang mamunog nga ulan. Samtang sa dugang panamon diri nga balita ginpakigangutan manamon ang isa ka accredited lawyer sa International Criminal Court with Attorney Gilbert Andres kag ginkalipay diri sang mga biktima sa war on drugs ang desisyon sang International Criminal Court nga fit to stand trial si Anay President Rodrigo Duterte sa mga kaso nga crimes against humanity. Sunod dali gani kay Attorney Andres nga ginbalibaran sang korte ang argumento sang depensa nga ang 80 anyos nga si Duterte ang may maluyang nga lawas kag ginapahayag nga hindi na kuno makasarang nga timag atubang sa mga legal nga proseso. So atubangon ini subong ni former President Duterte ang mga kaso may kaangtanan sa ginapahayag partisipasyon sini sa madamo nga pinatyanay bilang kabahin sang iyang war on drugs halin sang siyang alkalde sa Davao City tubtob nga tinangin presidente sang 2016 tubtob 2022. Sa kasaysayan sang International Criminal Court suno pa kay Attorney Andres wala pagidya sa akusado nga gindeklara nga unfit sa pihak sa pila ka petisyon nga ginpasaka sang iban nga mga akusado. Samtang sa katapusan namon nga balita na pakigangutan man namon ang amon nga Bombo International Correspondent direkta sa may Australia with Bombo Denmark Swede kay kun sa bahin sang Estados Unidos sa Amerika grabe ang tugnaw kag nagasnow dito sa may Australia grabe naman to ang init sa pila ka mga parte sang nasambit yang nga pungsod. Digin pahibalo dito sa ila nga padayon nga bantayan dapat ang kondisyon sa panahon kag itsak gid ang forecast updates samtang
nagsiling mandari ang mga meteorologists no, kay Bombo Denmark nga nagataas ang peligro sa ikaayong lawas ng tawo. Gani nga gina-rekomenda gid nga likawan ang paglagaw-lagaw kag pagpabilin sagwa sa piyaksang tuman katagi ti sang init. Amoy na mga balita namon diri sa mga syudad sa Rojas kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Pauline. Madamang salamat, Bomboling sa Bombo Radio Rojas. This time sa kita sa bayan sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Bombo Radio Kalibo. Welcome ka ngayong agaman Bombo Radio Western Visayas, Bacolod, Rojas, dito Bombo Pauline. Magabalita madamon diri sa sa probinsya sa Aklan. Sa ikatlok nga kahigayunan ba, liwat naman nga nakabaton sang bomb threat kahapon ang Aklan State University o kon ASU diri sa probinsya sa Aklan. Kag this time, ang Ibahay Campus naman ang nakabaton sa bomb threat. Kapon, respondihan man ini sa makatapo sa kapulisan, especially sa Ibahay PNP. Kag way man nagdugay, no, na deklara nga cleared ang kag safe ang amo nga eskwelahan. Padayon pa nilang ginaimbestigahan subong nga panyumpo kung sino ang sa likod sang sining bomb threat. Kay ginapahayag, ginpadala ang mensahe pamagi sa messenger sa tanan ka mga estudyante nga miyembro sa student council sa universidad. Ginausisa ini kung related or isa ka tawo lang ang nagpadala sang ini nga mensahe sa nagliligad to balang bomb threat kay kumadumduman una tong ginpadalhan mga bulan sa Disyembre ang Kalibo Campus, and then inilang nagligad nga daw 2 weeks lang Enero diri naman sa Banga Campus kag kahapon ang ini diri sa Ibahay Campus. Ginausisa ini kung isa ka tawo o magkasiparar nga persona ang sa likod kag may kahimuan sang amo nga bomb threat kay way gid identify tong una tong duha ka mga nagtugaman sang amo tong kaparehas gid halos nga pagpamahog man sa amo nga eskwelahan. Apektado gid, no, kahapon man ang klase kag ining operation sa universidad, especially ining Ibahay Campus, but balik naman sila sa normal, no, subong adlaw. Nagpaabot man gani dire ang University President Dr. Jeffrey Clarin sang Kasubo, no, sa bangod sa pila ka mga insidente sang bomb threat nga nagatugagid sang perwisyo sa operation sang ila nga universidad. Kwan pa ini, no, pangalingban ba sa kwan sa bondering otoridad kung ano ni lahog-lahog lang, prank or gusto lang masuspend ang klase. No? So that's why nagahimo sang amuning mga mensahe nagatugas sang bomb threat kay hindi man pwede nga ibaliwalaon o hindi aksyonan sang amon nga mga otoridad diri sa probinsya sang Aklan. Samtang duga pa gid amon nga balita, padayon man ang ginapatigayon nga temporaryo nga tikang sa amon diri nga LGU Kalibo para mahaganaganan bala ang mabaho nga hugom nga nagahalin sa dumping site, particular diri sa may barangay Bakhaw Sur sa Banwasang Kalibo. Kay kumadumduman sa nagligad to nga simana, nagareklamo na ang pila ka mga residente malapit sa area bangod gani sa hindi maayo nga hugom gid, no, tuman ka sakit sa ilong kag mabaho gid yung hugom nga nagahalin sa ini nga dumping site bangod sa pag-inulan man sa nagligad to nga mga simana kag nagdugang, no, ang volume sa basura bangod sa nagligad man nga mga holidays. Di gid maiwasan ang pagtuhaw sang mabaho nga hugom. Ginapayag nga mayara nga ginapatigayon nga stockpiling kag pag-spray sang neutralizing agent para ma-mitigate kag mahagan-haganan ang hugom nga nagahalin diri sa dumping site. Kag ginapa na subong, no, ginatan-aw na ang pagplastar sang long-term solution para ma-solusyonan na sang dayon ang ini nga problema pag-abot sa basura diri sa amon sa Banwasang Kalibo. Kag sa katapusan namon nga balita, ginapunteriya man sang Balay Boracay Tourism Office ang ini nga 2.3 million tourist arrival subong nga 2026 daw kampante kag nga kumpiyansa ang amon diri nga tourism office ang Banwasang Balay nga maabot nila ang 2.3 million tourist arrival subong nga tuig, considering nga daw nagaabo gid, no, nagadugang na subong nga panyempo ang mga turista nga nagabisita diri sa isla sang Boracay, no, especially local tourists kag even foreign tourists nagadugang na kay sang nagligan nga 2025 last year
nalabot ang 2.1 tourist arrival, no? Nalabot nilang ila target nga 2.1, tigin taasan nila subong nga 2.3 million this 2026 kag nakadugang ko no sa pag-abo sa mga turista ang pila ka mga nababaton nga pagkilala sa nga Boracay, labi na gid ang ining ulihing pagiging world's leading luxury island destination sang isla. Amo ni so far mga balita namon diri sa probinsya sa Aklan. Balik sa imo Bombopolin. Maraming salamat Mama Michael sa Bombo Radio Kalibo para naman diri sa natipo naman nga balita sa syudad kag probinsya sa Iloilo, Bombo Radio Western Visayas. Kaangay man diri nga doon nabunutan sa nga tunok ang pamilya sa isa diri ka Ilonggo Seafarer sa nga residente diri sa nga barangay Kabanbanan Uton Iloilo matapos nga naibaluan diri nga nakaluwas no sa ang ilaman diri nga pamilya or himata diri sa naglugda nga barko nga si Carl Luis Balontong no sang sunod dari kay Evelyn Balontong no ang nanay man sang survivor sa exclusive interview diri sa Bombo Radio nga si Carl Luis iyang payag dari nga kaagahon na sang mga or kaagahon na ini sang naibalaan nga natabo diri kuno sa iya diri nga bata kag tuman bad diri ang iya nga kalipay sang gipahibalo ang mga ini nga nakaluwas si Carl kag pasado alas 8 na sang aga sang nakatawag diri iya nga bata kag gindala na ini sa General Isabela hospital para sa medical evaluation. Si Carl Luis Balontong, isa diri ka BS Marine Engineering graduate sa Western Institute of Technology o CONWIT nga nagapatigayon sa iyang 1-year apprenticeship sa Allison Shipping Lines kag sa pagsaysay sa iyang nanay nga gipayag sidi nga nagakatulog siya sa kadena sa barko sa ginali na lang tawan si ni Carl nga ginahod na sa kag nagasulod na diri kuno ang tubig sinasambitan man diri nga barko kag sunod diri sa iya iloy nga wala ginapukaw si Carl sa iya nga mga upod kag natingala na lang siya nga may nagatulo na nga tubig sa iya nga tiilana. So nagapabilin ini siya no sa ospital kag gagipayag man diri nga hindi laman ning una no nga Ilonggo diri kay may ara diri sang una man na rescue ara ini siya sa mayo nga kahimtangan sa bahin naman sang Banwa sang Mina. Sa iman pa naman nga natipon nga balita diri sa bahin sa syudad sa Iloilo tinguhaan diri sa Iloilo Festivals Foundation Incorporated o kon IFFI nga ibalik ang mga banderitas sa masunod nga tuig para sa dinagyang festival. Sunod diri kay Joji Peña, chairman sang IFFI, iya diri ginpahayag nga ang mga sponsor mismo ang nagdesisyon nga hindi magbotang subong nga tuig kag ila lang ini nga ginsunod. Sunod diri kay Peña bangod sa kagustuhan sa mga tao nga may ara sang banderitas ibalik nila sa masunod man diri nga tuig. Dugang niya nga ang tanan man diri nga kaanggay hindi diri kuno or balik man diri liwat sa Iloilo City proper ang venue o kunang dining mga judging areas bala sa dinagyang tribes competition sa 2027 kay kung madumduman diri sa aton man diri sa mga kabombo naton Bombo Radio Western Visayas ang judging area is diri sa bahin sa Iloilo Freedom Grandstand sa bahin sa Huerva na La Paz kag sa Iloilo Sports Complex. So ginkumpirma diri ni Mr. Joji Peña, chairman sa IFFI nga iyagin payag nga luyag niya ibalik ang naandan nga mga aktibidad sa Iloilo City proper sa tion sa nga dinagyang nga festival. Suno kay Peña posible man nga mangin 4 tub 5 ang mangin judging areas para sa carousel type nga ruta sa nga parade sa mga tribo. Kag sa tuman man diri no ka or amo ni ang matapos nga nag-ani man diri no sa nanari-sari manabi nga reaksyon no sa social media ko nga ako naging kakas diri ang banderitas kag naglain man diri kuno ang ruta man sa nga mga tribo kag dulo hindi na kuno mabatsyagan diri ang dinagyang festival but then madamo man diri sa nagambal nga dapat rooted sa gihapon no ang dinagyang festival diri sa kay Senyor Santo Niño. Mani mga natipo naman nga balita sa syudad kag probinsya sa Iloilo, Bombo Radio Western Visayas. Mayo man ni Bombo Radio Western Visayas do kay tido na isla na de sa bilang Senate or miyembro sa Senate Panel on Ethics and Privileges si Senator Villanueva kag De La Rosa bangod man ti kay
amo na ning ginapangatubang man diri nila nga mga allegations and kaso man diri sa bahin diri sang ining ICC related allegation. And at the same time ining flood control kay Senator Villanueva. Bombo Radyo Bacolod. Gid Bombo Polino mas maayo gid ya nga tima pang islan ini sila sa kagina ganyan tes kita nag tie up gin mention ko man diri no ang aton nga Senator Bato de la Rosa nga ti padayon niya sa gihapon siguro nga nagabaton sa nga sweldo apisara nga ti pila saya ka bulan na pila dira ka mga sesyon nang wala niyagin pang atenan. So mas maayo gid nga mayaras ang ibulos kiti wala man kita nakaibalo kung ano niyang padulungan sang sini nga mga investigation Bombo Radio Western Visayas. So mayara gid dapat sang ma-fill in sa ilang nga pwesto samtang hindi pa nila maobra ang ilaya nga mga katungdanan, Bombo Polin? Exactly. Basi nagabaton pag imantuon sa sweldo, kita gani kung mga ordinaryo dili naton gani, no? Nga mga nag-obra dili gani, mga empleyado, kung hindi gani mag-obra, ti wala gani sa sweldo, ano pa ning nag-hold diri sa mataas ba nga posisyon. Kung may ikasarang na diri, nga mag-conduct sa hearing, no? Ang Committee on Ethics and or Ethics Legal, mas maayo, kag may ara sang fairness man diri kag hopefully ang mabulos man diri Bombolinsi Bombo Radio Rojas nga si Senator Amy Marcos kag si Senator Marcoleta ang kag hindi lang mano sila kung tanan nga senador man diri mag-impose man diri abis ang masiling naton ethical man diri kag hindi man diri siling labag or galapas diri sa atong pagsulundan kag sa ethics or sa ila man diri nga responsibilities and integrity Bombolinsi. Insakto gid Bombo Pauline kadi dapat daring magapungko bilang mga miyembro may reputasyon para sa integridad kag fairness man kag syempre wala gid sang conflict of interest kaangay nanday Senator Bato kay syempre may mga under investigation man kay bangod sa sining pagtalikod yaman sa iyaya nga katungdanan bilang senador sa pungsod Pilipinas na wala na saya makabalik, nag-resume na ang Senado, tapos ng holiday break, wala pa sa sagyapon, nakapakita sa bahin sa Senado, amo man sa bahin ni Senator Joel Villanueva, kay tinaangot man siya nga daan sa mga flood control anomalies, especially sa insertion man sa budget. So maayo gid ko mapangitaan sang makabig bala naton nga ti wala bala sang mansa sa ilaya nga pagkatawo, Bombo Pauline? Exactly, Bombolinsi. So, no, kung amo ni kung ginaalaw nila, no, kung magsigi pa iniya, kag kung daring mangin outcome and kaso per kaso nga may ara man diri sang hearing, no, maka-damage niya, Bombo Radio Kalibo, sa ila manabing nga credibility sang committee. Kag mag-reinforce lang ini sa pananawan man diri sang publiko nga ang Senate, ginaprotektahan man diri ang ila kaugalingon, Bombo Radio Kalibo. Ati laban-laban amo gina ang magiging paglantaw sang publiko kung why sila sang action taken sini nga ayuson nila bala especially ang ining bag-o nga mga magabilog sini nga ethics committee di dapat sila ipakita nila nga maayo sila kag patas kag insakto ang ilang nga pagtalaka especially sa sini nga kaso man ni Senator Bato kay balaan naton si tama mato si Gidas Baton Sweldo tapos why man siya gapakita dira sa Senado ang ordinaryo nga empleyado kung kaisa no work no pay pa Bombopolin. Exactly Bombo Radio Kalibo Bombo Radio Western Visayas. So idlaw naman ang aton diri guro nga mga iba man diri nga katapos ang Senate kag at the same time kita man diri sa publiko nga nagalaom nga magalid sa gihapon ang mga lawmakers diri naton is someone nga may panindugan and at the same time may integrity kag mas saligan sa anuman diri nga anggulo. Di ko siguro pagbalik sa inyo, Bombo Radio Western Visayas, madamog nga salamat. Oras diri sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo, 55 minutos na nakiligan sa alas 5 sa aga. Magasunod na ang dalagkuhan nga balita sa Bombo News and Views Morning Edition, kag pagasundan ini sa Bombo Reports Second Edition. Ako ang nagkaupo nyo subong Lunes or Miyerkules sa aga, Bombo Pauline Dimitilio Peliora. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo
Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaista.
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! And the Golden Glove for Best Newscast Prevention Program goes to Bombo News and Views Morning Edition. DYFM 837, Nevada News FM Manila, TBS Incorporated, Bombo Radio Philippines. Ka-Bombo, welcome sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita subong sang Miyerkules, Enero 28 na 2026. Sa ato na nga mga headlines sa top story of the day. Posible pagdeklarar sa pinaka-Chinese Embassy officials bilang persona non grata ginapatunan sa Senado. Sa balita lokal, Iloilo Festivals Foundation Incorporated tinguhaan nga ibalik ang mga banderita sa masunod nga tuig. Kasunod sang kontrobersiya sang Dinagyang Festival 2025 o kung 2026. Sa balita nasional, Senador Ronald Bato de la Rosa kag Joel Villanueva ginkakas bilang mga miyembro sa Senate Committee on Ethics and Privileges. Sa balita, international screening measures sa pila ka airport sa Asia mas ginistriktuhan kasunod sang outbreak sang makamamatay nga Nipah virus dito sa India. Sa balita naman sa negosyo, ang Bureau of Internal Revenue kung BIR nagbalik na sa pag-issue sang letters of authority kag mission orders kasunod sang ginpadagan nga imbestigasyon sa korupsyon. Sa hinampang anay presidente sang FIFA nagupod sa panawagan nga i-boycott ang 2026 World Cup matches dito sa Estados Unidos sang Amerika. Sa balita naman sa entertainment, anay host actor nga si Edward Barber na ordinahan na bilang isa ka pastor. 3 minutos makinigad sa alas 6 sa aga. Bantayan ang detalye sa mga balita, makinigad lang importante ng mga pahanumdo. Aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante. 3 minutos makinigad sa alas 6 sa nagalantaw kag nagapamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita, top story of the day. Ginmanduan ni Senate President Vicente Tito Soto III ng Senate Committee on Rules nga tunan ang posibilidad sa pagdeklarar sa pila ka Chinese Embassy officials bilang persona non grata. Ini kasunod sang pagpang-insulto sang among mga opisyal sang China batok sa mga opisyal sa Pilipinas. Pananglitan matabo ini ginalantaw magalala ang tensyon sa tunga sang Manila kag Beijing bangod ini nga deklarasyon among isa sa pinakaseryoso nga tikang nga mahimo obrahon sang host country batok sa foreign diplomats. Ang direktiba ni Soto ang ginpagwa kadungan sang plenary session samtang ginaisoryahan ang resolusyon nga nagakondena sang embahada sang China bangod sa ilang mga pahayag nga nagaatake sa Philippine officials kag mga institusyon. Partikular nga namunuhan mo ang social media post ni Go Wei, ang deputy spokesperson sang Chinese Embassy. Kung gininsulto ni Guo ang mga senador nga nagpirma sang resolusyon nga nagapabakod sang kinamatarong sang Pilipinas nga depensahan ang national sining nga interes sa West Philippine Sea. Yari si Senadora Risa Hontiveros nga nagmuno sang panibagong post sang Chinese Embassy. Salita pa rin ang salita ang Chinese Embassy Manila tungkol sa issue na ginawa natin ng resolusyon sa pamumuno ni Senator Kiko. Ganyan pa rin ang tono nila, bastos, walang paggalang.
at gusto pa rin nila sila ang masusunod. Hindi lang sa dagat ng Pilipinas, hindi lang sa social media ng Pilipinas, pati sa Senado ng Pilipinas. Kaya saganang akin lamang po, Mr. President at mga kasama, yang ganyang consistent na pambabastos, walang pagrespeto, napaka-undiplomatic na stance, saganang akin lamang po, ay lalong nagbibigay ng urgency na maaprubahan ang ating resolusyon. Salamat po, Mr. President. Si Senadora Risa Hontiveros, sandi kay Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson, ang President lamang ang may gahom nga magpalaya sa isa ka diplomata. Apang mahimo naman nga makapagwa ang Senado sang formal recommendation nga mayara sang dako nga bugat. Kasunod sang direktiba ni Soto, tunana sang Committee on Rules ang legal kag diplomatic implications sang among tikang antes dalayon nga makahulag ang Senado. Oras sa bombo 7 minutos na makrigad sa alas 6 sa aga. Iban pa nga mga balita, bantayan, makrigad lang ang importante nga mga panumdom. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga So, minutos na makrigad sa alas 6. Aga pa rin ikaw ka bombong nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Salo kinaswang sa detalye sa nagapangunang nga balita lokal. Tinghuaan sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated kung na IFFI nga ibalik ang tradisyon sa selebrasyon sang dinagyang festival sa masunod nga tuig. Sa interview sang Bombo Radio kay Juji Peña, chairman sang IFFI, iagin pahayag nga ibalik nila ini sa Iloilo City proper agud mangin isa ka distrito na lang ang lokasyon sa mga judging areas. Sunod kay Peña, tinghuaan man nga ibalik ang 4-5 ka mga judging areas diri sa city proper. Ibalik man ang mga banderita sa mayor nga mga dalanon. Ginatag ni Peña nga sila nga tuig, ang mga sponsors mismo ang nagdesisyon nga hindi magbutang sang banderitas bangod ginakabig ini nga isa ka distraction sa mga dalanon. Ang mga plano ginadiskusyonan pa kaupod si Mayor Raisa Tarañas bangod sa madamo nga mga pumuluyo ang nagbilin sa negatibo nga mga komento bangod wala sang banderita sa tiyon sang dinagyang 2026. Ginpahayag man ni Peña nga ginapamatian sang IFFI ang feedback sang publiko sa kung ano pa makabulig agud mas mangin maayo ang ginakabig isa sa pinakadako nga festival sa pungsod. Ginaklaro man sang IFFI nga hindi pa sigurado nga mga plano apang ilagid dinhi tinghuaan nga maplastar para sa mas marami nga dinagyang festival. Sa pihak gabay naman pagadiskusyonan man sang IFFI ang plano nga pagpasakop sang Tultugan Festival sa dinagyang tribes competition sa masunod nga tuig. Madumduman nga una na nga ginpahayag ni Mayor Francis Amboy sang maasin nga naka-Grand Slam sa nasabit nga kompetisyon nga may plano ang Tultugan nga magpasakop sa dinagyang tribes competition kung hatagan sang kahigayonan. Hindi matapos ginsiling man ni Amboy nga hindi na sila magpasakop sa kasadyan sa kabanwahanan sa masunod nga tuig bangod sa ilang 3-peat victory. Sa interview sa man sang Bombo Radio kay Eric de Vinagrasa, dinagyang festival director, iagin pahayag pag-aistoryahan nila ini kaupo ng iban pa nga mga board of directors sang foundation. Sunog kay de Vinagrasa, yara na sa history sang dinagyang nga may mga tribo nga nagpasakop apisar nga hindi nakabase sa syudad sang Iloilo gani wala sang kaso kung magpasakop liwat ang Tultugan Festival sang maasin. Ginhalimbawa man sini ang kung pagpartisipar sang iban nga mga festival kangay sang binirayan sang Antique. Ang historya bisang dinagyan nag-welcome sa mga hindi taga-syudad sa Iloilo nga magapartisipar na dumdumanta nga may mga binirayan sa una, no? From Antique nga nag-join sa aton. So posible nga nag-Grand Slam na si Mayor, nag-Grand Slam ng maasin, posible nga ma-welcome man sang dinagyang. But it's something that the board will also discuss. Okay? Para nga quality, ang mga performances nato, ginasuporta ranggit sa mga barangay or munisipalidad or sa syudad sa Iloilo.
Nabarian si Mr. Eric De Vinagracia. Sa kaangot dira nga balita ginkalipay sa mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo ang tuyo nga pagbalik sa mga judging area sa city proper area sa Dinagyang Festival 2027. Sa interview sang Bombo Radio kay Benji de la Cruz, anay warrior sa Dinagyang, iyagin payag nga gusto gid nila nga mga pumuluyo nga ibalik ang mga judging areas diri sa city proper agud indi nga makapuyan ang mga nagapasakop sa nasambit nga aktibidad. Sunasaya tama kakapoy para sa mga warriors ang judging area sa buong tuig kung sa diin nga matulod pa ini sila sang ilang props nga kabugat kag kadalagko. Dugang pa sini nga daw indi Dinagyang Festival ang natabo subong nga 2026 bangod wala sa mga banderita sa palibot nga nabatsyagan sa mga tawo kag indi ang mga ini maka-enjoy sa paglibot. Nagpahayag man ini nga indi siya satisfied sa natabo nga Dinagyang kay nadamo lang ang mga tawo sang gabi kag jutay naman sang adlaw. Sa judging area kung diri lang sa city, okay na. Malipay, ginagap bilog ng Iloilo. Kasi siyempre city na yung ano mo. Yan yung ka-city nga celebration, di niya kalapas ha. May celebration man yung lapas, may lapas man na sila yung pista nila ng ilaman. Kung sa banderitas, kahit siyempre mabalaan niya man yung gyapon ng celebration sa Dinagyang ang kapistahan, bala nga ginatawag. Ang ni Senior Santo Niño, wala mo na yung ginano. Yung desisyon na nila, may siyempre makibot mo ng tao nga wala sa banderitas. Si Benji de la Cruz. 13 minutos makinig sa alas 6 sa aga sa iban pang balita. Ginpasidunggan sang 15 sang ang panalawigan ng mga festivals nga nagpasakop sa bago lang natapos nga Dinagyang Festival 2026 bilang pagkilala sa ila kontribusyon sa pagpasanyog sang kultura kag turismo sang probinsya. Una nga nagpasa sang Resolution of Commendation si ex-officio board member Amalia De Buque, ang presidente sang Liga ng mga Barangay, bangod nagkampyon ng Banag Festival sang Banwa sang Anilaw sa Illumination nga mumanang naghakot sang tuman kadamo nga award sa kompetisyon. Dugang pa diri nagpasarman sang resolusyon si board member Jason Gonzales agud pa si Dungan ang Tultugan Festival sang Maasin Iloilo nga nagrepresenta sang 3rd District kag nangin 3-time champion sa kasadyan sa Kabanwahanan. Sa piyag bahin nagpasarman sang resolusyon si 4th District board member Dominic Paul Oso agud pa si Dungan ang Kahilwayan Festival sang Santa Barbara nga first runner-up kag Kasag Festival nga mong second runner-up. Gindayaw sang Provincial Board ang mga nasambit nga festival bangod sang pagtibong sang kultura kag pagpauswag sang turismo sa Iloilo. We commend the Banaag Festival of the Municipality of Anilao, Province of Iloilo, for being declared Grand Champion of Illumination Festival of Lights 2026 and for winning the major awards. Resolved finally that copies of this resolution be furnished to the local government of Anilao, Iloilo for their information and as a memento for this provincial recognition. Are there members of this body who wish to be a co-sponsor? Please raise your right hand. Honorable De Buque? Yes, Madam Presiding. Are you amenable to that? Of course. Okay. Nabarian si ex-officio board member Amalia De Buque. Sa police report, dakop ang duha ka tricycle driver sa ginpatigayon nga buy-bust operation sa City Drug Enforcement Unit sa Zone 5, Barangay San Isidro Haro, Iloilo City. Ginkilala ang mga dadakpan nga saray alias Bert kag alias Cap, lunsay residente sa nga mga barangay. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Rocky Jimeno III, ang officer in charge sa City Drug Enforcement Unit, iyagin pahayag nga malapit 3 ka bulan na nga ginamonitor sang ilang nga unit ang mga subject antes sila natigayon nga maaresto. Nagdahangat sa ginabulubanta 140 gramos ang kabugusan nga nakumpiska nga suspected shabu nga nagabalor sang kapin 952,000 pesos. Naibaluan man nga sa Iloilo City mismo nagakuha sang ila supply sang illegal nga droga ang mga sospek. Sa subong yara na sila sa kustodiya sang kapulisan kag natalan ang magatubang sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ukon sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. But hindi lang naton pag-i-divulge no kay ti gabi naman ang aton nga pag sa ila nga pag monitor kag validation diri but it so happen nga marot ni sila so amo ning mga diri sa dalom amo ning gakaladakpan naton ti kay wala ni sila yaga
wala na sila ka-transaction. So kung sila ka-transaction, so pasensya na ita, kay kamo ang mabaklan sa amon nga civilian informant. So for almost 3 months na nga discrete monitoring kag validation until sa time nakakita kita sa masaligan ng civilian informant wherein nga man nga madinlagon ang aton nga pagkandak sang tagbay-bas operations mga aton. Si Police Captain Rocky Jimeno III ang officer in charge sa City Drug Enforcement Unit. Jesse, 6 minutos makinigan sa alas 6 sa aga. Sa dugang pangabalita lokal, nahawasan kag napahamtang ng pamilya sang isa ka Ilonggo seafarer nga sakay sang naglugdang nga MV Trisha Kirsten 3 sa Basilan matapos na kumpirma nga isa sa mga nakaluwas sa trahedya. Inamo si Carl Luis Balontong, 23 anyos, residente sang Cabanbanan, Oton, Iloilo, kag isa ka apprentice sa roll-on roll-off ferry vessel nga ginapregihan sang Allison Shipping Lines. Sa interview sang Bombo Radio kay Evelyn Balontong, ang iloy ni Carl, iyagin pahayag nga base sa istorya sa iya anak sa nagalugdang na ang barko, nahulog sining cellphone kag mga papeles sa ginpili na lang sining nga magwa sa barko bangod sa kahadlok nga mapatay ini kung mabalik pasagod ko ang mga pagkabutang. Gindugang maniya nga may suksok si Carl nga life jacket apang ginhatag niya ini sa ilang chief engineer. Sa malain nga palad, nalakip ang mga opisyal sa barko sa manapatay sa trahedya. Pero ato natabo kay alas 6 pa lang naka na ang opisina nga nanawag nga amo na ti gakabalakan ako ikay waay pagid si Tuto kapanawag mo siling ko mapalod ko anay karon bla dugay-dugay amo to pagka 8 o'clock nanawag siya ti sing ko confirm nga naka-survive yun ang bata ako. Ang sa tiilya ko no kay daw nahulog ni siya kay sang natabuin na nang tulog na siya. Tapos may nagatingala siya kuno nga daw may nagatulo nga tubig sa iya. Amo to nga way siya ginpukaw kuno sa mga upod diya nga amo na nang natabo. Waya na ginbalik kay base siya kun balik ko niya to nga nahulog kwaon niya. Base hindi siya kagwa kag mapatay naman siya dito sa dalom. Di naglumpat na lang siya dayon. Siya mismo naghambal nga may life jacket siya tani. Pero ginhatag ya kuno sa sir yang chief engineer kay may edad na ina siya. Oh, very good. Para kuno nga makasurvive ang sir niya. Kay kabalo man siya kuno ya maglangoy, amo to nga naglumpatan na. Pero agid kuno makasurvive to ang chief engineer yang nga ginatagan niya sang life jacket. Nabarian si Evelina Balontong ang iloy ni Carl Luis Balontong nga survivor sa Basilan tragedy. Sa interview naman sa Bombo Radio kay Carl, ginpahayag niya nga nahulog sa cardiac rason nga nag-angkon ini sang injury. Apang sunod kay Carl, bisan traumatic ang iyang eksperyensya, nagapasalamat man ini nga makapauli sang buhi sa iya pamilya sa Oton. 19 minutos makiligad sa alas 6 sa agadugang pang mga balita bantayan, makiligad lang importante ng mga pahanumdom. Ano wala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon. Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud manginpos ang komunikasyon sa tion nga madula o kun kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sa 20 minutos na makiligad sa alas 6 sa aga pa rin ikaw kabombong nagalantaw nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa lukitas mong sa detalye sa nagapangunang balita nasional, posibleng hawidan anay o kung hindi pag-i-release ang sweldo ni Senador Bato de la Rosa. Kasunod sa iya binula ng pag-absent sa iya trabaho. Halin sa Nobyembre pa nga wala nagpakita sa Senado kag sa publiko si De La Rosa kasunod sa mga report nga nagwa ng arrest warrant sa International Criminal Court batok sa iya. Sunod kay Senate President
pro tempore Panfilo Ping Lacson. Padayon pa ilang pag-istoryahanan ni Senate President Tito Soto kung anong himuon kag nalakip ang sweldo sa posible nga ipauntat. Apang dugang niya kinahanglan pa ini nga tunaan bangod may mga patakaran nga nasakop sang civil service law. Nagdagan sa 290,000 tubtob 330,000 pesos ang sweldo sang senador sa kada bulan, magluwas pa sa allowances. Una naman ginpahayag ni former Senator Antonio Trillanes IV nga nagaplano ini nga mag-file sang ethics complaint batok kay Senador Bato bangod sa iya padayon nga pag-absent. Si Ombudsman Boying Rimulya ang unang nga nakaminsunar nga may arrest warrant na ang ICC batok kay De La Rosa bangod sa nangin papel sini bilang PNP chief sang ginpatuman ng drug war sa Idalom ni Anay Presidente Rodrigo Duterte nga ato naman subong sa International Criminal Court. I think I heard Senator Trillanes is filing, I think, in March. Kasi ng 6th month ng absent si Senator Bato. I don't realize that. I didn't realize that until nabanggit kanina na 6 months na nga palang wala si Senator Bato rito in March. Kausap namin si Senator Trillanes kanina. Bumisita pa sa SP. He's here po, sir. He's here po. Kanina. Nagpunta po si Senator Trillanes? Yeah, nandun sa nag-request ng meeting actually sa amin dalawa. Si Senador Panfilo Ping Lacson. Sa iban pang balita nasyonal, ginkakasan ni Senator Ronald Bato de la Rosa kay Senator Joel Villanueva bilang mga miyembro ng Senate Committee on Ethics and Privileges. Sa sesyon sa Senado giniliher ang duha kakatapos ang minority bloc nga si Senator Amy Marcos kag Rodante Marcoleta agud magbulos sa duha ka mga naunagin hinambit nga senador. Ginaprubahan naman ni Senate President Vicente Tito Soto III ang motion nga wala sang objection halin sa iban pa nga mga senador. Nag-absent si De La Rosa sa Senado halin sa Nobyembre 2025 kasunod sang nauna nga pahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Rimulya nga nakapagwa na ang International Criminal Court o kan ICC sang arrest warrant batok sa iya. Sa pihak nga bahin, nagapangatubang naman si Senator Villanueva sa mga panumbungon nga kaangot sa Ghost Flood Control Projects. Ang Ethics Committee amo ang nagapanguna sa paguyat sa mga isyu nga naangot sa conduct, kinamatarong pribilehiyo, safety, dignidad, integridad kag reputasyon sang Senado kag mga senador. Committee on Ethics and Privileges, I move to elect anew the following members of the part of the minority. I think they're going to, they replaced the members because of the conflict of interest. Because I think the two members that were there, I think, have cases, Mr. President. So, Senator Amy Marcos will replace Senator Batol de la Rosa and Senator Rodante Marcoleta, Vice Senator Joel Villanueva. I so move, Mr. President. Any objection? Hearing none, motion is approved. Ang motion sa Senado nga ginaprubahan ni Senate President Tito Soto kaangot sa pag-ilis ng duha ka mga miyembro sang Senate Committee on Ethics and Privileges. Sa dugang pangabalita nasyonal, ginalantaw sa isa ka political analyst nga maging mabudlay nga madinalagoon ang impeachment complaint batok kay President Ferdinand Marcos Jr. nga subong na-refer na sa House Committee on Justice. Sa interview nga Bombo Radio kay Attorney Ed Chico, ginpahayag niya nga base sa Supreme Court ang impeachment isa ka political exercise kag political proceeding gani hindi ini pareho sang ordinaryo nga mga kaso nga ginabugusan sang istriktong rules of evidence. Ginatag ni Chico nga bisan may kapabilidad ang Kongreso nga magpadayon sang impeachment, wala ini sang garantiya nga magmadinalagon ilabi na kung wala sang direkta kag mabaskog nga ebidensya nga nagapakita nga may sala ang isa ka tawo nga ginpasakaan sang impeachment complaint. Sunod pa sa iya, wala sang direkta nga nagapahayag nga may sala si Presidente Marcos, gani para sa iya, hindi ini makahatag sang madinalagon nga resulta sa pagpahalin sa Presidente sa puwesto. Ginplaster man ni Chico ngang impeachment, isa ka number game, sa di nagadepende ni sa kadamuon sang boto sa mga mamalida. Dugang paniya kung ano o kung nang katuyuan among accountability sa mga opisyal, kaangay sa Presidente Marcos o Vice President Sara Duterte, mas maayo nga mag-file sa nagkakaigo nga mga kaso sa Office of the Ombudsman kag maglaom nga makitaan ini sang probable cause. O sabihin mo, ipakulong mo siya bigla.
baka magka-sympathy vote pa kasi kahit ipakulong mo siya, makakatakbo siya eh. Ang pinakamadali talaga na paraan if you want to remove her from the equation is essentially to impeach and subsequently convict her because automatically that would result into perpetual disqualification. Pangalawa, and this is also important, pagdating kasi sa korte, medyo mas mahigpit sila sa usapin ng ebidensya. Unang-una, yung usapin ng admissibility ng ebidensya, yung usapin ng relevant ba yung ebidensya, yung usapin na yung mga testimonya ba credible, yung usapin na kung credible ang testimonya, ito ba ay hearsay o baka naman direct o ano. So it's very difficult to convict someone. And lastly, sa criminal case, para makonvict ka, it's proof beyond reasonable doubt. Pero sa impeachment, it's a numbers game. Kung ayaw nila talaga sa'yo, they can really always find a way to do that. Nabariyan ang kabainsang pagpatag ni Attorney Ed Chico. Sa katapusan nga balita nasyonal, dapat anay ibalik ni former Ako Bicol Representative Zaldico ang $1 billion o kung 59 billion pesos antes ini makaistorya sa gobyerno. Inisuno kay Interior Secretary John Vic Remulla ang iya nga mangin patakaran pananglitan siya ang padesisyonon. Apang dugang sang tiglikom, ang Office of the Ombudsman man gihapon ang magadesisyon kung magnegosyar ini kay ko nga makaistoryahanay sila sang gobyerno. Kasunod din isang ginaalagar nga pagpabatsyag ni anay Congressman ko ukon pagpadala sang feelers ukon intensyon nga makaistorya sa otoridad sa Pilipinas kaangot sa ginakaulamiran sini nga flood control corruption scandal. Una na nga nagpahayag ang Malacañang nga suportado sini ang potensyal nga pag-istoryahanay sa ukon sa tunga ni ko kag ombudsman kung makabulig ini nga makabukad sa natabo nga flood control corruption scandal. That is up to the OMB to answer. But if it were me, I would return $1 billion. Saka tayo mag-usap. Then you will have an availability of a plea bargain. Kasi in the end, pera naman ang ginawa niya eh. Si Department of the Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla. 28 minutos na magigad sa lasay sa aga. Sa Ilipinas mong sa Balita International. Liwat nga nagbangon ng kahangawa kag mas ginahugtan ng screening measure sa asa kasunod sa outbreak sa makamamatay nga Nipah virus sa West Bengal State sa India. Sa Thailand, ginupisahan ang pag-screen sa 3 ka mga paluparan sa diin may flights nga halin sa West Bengal. Sa Nepal, may screening man sa nagaabot sa Kathmandu Airport kag sa iban nga land border points sa India. Duwan ang kumpirmado nga kaso sa nga mga balatian sa West Bengal halin pa sang Desyembre. 196 ka mga taong na trace nga na close contact apang nagnegatibo sa virus. Ini nga virus ang mahimo maglaton halin sa sapat ka nga isang baboy kag kolonatnit pagkadto sa tawo. Mahimo man ini magsaylo halin sa isa ka tawo pagkadto sa isa pa ka tawo kun na kontamina ang pagkaon. Mataas ang death range ini halin sa 40% pasaka sa 75% bangod wala pa sang bakuna. Oras sa Bombo Philippines Sunday Time, 28 minutos makiligad sa lasay sa aga. Sa ilo kita sa balita sa Negosyo. Bombo Business News! Nagbalik na ang Bureau of Internal Revenue kung BIR sa pag-issue sang letters of authority kung LOA kag mission orders. Kahapon sa ginanunsyo sang Bureau nga ginleft o kung ginbawi na ang suspensyon sang pag-issue sini. Pahayag sang BIR, may mga pagbago na nga nahimo. Agod siguro nga wala sang abuso sa audit procedures. Amo man ang ginareklamo sa mga negosyante sang nagligad nga tuig. Madumduman nga nagdangat sa Senado ang ginaalagar nga korupsyon sa BIR kung sa diin ginaalagar nga ginagamit ang field audit agod nga makapangwarta sa mga negosyante. Lakip sa pagbago nga ginhimo amo ang single instant audit framework buot sa lingon, limitado lang ang pag-issue sang LOA sa isa ka letter sa kada taxpayer sa kada taxable year. Matandaan nga sang Nobyembre sang ginsuspend sang BIR ang operations o kunang field operations lakip na ang pag-issue sining LOA kag mission order bagod sang investigasyon sa ginaalagar nga extortion scheme sa sulod sang amo nga ahensya. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking.
Ining exchange rate yan base sa closing transactions ng Bankers Association of the Philippines sa BOP kag Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Mag-resume ang transaksyon sa bunga aga. 59 pesos and 9 centavos baylos ang US dollar. 7 pesos and 56 centavos sa Hong Kong dollar. 46 pesos and 45 centavos sa Singapore dollar. 15 pesos and 73 centavos sa Saudi Real. 70 pesos and 8 centavos baylos ang euro. Sa balita sa hinampang, suportado ni Anay FIFA President Sepp Blatter ang pagboykot sa magahampang sa World Cup sa Estados Unidos sumong nga tuig. Ang nagapagunang rason sini among pag-iso sang seguridad lakip o kunang iso sang seguridad lakip na ang pagpang-abuso sang immigration services. Nangot ini sa pagpatay sang American immigration agent sa protester nga si Rene Good sa Minneapolis. Magluwas diri sang weekend ginpatay pagid ang isa ka US citizen nga si Alex Petit. Natalana nga mag-host ang Estados Unidos, Canada kag Mexico sa World Cup sa Hunyo 11 tubtob Hulyo 19. Matandaan nga nagpanaog sa pwesto si Blatter sang 2015 samtang nagbulos naman bilang FIFA President si Gianni Infantino nga mo gihapon ang boss subong. Sa balita na sa entertainment. Sa balita sa entertainment, opisyal na nga gin-ordenahan bilang isa ka pastor. Ang anay host actor nga si Edward Barber. Laki pang iya nga ordination sa gin-post sa Favor Church, Manila. Nabutang ang picture ni Edward nga nagapakita sa iya certificate bilang kabahin sa newly ordained pastors kag pastors in training sang simbahan. Nakilala anay si Edward sa isa ka reality show sang 2016 kung sa diin nagpang-apat ini sa finals. Ginpara siya kay Maymay and Trata. Kag nangin popular ang Mayward Love Team nga naglawig sang 4 ka tuig. Ang ila acting debut amang romantic comedy nga Loving in Tandem. Una naman nga ginpakigbahin ni Edward sa tong 2024. Nga pesar sang kasakoon sa entertainment industry, bukas siya sa involvement sa mga ulobrahon sa simbahan. Host man si Edward sa ning faith-centered podcast nga The Painfully Human sa YouTube kag Spotify. 33 minutos magigad sa alas 6 sa aga. Ka-bombo na barian kag nalantawan mong kabagusan nga pagpangaragad sa Bombo News and Views Morning It This On. Saliwat, Miyerkules kita subong Enero 28, 2026. Pagkasunod ng Bombo Report, Second It This On. Kami nga maningin newscasters. Bombo Gisa pa diyon. Kang Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter.
Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kantuan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ang Oras Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 saga. Welcome sa Bombo Report sa Condition. Kagkaroon sa aton sini nga mga talalupandon diri sa aton nga pagpangalagad Haro Police Station padayon nga nagagather sa mga ebidensya para nga matumod ang ini mga individual nga responsable sa aligar pag hold up sa isa ka gasoline station sang nagligad sining gabi sa diin nakataban gid ang mga sospitsado sang cash halin sa gasolinahan. Samtang kagabi may araman sa nagaluntad sining sunog sa may distrito sang Manroyao. Hibalo naton ang latest nga damage sa assessment pandiri sang Bureau of Fire Protection kag ano balangin na halinan sang kalayo kag ano ka dako ang iya sining danyos nga ginabilin. I-check naton ang aton sining koneksyon sa patrol with Bombo Brian Gonzales diri sa aton sining pagpangalagad no sa dili gid lamang madugay. 39 minutos ang nakaligad sa lasay sa aga ang pre-trial chamber sang International Criminal Court nag-endorso sang duwa sini ka mga abogado nga mga Pinoy nga mag-represent no mangin abogado sang 29 ka mga drug war victims sa pre-trial stage no sang hearing sa kaso sining crimes against humanity ni Anay Presidente Rodrigo Roa Duterte.
ang mga abogado nga ini amo sanday Attorney Joel Butuyan kag si Attorney Gilbert Andres, no? Si Attorney Gilbert Andres aton sini nga mga kabombo, isa ini ka Ilonggo nga international lawyer, no? Nga amo karon niya ang isa sa mga endorsodre sa International Criminal Court, no? Nga abogado sa sining mga drug war victims nga amo ang nag-akusar sa kay former President Rodrigo Duterte sang crimes against humanity. Hindi lang sa kay former President Duterte kundi sa iban pagid sadto nga mga personalidad during sa iya sining administrasyon nga ginatudlo man may dako nga nangin papel sa sining pamatay sa libo-libo sini ka mga drug war victims or mga drug suspects kag ang ibanti mga inosente gid, no, na salan lang nga sa ngalan sang war on drugs nagkalamatay sa kamot sa ato niya sini nga mga otoridad. Surihan ta na karon dugang diri sa aton nga pagpangalagad. Check tanay ang linya ni Bombo Brian Gonzales sa detalye sa mga reports. Bombo Brian, go ahead. Padayon no bombo doon nga nagakolekta sang CCTV camera footage ang aton nga mga otoridad kapulisan sa Iloilo City Police Station 3, no, sa pagpangunan ni Police Captain Mavin Laranio sa nasambitan iyang estasyon, no, bombo doon sa diin gani matapos nga nag-report no ining isa ka pump boy sa isa ka gasolinahan no, sa barangay Lanit no distrito sa Haro sa may bypass road no sa nasambitan iya nga barangay no bombo doon sa diin no mahibaluan naton nga nataban sang tatlo ka persona nga naka-helmet, naka-bonnet kag naka-sweatshirt no so man sa aton nga kapulisan sa pag-investigar no sa nasambitan iya nga area no bombo doon ang mga suspect no wala pa sa gihapon makilalaan ang ilang identity no suno sa aton nga kapulisan kag ginatingwaan sa karon nga makolekta ining mga closed circuit television na footage para makabulig no sa nasambitan iya nga insidente sakay sa isa ka motorsiklo ng tatlo nga persona kagati pahayagan nga padulong ini sa direksyon no sang Leganes. Napakikungutan naton diri si Police Captain Mavin Laranio sa ilang latest no investigation no babado ni iyagin pahayag nga nagapatigayon sila gilayon sang hot pursuit operation sa nasambitan iyang area as well as pakadto sa may Banwa sa Leganes. Pero sa ilang pag-conduct no sang hot pursuit kagati pag-check yarman sa mga CCTV footages nga pwede maagyan sa mga suspetsado nga armado hindi nila matrace no. Duda sila bombo doon nga nagdiretso ini sa may area sa Leganes. Ilang suspetsa diri lang no sa area sa Lanit no sa bypass road nagsugot ining nasabitan tatlo ka persona kagati nagapanawagan no ang aton yung mga otoridad sa karon sino man no nakakita sa skeletal type nga motor nga nagaduag puti no ang tapaludo sa una kag pwede gid no makapakigangot sa Iloilo City Police Station 3 para sa matawhay no nga pag-investigar as well as sa pag-hitso no sa sining kaso amo mo ni kaga amo man nagapanawagan man sa aton nga mga suspetsado nga magsungka na sa mga otoridad para malikawan no ang further pagid nga mga kaso nga pwede i-file tungod sa pagpalagyo kag pagpanago sa nasambitan niyang insidente. Stay in ini no ang pump boy dira no kagati wala sang security guard kag dira mismo sa area duda nila nga managa surveillance ang daan
may nag-obserba na nga na pila ka adlaw bago ini ginpatigayon no ang nasambitan nga pagpang-hold up kay balaan nila mga amoy na oras no alas sa isang gabi. Usually ang pamboy siya na lang na isa no nag-duty kaya tungod masarado ining gasolinahan alas 8 sa gabi. Yari bala pamatyan naton ang pahayag ni Police Captain Marvin Laranyo sa nga ma-interview sa Bombo Radio. Kita sa investigation kaya lisuyod naton ang mga CCTV sa palibot, sir. Kaya nakita naton dito nga ang 3 ka suspektado ang nagapangamot sa pag-hold up kini sa atong biktima. Oh, ma'am, isa lang ka motor, 3 sila ka bilog? Yes, sir. Sa isa ka motor nagkasanay sila nga 3 kaga napigayon nila nakuha ang kwarta sinisang gasoline boy na nagakansidad sang more or less 5,000 pesos. Okay. Ma'am, mga ma'am, may investigation kita regarding sini may naga-surveillance ang sa iladra nga gasolinahan sa panaysayan man sang gasoline boy. Actually, ay man din ideya ang gasoline boy kung ginaano sila, pero sa ilang appearance, no? Sa ganong sa atong pag-assess sa ilang appearance, preparado. Kasi ini sinasanggal at nagkaka-picture sa ang ilang panapon para at least makonsilman nila ang ilang identity. Ma'am, sa motor naman niya, ma'am, may detalye kita sa motor? May plate number bala ini, ma'am? Actually, sa pagpanaysayon man sa aton nga biktima sa paglalantaw natin sa mga CCTV footages, wala ini isang plate number kaya nagaduag ining motor nga telephone kahit kumbaga daw daan kaya din panguhaan ini sa mga cover balas. Oh, I see. Ang gasoline boy naton, ma'am, taga diin ini siya kag adugay na nadaon no siya, ma'am, nga nagaobra. Pwede nambal sa ating gasoline boy, mga 3 months pa lang siya dira nagaobra. Dito na ini siya taga-practice, naga-start. So, gastayin lang na siguro, ma'am, no, sa may gasolinahan. Most probably, kay tungod nga sa pag-investigar natin, buhain sila sa nga empleyado nga nabilin kagabi. Ito sa may gasolinahan, is nakasasya sa isa sa gasoline boy. Okay. Ma'am, sa din pakadto, pagpalagyo, ini nga 3 ka persona nga ni ma'am? The way going to Liganes ang ila nga way ang ila nga pagsulod nila sa gasolinahan halin sila sa city nga way. I see. Ang kwan ni ma'am, nag-hot pursuit kita kagabi for sure. Ma'am, no, so may mga CCTV footages kita, ma'am, nga makadetermine nga sa Liganes gid man sila, ma'am, nagkadto or dra sa area gid, ma'am, sa Liganes sila halin. According sa CCTV, going Liganes sila. Okay. Ni ma'am, ang management ng gasolinahan nagpakigangot naman sa inyo, mapasaka blakaso or ma-file sila regarding sa sining insidente, ma'am? Actually, kagabi wala pa dito ang tag-iya sa gasolinahan. Subong bintatuan pato sa aton investigador para sa pag-follow up man kaya additional CCTV footage din sa ila ka anggulo sa ilangan, no? Kahit may haraman sila yan CCTV, sir. So, at subong aton na investigador ang team sa aton na investigation, no? Para nga mag-follow up. Ma'am, lastly, kay amuning natabo, anong mapanawagan tabi mo sa mga natungdan nga suspect kay sige man niya pangita naton sila mo kagati in case malakpan, anong mapanugyan tabi sa ila, ma'am? Yes,
take oportunidad ko na lang gininter, no, sa atong kahanginan na gapalinton kita sa mga suspektado kay tungod na nakita na naton ang ilang physical and identification, no. Ginatugyan naton sa ilang pakig-angot diri sa Haro Police Station, particularly sa Police Station 3, no. Na batian Bombo ni siya Police Captain Mavin alaran nyo sa ila padayon pang investigasyon agud matumod ining nasambitan nga mga suspetsado Bombo ni dugang sinino nga balita kung hindi ni madakpan ang tatlo Bombo Brian na hindi kita sini makasigurado base kag magamo ni bala sila kag solito naman nila liwat sa lain man nga lugar kung hindi sa the same nga lugar kay ti medyo may guts ani sila subong kay naka-strike sila nga wala sila madakpan mo? Yes, correct yun na Bombo ni kaga isa man na sa ginatingoan gid no sa mga kapulisan naton nga nagpakigangot man sa mga residente sa palibot kaga kaiping sinino nga mga police station sa mga kabanuhanan man agud makita gid no maayam kaya padayon gid ni ang ilang pag-investigar no Bombo ni kagati pagkuha sa mga CCTV footages dira sa area mismo no agud matrace ang ining nasabitan ng mga suspetsado. Sige. Sa dugang sinino nga balita Bombo ni live kita diri karon sa may Zone 1 Barangay Airport Mandurriao sa diin na nagluntad kagabi ang isa ka sunog no 9:30 PM ang fire call sa aton nga mga fire volunteers sa aton nga bombero no Bombo ni kagati 9:43 PM ginadeklarang ini fire under control kaga 9:51 PM sang fire out no Bombo ni ginapanagiyahan ini no sang isa ka pamilya diri two-story building or two-story ini nga balay Bombo ni sa nasambitan nga barangay pamilya gumayaw no ang tagiya sini ang pahayag sa mga nakakita ang maguloy o kun ang mag-asawa ra no Bombo ni nagkadto sa isa ka balaklan diri o kun sa merkado publiko agod mamakan no sang mga panakot agod handa no para sa ilang karinderya Bombo ni kagati sa initial investigation sang aton nga mga otoridad diri ang ginhalinan sang sunog ini nga nasambitan nga charger Bombo ni so electrical in nature kung makita naton abe human sa light materials ini nga nasambitan nga balay pero mayo lang no kay madasig ang pagresponde sa aton nga mga otoridad mga bombero naton kaga tigilayon no na tapna na palong ining sunog kaga wala man no sang injury sa bisan sino man sa kabataan niya nabilin diri sa balay Bombo ni sa karon ang pamilya ari diri sa dalom lang man naga-tiner Bombo ni ating naton karon mapakigangutan ang nasambitan niya nga pamilya kagati ang babaw laman niya panaligan sa ilang puloy-an amo ang na damage sa sunog Bombo ni. So ina ang latest mga balita madulong karon sa patrol sa karon nga aga. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Brian Gonzalez sa gindulong sining report. 6 minutos antes ang las 7 sa aga. Inline karon sa sining kaso ni former President Rodrigo Duterte determina kagin set na sang International Criminal Court ang confirmation of charges sa hearing again sa kay former President Duterte sa masunod na ining bulan February 23 kay gin-reject abi sang ICC ang appeal sang kampo ni former President Duterte nga magpatigayon sang
indefinite adjournment ang pre-trial chamber sa sining proceeding sang kaso ni former President Duterte kay ang gina-argue sang kampo sang former President amo nga unfit for trial si Duterte bangod sa iya sining cognitive impairment, meaning naga-suffer na kunong iya sining mental state nga nagauliano na siya, malipato na siya, no? Daw hindi na siya kuno kay srot mag tindog para sa iya sining kaugalingon. Ti gin pa assess sang ICC sa mga medical experts si former President Duterte, ti ang findings siya sa mga medical experts sa mga hindi man sang ulianon, hindi man sang malipaton, kag mayo pa yung mental condition sang former president. In fact, nagaduda ya gani ang mga medical experts nga basi nagapakuno-kuno lang yung former president nga hindi na mayo, hindi na establing iya sining mental condition para nga hindi lang madayon ang trial. Hindi lang magpadayo ng proceedings sang iya sining kaso. Ti pati ang ICC sa mga medical experts. So gin-reject ang ining appeal sang iya sining kampo nga hindi lang anay pagdayonon, no? Ti ginalantaw maning delaying tactics iya sang kampo ni former President Duterte para nga hindi lang madayon ang iya sining kaso kag mahusgaran siya Ti karon kay siling iya sang ICC, dapat maumpisahan na ang paghusgar sini sa iya. Kag ang confirmation of charges hearing niya, ang nag-schedule na iya sa February 23. Ang pamangkot kung bala virtual ini or ara gidapat ang physical presence ni former President Duterte o kung ma-live lang siya, ma-appear lang sa korte via Zoom or via Viber or via Messenger nga hindi siya physically present sa sulod gid mismo sang korte. Ti amo pa na ang gina-determine karon sang pre-trial chamber, no? Ti sa or aside sa sining development dito sa may The Hague sa the Netherlands, ginabantayan man karon ang ining development iya diri sa Pilipinas nga related man sa kaso ni former President Duterte kay si former Philippine National Police Chief, now Senator Ronald Bato de la Rosa, masobra 2 ka bulan ng missing in action. No? Why maka-appear sa Senate? Since November 11, sang ginpahog siya sang mga rimulya nga ara ng iya sining warrant halin sa ICC nga darakpo na siya. So what will happen kay ti February 23 ma-start ang confirmation of charges hearing? And ginatudlo si Senator Bato as isa sa mga co-accused ni former President Duterte. Magagwa na gid man ayhan, minatuod na gid ang warrant of arrest or ano? No? Ano ang next move ni Senator Bato de la Rosa? Kay subong ginaisuryahan na sang iya sining mga kaupdanan sa Senate nga kung hindi gyapon siya magbalik, hindi gyapon siya mag-duty balik sa Senado, hindi na siya pagsweldohan. No, magwaayhan siya. Kag kun magwa siya nung iya sining kapalaran, dakpon siya, isyuhan siya sang warrant of arrest, kay may warrant na siya sa ICC or ano? 1 minuto antes ang alas 7 sa aga, iban karon nga mga balita bantayan sa Bombo Hanay Big Time, kag magkasunod man ang mga balita sa Bombo Network News. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Una, likawan na masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang Bungo Anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga Miyerkules sa 28 sa buwan ng Enero taong 2026.
Sa ating mga headlines, ang Philippine Coast Guard gumagamit na ng technical divers at remote operated vehicle dyan sa paghahanap ng MV Tricia Christina 3 dyan sa bahagi ng Basilan. Dose-dose na namang biktima ng war on drugs pinayagan ng International Criminal Court judges na makilahok sa pre-trial proceedings laban kay Pangulong Ferdinand Marcos o dating Pangulong Rodrigo Duterte. Si Senate President Soto nais na ipadeklarang persona non grata ang deputy spokesperson ng Chinese Embassy na nakabase sa Pilipinas. Mga senador na hindi pumirma doon sa resolusyon ng Senado umani naman ang kabi-kabilang reaksyon. Sa international news naman, si US President Donald Trump nais ng makatotohanang investigasyon sa pamamaril sa Minnesota. Samantalang Iran naman naghahanda sa pag-atake sakaling lusubin sila ng Amerika. Sa ating balitang palakasan, ang Pinay tennis star na si Alex Iyala muling makakaharap si Sakutsume sa second round ng Philippine Women's Open. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Pinayagan ng International Criminal Court ang dose-dose ng biktima ng madugong war on drugs dito sa Pilipinas para lumahok sa pre-trial proceedings laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sa desisyon na inilabas nitong Enero 26, sinabi ng Free Trial Chamber 1 ng mga biktimang saklaw ng mga kasong inihain ng prosekusyon ay maaaring makilahok sa confirmation of charges proceedings na magsisimula naman sa 23 ng Pebrero ng taong kasalukuyan. Saklaw ng kaso ang umano'y mga pagpatay at tangkang pagpatay na may kaugnayan sa Davao Death Squad at sa War on Drugs campaign ng Administrasyong Duterte mula 2011 hanggang 2019. Sinuri naman ng korte ang 304 na aplikasyon ng mga biktima rito at pinahintulutan ang 29 na mga individual sa Group A at ang mga aplikante para naman sa Group C na may sapat na kaugnayan sa sinasabing pinsala sa mga krimen na ikinaso laban sa dating Pangulo. 10 aplikasyon mga kabombo sa Group B ang tinanggihan dahil sa hindi saklaw ng kaso, ngunit maaari pa rin silang muling mag-apply sa susunod na yugto ng proseso. Itinalaga ng International Criminal Court sina Attorney Joel Butuyan at Attorney Gilbert Andres kasama ang isang kinatawan ng Office of Public Counsel for Victims bilang common legal representatives ng lahat ng mga tinanggap na mga biktima. Suportado naman ang legal team ng 2 field assistants kabilang na sina Attorney Cristina Conti at Attorney Nery Colmenares. Tinanggihan naman ng hukuman ang mga pagtutol ng depensa laban sa mga abogado. Tinanggihan din ng International Criminal Court ang kahilingan na muling buksan ang aplikasyon para naman sa karagdagan pa ng mga biktima. Sa ngayon at sa mga hinaharap na pagkakataon ay layunin na maiwasan ang pagkaantala ng kaso at mapangalagaan ang karapatan ng mga biktima pati na mismo ang kapakanan ng inaakusahan. Ipinagutos naman ng mga hukom ng International Criminal Court ang espesyal na medical accommodation para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa 4 na araw na confirmation of charges hearing sa Pebrero 23, 24, 26 at 27. Ayon sa kautusan ng Pre-Trial Chamber 1, dilimitahan sa 3 oras bawat araw ang pagdinig at magkakaroon ng oras-oras na pahinga upang mabawasan ang pisikal na pagod ng dating Pangulo. Batay na rin yan sa rekomendasyon ng mga doktor ng International Criminal Court Detention Center. Binigyang diin ng mga hukom ang prinsipyo ng katarungan at pagkakapantay-pantay ng mga bawat panig, kaya mas mahabang oras ang inilaan para sa depensa. Ang depensa ay bibigyan ng 3 oras at 30 minutong presentasyon kumpara sa 2 oras at 30 minuto para sa prosekusyon. Habang ang kinatawan ng mga biktima ay may 1 oras at 30 minuto. Lahat ng panig ay may tig 30 minutong opening at closing statements. Isasabay rin ng International Criminal Court ang taunang pagdinig sa pagsusuri ng detention ni dating Pangulong Duterte sa huling sesyon niyan ng Pebrero 27, kung saan magsusumite ng oral arguments ang prosekusyon, mga biktima at depensa.
Subalit ayon sa International Criminal Court, maaari pang baguhin ang schedule depende yan sa takbo ng pagdinig at maaring magsimula agad ang susunod na presentasyon kung may matatapos ng mas maaga. Samantala sa ibang balita, pinagting na ng Philippine Coast Guard ang kanilang ipinapatupad na search and rescue operations sa mga nawawalang pasahero ng lumubog na MV Tricia Christine 3 dyan sa karagatang sakop ng Basilan. Ayon nga kay Philippine Coast Guard spokesperson Captain Noemi Cayabyab, nag-deploy na ang ahensya ng mga technical divers at gumagamit na rin ng remotely operated vehicle upang masuri ang lalim ng karagatan. Ang mga divers mga kabombo ay nagsasagawa ng underwater search doon sa naturang lugar na tinukoy habang ang remote operated vehicle ay tumutulong naman sa deep water inspections at lalo na doon sa mga delikadong suungin ng tao. Sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya, mas ligtas at epektibo masusuri ng Philippine Coast Guard ang mga lugar na may limitadong visibility at mahirap na kondisyon ng karagatan. Ang data mula sa remotely operated vehicle ay nagbibigay naman ng mahalagang visual information para sa patuloy na operasyon. Ang hakbang na ito ay alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ng Department of Transportation Secretary na si Giovanni Lopez. Tiniyak naman ng Philippine Coast Guard na gagamitin ang lahat ng kakayahan at resources ng kanilang hanay upang unahin ang kaligtasan ng buhay at protektahan ng maritime domain ng ating bansa. Sa iba pong balita, inihalo na sa general population ng New Quezon City Jail, male dormitory si dating Senator Ramon Bong Revilla Jr. Isang linggo yan matapos siyang maipasok sa kulungan. Ayon sa Bureau of Jail Management and Penology, makakasama ni Revilla sa isang selda ang 6 na iba pang persons deprived of liberty na walang kaugnayan sa kaso ng anomalya sa flood control project sa lalawigan ng Bulacan. Si Revilla at 4 sa kanyang kapwa-akusado ay nakatapos na ng kanilang mandatoryo na 7 araw na medical quarantine para sa mga bagong person deprived of liberty kaya't inilipat na ang mga ito sa ordinaryong selda nitong araw ng Martes. Hinaharap nila ang kasong malversation of public funds and falsification of public documents kaugnay ng umano'y 92.8 million pesos na ghost flood control project sa may Pandi, Bulacan. Sinabi naman ng Bureau of Jail Management and Penology na ang mga kasamang inmate ni Revilla ay mga low-risk na person deprived of liberty batay sa security, medical at legal assessment. Nananatili naman ang mahigpit na seguridad dahil sa high-profile na katangian ng kaso at hindi umano ito isang VIP treatment. Bago ang paglilipat nga sa kanila Revilla, dinalaw muna ito ng kanyang pamilya kabilang ang kanyang may bahay na si Representative Lani Mercado na nagsabing panalangin ang kanilang sandigan at maayos ang kalagayan ng dating senador. Patuloy na naman na nakapiit sa Quezon City Jail si Revilla at ang kanyang mga kapwa-akusado habang dinidinig pa ng Sandigan Bayan ang kanilang kaso. Oras natin sa buong kapuluan, 8 minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Pinayuhan ng doktor ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na maghinay-hinay ang Pangulo sa kanyang mga ginagampanang trabaho. Ayon nga kay Presidential Communications Undersecretary Claire Castro na naging limitado lamang sa pribadong mga pagpupulong ang dinaluhan ng Chief Executive mula sa tanggapan nito at yan ay makaraang itakbo siya sa pagamutan dahil sa pananakit ng tiyan. Pagtitiyak naman ni Castro na nasa magandang kondisyon ang kalusugan ng Pangulo at sumusunod sa payo ng kanyang mga doktor na bawasan ang aktibidad. Magugunitang mula ng itakbo sa pagamutan ng Chief Executive ay hindi na ito nakadalo sa ilang public events sa ating bansa. Una nang nilinaw ng Pangulo na hindi life-threatening ang sakit ito at normal lamang ang kanyang nararamdaman na kagaya din ng iba pa na nagkakaedad na. Samantala, kuha pa tayong karagdagang report, ang palasyo wala pa daw tugon kung dadalo si Pangulong Bongbong Marcos sakaling imbitahan ng House Justice Committee kaugnayan sa inihaing impeachment complaint laban sa kanya. Kaugnayan, kumuha pa tayong karagdagang detalye sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano.
Wala pang tugon ang Malacanang kung dadalo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sakaling imbitahan siya ng House Justice Committee para sa deliberasyon ng impeachment complaints na inahain laban sa kanya. Inihayag kasi ni House Committee on Justice Chairman at Batangas Representative Jervil Luistro na kanilang iimbitahan ang Pangulo sa impeachment hearing kung mapapatunayang sapat sa forma at substance ang inihaing reklamo laban sa kanya. Gayunpaman, tiniyak ng palasyo na rerespetuhin ng Pangulo ang proseso na naaayon sa saligang batas. Nakahanda din ang Pangulo maging ang Malacanang na magsumite ng mga dokumento sakaling hilingin ng House Justice Committee. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, magpapatuloy sa pagtatrabaho ang Pangulo para sa kapakanan ng mga Pilipino at hindi ito magpapaapekto sa impeachment na inihain laban sa kanya. Naniniwala naman si Castro na ang paghain ng impeachment laban sa punong ehekutibo ay maituturing na pag-atake sa administrasyon dahil hindi lang ang punong ehekutibo ang maapektuhan kundi ang bansa at ang ating ekonomiya. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Itong mga impeachment complaint na naisampa laban sa Pangulo ay hindi po mapapahinto, hindi po mapapatigil ang Pangulo sa patuloy niyang pagtatrabaho para iangat ang buhay ng bawat Pilipino. Kung kinakailangan po at sinasabi na dapat na magbigay ng anumang dokumento, muli ang Pangulo po ay gumagalang sa proseso. Samantala, nakatakdang simulan ng Justice Panel ang deliberasyon sa impeachment sa darating na February 2 hanggang 4. Ayon kay Representative Luistro, pagsasamahin muna ang dalawang impeachment complaints bago suriin ng 38 members na panel kung ito ay kumpleto sa mga rekisito o mga requirements at may sapat na batayan sa ilalim ng konstitusyon. Sa unang yugto, sinabi ni Luistro, tanging mga miyembro ng komite lamang ang lalahok at wala pang iimbitahang complainant, saksi o testigo o maging ang Pangulo. Kapag napatunayang sapat ang reklamo, saka pa lamang iimbitahan ang mga nagrereklamo at ang Pangulo at sa susunod na tatalakayin kung may probable cause para sa impeachment. Binigyang diin ni Representative Luistro na kailangang matibay at nakabatay sa personal na kaalaman o legitimate ang mga dokumento ng ebidensya. Tiniyak din niya na magiging patas at walang kinikilingan ang committee sa kabila ng naunang pahayag ng Speaker na walang batayan ang reklamo laban sa Pangulong Marcos. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 13 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Naku muna tayo dyan sa Bicol Region, mga kabombo, dahil state of calamity idiniklara na ho sa Tabaco City dyan sa lalawigan ng Albay dahil sa patuloy na epekto ng nag-aalburutong bulkan Mayon. Alamin natin ang mga update mula sa Bombo Radio Legazpi. Idiniklara na ang state of calamity sa Tabaco City sa Albay dahil sa patuloy na pag-alburuto ng Bulkang Mayon at pagdami ng mga evacuees. Ayon kay Tabaco City Disaster Risk Reduction and Management Office Head Jel Mulato Jr. sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na inirekomenda ito dahil sa pangangailangan ng mga IDPs o internally displaced persons lalo na't ang kanilang lalawigan ang may pinakamalaking numero ng pamilya sa evacuation centers. Nasa 489 na pamilya o 1,788 na individual ang nasa evacuation centers galing sa kanilang lalawigan. May alokasyon din umano ito na humigit kumulang 18 million pesos kung saan dito kukunin ang standby fund para sa mga kakailanganin ng mga evacuees. Aniya, ang nasabing alokasyon ay hindi uubusin bunsod ng iba pang mga darating na kalamidad ngunit kukunin ang 30% para sa Quick Response Fund. Ilalaan umano ito para sa mga nasa evacuation centers para sa kanilang pagkain at iba pang mga pangangailangan.
makapag-meeting ang CRMC and mag-recommend for declaration ng state of calamity sa Tabaco City. Ito po ay ginawa after ng aming first quarter meeting dahil gusto nating mabigyan ng mga kaukulang pangangailangan ng ating mga IDPs dito sa Tabaco City. Lalong-lalo na yung Tabaco City ang may pinakamalaki na number of families na nasa evacuation centers. Yan ang ulat mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Legazpi. Ito si Bombo J.M. Cardino, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! 15 minutos na makalipas ang ikapito ng umaga. May nasunog ho na yate habang naglalayag dyan sa katubigang sakop ng Tingloy, Batangas nitong nakalipas na araw. At base nga sa inisyal na investigasyon, naglayag ang naturang motor yacht at ito yung pangalan niya, MY Elusive. Mula ho ito sa Puerto Galera patungo naman ng Punta Fuego sa Nasugbu, Batangas. Yan ay para makilahok sana sa isang yacht sailing event. Subalit sumiklab ho ang sunog na pinaniniwalang nagmula sa engine room dahil naman sa posibleng electrical failure na isinasailalim na sa karagdagan pang investigasyon. Respondihan ho ito ng Philippine Coast Guard, partikular na yung District Southern Tagalog at nailigtas naman at nailikas ang 7 na Filipino crew members na sakay ho ng naturang yate. At dinala na ang nasagip ng mga crew sa Batangas Port para naman sa medical assessment at wala namang napaulat ho ng mga nasugatan. Hinatakta lamang ang naturang yate patungo sa Pampang at sinuri para matiyak na walang banta sa paglalayag nito at tinitingnan din kung may kumalat na langis mula sa naturang yate. Sa ibang balita, iniulat ng Department of Foreign Affairs na walang Pilipino ang nasawi sa nakamamatay na Winter Storm Fern na tumama sa Estados Unidos. Sa isang statement, sinabi ng DFA na wala silang natanggap na mga ulat hinggil sa nasawing Pilipino dulot ng snowstorm. Sa kabila nito, patuloy na inaabisuhan ng mga Pilipino sa Amerika na tumawag sa hotline na 911 o sa mga lokal na otoridad sa kanilang lugar para sa emergency. Base nga sa report ng local media doon, nag-iwan na ang winter storm ng nasa mahigit 30 katao na nasawi habang halos kalahati ng Amerika ang apektado na ng winter storm na nagpabagsak sa supply ng kuryente at libo-libong kabahayan. Hindi rin madaanan ang mga kalsada dahil sa makapal na niyebe at nakansila rin ang ilang flights. Sa karagdagan pang mga balita, ipinadala na ng pamahalaan ng isang pangkat ng police officers doon sa bansang Cambodia upang tugisin ang puganting gambling tycoon na si Atong Ang. Ayon nga kay Interior Secretary John Vic Remulla, may mga verifikasyon na din na isinagawa nitong mga nakalipas na araw. Ayon pa sa kalihim, posibleng tumakas ang naturang suspect patungo naman ng Cambodia o kaya ay Thailand upang iwasan ang pag-aresto hinggil naman sa mga kasong kidnapping na may kaugnayan sa pagkawala ng 34 na mga sabungero kahit iginigit nga ng Bureau of Immigration na wala itong record ng pag-alis sa bansa ng negosyanteng si Atong Ang. Sinabi ng kalihim na sinusuri na ng pulisya ang lahat ng posibilidad at nakikipag-ugnay na rin sa mga otoridad sa Cambodia upang alamin ang posibleng kinaroroonan ng negosyanteng si Ang. Inamin niya na wala pang natatanggap na intelligence report, ngunit naniniwala siya na may sapat na pera itong si Ang at yan ay tinatayang nasa 10 bilyong piso ang maaaring magamit nito upang makaiwas sa mga otoridad. Sa loob naman ng mga nakalipas na linggo ay nagsagawa na ang pambansang pulisya ng hindi bababa sa 18 lokasyon na kanilang sinalakay bilang parte ng paghahanap dito kay Atong Ang. Pero pawang negatibo ang resulta ng naturang paggalugad. Nakatanggap rin ang Criminal Investigation and Detection Group National Capital Region ng 40 tips mula naman sa mga impormante. Karamihan ay tumuturo dito sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon at Bicol Region. Bagamat hindi pa lahat ay ma-verify sa mga pagkakataong ito.
Nauna nang naglabas ng warrant of arrest laban kay ang korte sa lalawigan ng Laguna at maging sa Batangas, ngunit iginit ng kampo ng naturang negosyante na ito ay premature. Samantala, nasa kustodiya na ng gobyerno ang lahat ng mahigit 20 na mga akusado sa naturang krimen na kasamahan nitong si Atong Ang na ngayon naman ay hindi pa rin mahagilap. Sa pagkakataong ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, tunguhin natin ang area ho ng Mindanao, lalo na dyan sa may South Cotabato at mga karatig na lugar dahil nakapagtala ho sila ng may kalakasang lindol. May mga naapektuhan ho na pasok ng mga estudyante at alamin natin kung ano ang lawak ho ng epekto nito. May balita ang Bombo Radio Coronadal. Ng Office of the Civil Defense Region 12 sa nangyaring pagyanig kaninang 1:05 ng madaling araw sa ilang parte ng Mindanao kung saan nasa 5.7 magnitude at tumamang lindol kung saan ang epicenter nito ay nasa bahagi ng Calamansig, Sultan Kudarat. Naramdaman din ang ilang instrumental intensities sa mga sumusunod. Intensity 4 sa Libak at Palimbang, Sultan Kudarat, Intensity 3 naman sa Nurales, South Cotabato at Esperanza, Sultan Kudarat. Intensity 2 naman sa Mlang at Pikit, Cotabato, Maitom, Malungon, Sarangani Province, sa Tantangan, sa City of Coronadal, sa bayan ng Banga, Tupi, Surala, Tampakan at Santo Niño, South Cotabato, Isulan, Colombio at Bagumbayan, Sultan Kudarat. Naramdaman naman ang Intensity 1 sa Kadingilan, Bukidnon, Maasim, Alabel, Sarangani Province at sa City of Zamboanga. Wala namang naitalang seryosong pagkasira ng mga establishment, mga bahay at iba pang mga estruktura at wala namang mga nasaktan sa naturang lindol. Ngunit patuloy ang monitoring ng mga otoridad sa iba't ibang parte ng Mindanao. Sa kasalukuyan, nagdeklara naman si Sultan Kudarat Governor Datu Pax Ali Mangudadatu ng work and class suspension para sa mga bayan ng Libak at Calamansig upang may patuloy ang damage assessment at monitoring. Patuloy pa rin ang panawagan ni Calamansig Mayor Ronald Eugene Garcia sa mga residente na mag-ingat at maging alerto dahil sa sunod-sunod na pagyanig. Sa amin, dito sa Calamansig, we have our own monitoring system here. So all of this, the source is 25 kilometers just in front of Calamansig in the Morogo. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Miraserbo and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa puntong ito ng ating balitaan, kapiling ho natin sa linya ng ating komunikasyon ang chairman ng Commission on Elections, si Chairman George Erwin Garcia. Pabatiin natin sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo Network News. Si Bombo Dennis Amito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Welcome to the program, Mr. Chairman. Bombo Dennis, Bombo Ever, magandang umaga po sa mga kababayan natin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Long time no hear. Makikikumusta lamang ho kami doon sa naging pagharap po ninyo dyan sa Kamara de Representantes kung saan sinimulan na ho yung paghimay sa anti-political dynasty bills. Mukhang marami-rami hong version pala ito, no? Ano ho ang naging mga development kung inyo pong marapatin, Mr. Chairman? Bombo Dennis, Bombo Ever, halos 21 po ang ating version na nalakita at nasabi kahapon ng mga kongresista na mababang kapulungan na na-file po sa kanila. Yung po yung magandang indikasyon na talagang yung ka-interes ng ating mga mambabatas ay napakataas, lalo pat ang ating Pangulo na, ang ating pong Speaker of the House din, ang nagpupursige na magkaroon na tayo after 38 years ng ating saligang batas nung tinatawag na anti-political dynasty law. Ang COMELEC po, 100% kami na sumusuporta sa pagkakaroon ng historic na batas na ito, makasaysayan kung sakasakali na magkakaroon ng ganyan. Ang sabi lang po namin, ang concern ni COMELEC bilang magpapatupad ng naturang batas, Bombo Dennis, dapat tandaan natin kung yan ay planong ipatupad ng 2028 national and local elections. Sana po maunawaan ng lahat na next year, filing na po tayo ng candidacy sa 2027 para sa 2028 national and local elections sapagkat remember po, Bombo Ever, Bombo Dennis, piniprint yung mga pangalan ng mga kandidato sa balota at kinakailangan baka Enero ng 2028 ay makapag-imprenta na kami ng mga balota. So next year na po ang filing. So sabi namin, medyo napakaiksing panahon na lang ang ating hinihintay bago yung filing ng candidacy upang maipasa ito. At number 2,
May mga bagay po na sinabi namin sana maklarify sapagkat hindi po dapat si COMELEC ang binibigyan ng espasyo upang mag-clarify at mag-interpret nito sapagkat kami ay tagapagpatupad at hindi naman kami dapat gumawa ng batas. Mr. Chairman, just to make it clear, paano ho dapat i-define yung political dynasty in terms of handling dyan po sa Commission on Elections? Alam ko, nag-i-exist na ho ito para sa sangguniang kabataan. But of course, iba yung approach in terms of national na scope, Mr. Chairman? Kahapon po napaliwanag natin, Bombo Dennis, hindi po namin talaga pwedeng pakialaman yung absolute na diskresyon ng ating pong Kongreso tulad ng, again, yung pagdidefine mismo ng ano ba ang political dynasty sapagkat dyan po papasok, Bombo Dennis, kasi kung ano bang level ng pamilya, ng relasyon ng pamilya ang involved. Yan ba yung tinatawag na second degree, lolo't lola at saka yung apo o yung nanay at tatay, yan ba ay hanggang third degree o hanggang fourth degree? Yan po, diskresyon yan ng ating Kongreso. Ito ba ay national? Parehas na national, bawal. Isang national, isang local, bawal. Parehas na local, bawal. Yan po ay diskresyon ng Kongreso. Pagbabawal din ba natin isang elective official at isang appointive diskresyon ng Kongreso? Paano po yan? Ang bawal din po ba yung magkakasabay lang sa isang termino o bawal din ba yung magkakasunod na termino? Naka 3 consecutive term na ang isang tatay ay pagkatapos yung asawa yung susunod naman siya. Pwede ba yun? Yan din ba ay political dynasty? Yan po, Bombo Dennis, ay pagpapaubaya talaga natin sa ating Kongreso. Yan po ay political question. Ang aming pong concern lang sa COMELEC, yung paano ito ipapatupad sapagkat ang katanungan ay ano bang klaseng remedyo para matanggal yung mismong dynas o yung mismong kabilang sa political dynasty at para maipatupad ito. Number 2, kinakailangan din namin maging maliwanag kailan ba ang disqualification o kanselasyon ng candidacy noong nag-violate nito bago mag-eleksyon o paano pagka after the election. So madami mga katanungan na sentro po doon sa pagpapatupad po nito, Bombo Dennis, Bombo Ever. Okay. Ano ho yung practical? Kumbaga, usapan na lang dito yung practicality para sa mekanismo ng Commission on Elections para at least paano masusuri ng maingat yung mga kinakailangan ng pag-identify kung sakasakali na may existing rules na ito ba ay during the filing o outright pwede na ba silang tanggalin o alisin yung kandidato o kaya ay may mga proseso pa na kailangan din pagdaanan. Ano ho ang inyong mungkahi? Iba po, Bombo Dennis, ang pinagbabawal ay yung halimbawa magkakapamilya na sa ilang posisyon tapos halos sila lahat. Hindi po papasok lang yun kapag nahalal na. Paano kung hindi pa naman nahalal, kandidato pa lang, natalo din naman lahat. Paano po yun? Di walang dynasty na pinag-uusapan. So, sana po mapagdesisyonan po ng ating pong kagalang-galang na Kongreso kung ang kanselasyon ba at disqualification ay bago o pagkatapos ng eleksyon pag nahalal na para malaman talaga kung sino yung magkakapatid, mag-asawa na may hawak ng pwesto na pinagbabawal. Kasi nga kung prior to kandidato pa lang, parang baka kasi ma-question doon sa issue ng yung tinatawag nating opportunity for public service. Nag-o-offer ka pa naman hindi ka pa naman talaga nahahalal. So yan po yung isang pag-uusapan din. At saka remember, Bombo Dennis, na-interview niyo ako dito. Meron po kasing decision ng Korte Suprema yung kaso ng Peñera versus COMELEC na yun nga pinapaliwanag natin, walang choice si COMELEC, walang magawa kami sapagkat po yung sabi ng Korte Suprema doon sa kaso ng Peñera versus COMELEC, kahit pinag-file namin sila ng candidacy, sabihin na natin Bombo Dennis, Bombo Ever, October of 2027, kahit nag-file na ng candidacy ang national at local candidates, hindi po ba sabi ng Supreme Court sa kasong yan, sila ay kandidato lamang sa unang araw ng campaign period. Kailan po yung unang araw ng campaign period? Sa ano pa po yun? Sa February 2028 at yun namang sa national po yan. Sa local naman ay sa March ng 2028. Ibig sabihin pala kung magpapail ng kandidatura sa October ng 2027, hindi pa po pala kandidato. So paano natin sila i-disqualify bilang nag-violate ng anti-political dynasty? Okay. Ang akin hong katandem si Bombo Ever, may ilang punto rin na nais pong maitanong.
Alright. Chairman, babanggit niyo po kanina na pag-aaralan pa kung ito po ay magiging lokal o national, itong anti-political dynasty. Pero kung kayo po yung tatanungin sa pananaw po ninyo, Chairman, dapat po bang ipatupad niyo yung pagbabawal sa lahat ng antas na posisyon o sa national level lamang po? Alam niyo po, maganda po sa ganitong klaseng proposal. Although sabi ko po, ever, wag lang ako. Ito personal na lang, wag na bilang ang komisyon. Maganda po simple lang muna, dahan-dahan. Wag munang ibibiglain natin. Halimbawa, wag muna tayo mag 4th degree, maganda 2nd degree muna para naman hindi napakalawak kaagad. Kasi kung 4th degree tapos palpak kaagad o hindi kaagad naging effective, nagkagulo, lalo po tayong parang nabaliwala yung kagandahan at importansya ng political dynasty. Total naman po, katulad ng tinan niyo po, yung SK Reform Law, yung binanggit ni Bombo Dennis kanina. Napakasimple doon. Sino ang disqualified, sino ang mananatili. Ang sabi doon, kapag kaya nagpapal ng kandidatura na SK ay related by 2nd degree, ikalawang baitang, 2nd degree, sa isang nakaupong national official, isang provincial, isang regional, o kaya naman municipal, o kaya naman city, o barangay, kahit yan ay anak mismo ni Kapitan, ay disqualified si SK. Napakaliwanag po. Hindi po ba? So, hindi kinakailangan na interpretasyon dyan. Napakadali rin ipatupad ni COMELEC. So, sana po, sabi ko nga po kapon, brief, broad, definite. Sana po, kahit na initial step lang muna. Dahil total naman po, ang isang batas ay pwede namang ma-amend habang tayo lumalaon ng panahon. Upang ang importansya lang, yung gusto ng saligang batas at ng sambayan ng Pilipino ay magkaroon at maipatupad natin. Chairman, you mentioned din po na baka hindi po kakayanin na ma-implementa po itong anti-dynasty law, political dynasty law sa 2028 elections. So kakailanganin po ba natin ng transition period bago po ganap na maipatupad po itong batas na ito? Pwede naman pong wala na kung sakali pong ito ay mapapabilisan, lalo pat early part halimbawa ng 2027 at yan ay maipapasa. Total naman ang ating Pangulo at ang ating parehas na Kongreso ay sumusuporta po dito. In fact, ginawa po itong priority measure. Ay huwag pong mag-alala ng lahat at kakayanin po namin maipatupad dyan. Ang kailangan lang natin, pagtulong-tulungan natin, lalo na po yung ating mga kapatid sa pamamahayag, na maikalat ang kagandahan nito. At number 2, kung paano ito ipapatupad at para po naunawaan din ng mga kababayan natin. Right. Tanungin ko na lang din po, Chairman, kung ano po yung magiging hakbang ng Commission on Elections para matiyak po yung transparency at maiwasan po yung pagiging bias sa pag-classify po ng dynasty. Yan po, ang importante dyan, may partisipasyon ng mamamayan. Ibig sabihin, wag lang si COMELEC yung may moto proprio, yung kami mismo, dahil hindi naman po namin kilala kung sino yung mga magkakamag-anak. Sana po yung mga mamamayan at yung po yung aking binabanggit kahapon, sino ba ang i-authorize natin mag-file? Ang COMELEC ba? Isang registered voter ba? O dapat yung kalaban lang na kandidato ang magpa-file? Kinakailangan maging maliwanag. Ako po, mas papabor po ako na isang registered voter ay mismo mag-file ng petisyon laban sa mga kumakandidato, lalo pat sila ay mga may alam kung ang mga ito ay magkakamag-anak. Lalo pa halimbawa, meron po kasi minsan mga magkakapatid, hindi halos, yun ay medyo lihim, hindi nalalaan na yung pala yung mga magkakamag-anak o magkakapatid. Samantalang kung ang isang registered voter na taga dun mismo sa barangay, taga dun mismo sa bayan, ang magpa-file, may knowledge sila at makakakuha ng mga dokumento upang ito ay mapatunayan. Alright, Bombo Dennis. Okay, samantalahin ko na po yung pagkakataon, Mr. Chairman. Kuha na rin po ako ng update tungkol dun sa nakatakda na special elections para sa Antipolo City, dun ho sa papalit kay namayapa na si Representative Romeo Acop. Any update on that, Mr. Chairman? Bobo Dennis, tuloy na po ang halalan ng special election sa March 14. Bagamat again, talaga naman pong wala at kulang ang pondo ng COMELEC para sa bagay na ganyan. Wala po kasing binigay sa amin na pondo para po dyan sa special election. Dahil siyempre, hindi naman natin inaasahan yung ganyang klaseng masakit na pangyayari. But just the same, sabi po naman ng Supreme Court, gawan at dapat gawan ng paraan ng COMELEC na magkaroon ng pondo at budget at hindi dapat daw gawing dahilan upang hindi ituloy ang halala. So March 14 po ang ating pong eleksyon dyan. Sinamantala po namin ito'y gawing Sabado upang hindi makaistorbo sa mga mag-aaral natin na may pasok mula Lunes hanggang Biyernes. At least po yung March 14, yan po ay compliant o ika nga ay sumusunod, tumatalima sa sinabi ng saligang batas na kung sakasakali ang isang special election ay hindi maaga
ng 60 araw pagkatapos magkaroon ng vacancy, pero hindi dapat ito sosobra ng 70 araw makatapos yung vacancy na yan. Okay. With that, maraming salamat, Mr. Chairman. Unless may pahabol na katanungan si Bombo Ever? That's all, Bombo Dennis. Okay. Banggitin ko lang, Bombo Dennis, ngayong Go ahead araw po. na ito, makikiabang po ng lahat, lalo na po yung mga kapatid natin sa Bangsamoro, yung deklarasyon ng COMELEC kasi nga po meron po original kami schedule na March 30 ang eleksyon. Nung nakaraang linggo na pirmahan, nalagdaan na po yung mismong tinatawag na districting law. Ang problem po natin halos isang buwan na lang bago ang March 30 at dahil nga po hanggang sa kasalukuyan, Bombo Dennis, Bombo Eber, hindi pa po ito ganap na batas dahil hindi pa napapublish and therefore mukhang kapos sa panahon ang inyong commissioner elections patungkol sa paghahanda para sa eleksyon na yan. Sige po, nagpapasalamat po kami at naging kasangkapan kami sa mga anunsyo na ganito, Mr. Chairman. At anytime may mga abiso ang poll body ay bukas po ang Bombo Radio Philippines para sa mga importanteng anunsyo at lalo na dyan sa Bangsamoro kung saan malakas din po tayong napapakinggan, Mr. Chairman. Maraming salamat, Bombo Dennis, Bombo Eber, sa mga kabombo natin. Magandang umaga po. Mga kabombo at mga Kastar Nation, nakausap po natin ang chairman ng Commission on Elections, si COMELEC Chairman George Erwin Garcia, sa usapin ng anti-political dynasty and of course, yung special election at pati na yung dyan sa Bangsamoro region, mga kabombo at mga Kastar Nation. Dako muna tayo sa iba pang balita. Bombo International News. Nais ni US President Donald Trump na magkaroon ng makatotohanang investigasyon sa naganap na pamamaril ng mga Immigration Custom Enforcement sa Minneapolis. Dagdag pa nito na isang malungkot na sitwasyon ang nagaganap ngayon sa naturang estado kung saan sumiklab ang kilos protesta dahil sa pamamaril ng Immigration and Customs Enforcement agents kay Alex Pretty. May malaki pa rin itong tiwala kay Homeland Security Secretary Kristi Noem na ipinapatupad nito ang immigration crackdown ng gobyerno. Naging maganda rin ang ginagawang pag-uusap ni Border Czar Tom Homan kay Minnesota Governor Tim Walz at Minneapolis Mayor Jacob Frey. Samantala sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, nagbabala ang Iran na handa silang gumanti sakaling maglunsad ang Amerika ng pag-atake. Ayon kay Revolutionary Guard spokesperson Muhammad Ali Naini na wag lamang daw magkamali ng pagpasok sa territorial waters nila dahil tiyak ang kanilang pagganti. Ang nasabing pahayag ay kasunod ng pagdating ng USS Abraham Lincoln sa Middle East bilang bahagi ng babala ng Amerika, partikular na ni US President Donald Trump dahil sa malawakang kilos protesta. Una na rin inihayag ni Trump na handa silang tumugon sa hirit ng ilang Iran official na diplomasyang pakikipag-usap. Magugunita na ilang libong protesters na ang nasawi matapos ang pagsiklap nito dahil sa pagbagsak ng ekonomiya ng Iran. Sa puntong ito ng ating balitaan, nakuha natin ang mataas na kapulungan ng Kongreso dahil ito si Senate President Vicente Tito Soto III nais ipadeklarang persona non grata ang Deputy Spokesperson ng Chinese Embassy sa Pilipinas. Yung ibang mga senador naman na pumirma doon sa resolusyon ukol sa pagkundina sa Chinese Embassy, umani ng samot-saring reaksyon. Lalo naman, yun hong mga hindi pumirma. Alamin natin ang kabuuan ng ulat ni Bombo Angelo Ganan. Bombo Dennis, Bombo Eber, minungkahi ni Senate President Tito Soto III na pag-aralan ng posibilidad na ideklarang persona non grata ang Deputy Spokesperson ng Chinese Embassy na si Go Wei sa Pilipinas matapos ang patuloy na pag-atake nito sa mga opisyal at mambabatas ng bansa. Sa sinagawang plenary session kahapon, sinabi ni Soto na maaaring pag-aralan ng Committee on Rules ang posibilidad sa pagdeklara. Ngunit nilinaw naman ni Senate President Pro Tempore Panfilo P. Lacson na tanging ang presidente lamang ng bansa ang maaaring magdeklara ng persona non grata kapag diplomat ang sangkot. Kung kaya't ang tanging magagawa lamang ng mga Senado ay magpadala ng rekomendasyon sa Pangulo. Kung ngayon pakinggan natin ang naging pahayag ni Senator Panfilo P. Lacson. Only the head of state may declare persona non grata when it involves diplomats. So we can only recommend, if we want to recommend, but we cannot declare any diplomat persona non grata, just to clarify, subject to
validation by our lawyers in this hall, Mr. President. Sa kabila nito, nanindigan naman si Soto na ito ay suggestion lamang at dapat pa rin pag-aralan ang mga karapat-dapat na posibleng hakbang tungkol dito. Samantala, nag-ugat naman ang naging suggestion ni Soto matapos na ipresenta ni Senator Risa Hontiveros ang naging tugon ng Chinese Embassy Deputy Spokesperson na si Go Wei sa resolusyon ng Senado. Kung sa isang internet post nakalagay ang mukha ng 15 senador na pumirma sa resolusyon ng Senado na kumukundina sa Chinese Embassy sa pag-atake nito sa mga opisyal at mambabatas ng bansa. Sa nasabing internet post, ipinunto ni Wei na hindi nagiging totoo ang isang pahayag dahil lamang sa madaming kumukulit nito. Ang mahalaga ay dapat may sapat na pagsusuri ang argumento, hindi lamang sa dami na nagsambit nito. Na tila ba binabaliwala ang dami ng senador na pumirma sa resolusyon. Maray naman itong binatikos ng Hontiveros kung saan tinawag ng senador na bastos at walang respeto ang embahada ng China sa Pilipinas at mga mambabatas nito. Anya, nais umano ng China na sila pa ang masunod maging hanggang sa Senado. Kung ngayon nagpakinggan natin naging pahayag ni Senator Risa Hontiveros. Hindi daw tatayo yung ating pagkondena sa mga pinagsasabi nila bago pa ang araw na ito at hindi tatayo yung ating iginigiit na may karapatan at tungkulin tayong itaguyod ang pambansang interes. At minamaliit niya na halos 2/3 ng Senado ay pumirma nitong resolusyon. Salita pa rin ang salita ang Chinese Embassy Manila tungkol sa issue na ginawa natin ng resolusyon sa pamumuno ni Senator Kiko. Ganyan pa rin ang tono nila, bastos, walang paggalang. At gusto pa rin nila sila ang masusunod. Hindi lang sa dagat ng Pilipinas, hindi lang sa social media ng Pilipinas, pati sa Senado ng Pilipinas. Samantala, Bumbulenes Bumbuever, matatandaan na nilagdaan ng 15 senador ang resolusyon o Senate Resolution number 256 na kumukundina sa maling pagkritiko ng embahada sa China ng Pilipinas. Kabilang nito ang Senate President Vicente Tito III, Senate President Pro Tempore Philippine Lacson, Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, Senator Kiko Pangilinan, Senator Erwin Tulfo, Senator Risa Hontiveros, Senator Rafi Tulfo, Senator Win Gatchalian, Senator Loren Ligarda, Senator G.V. Ejercito, Senator Bam Aquino, Senator Camille Villar, Senator Mark Villar, Senator Jingo Estrada at Senator Lito Lapid. Habang siyam na senador naman ang hindi pumirma na umani ng maraming reaksyon at katanungan na bakit hindi sila sumabay sa pagpirma dito nga sa Resolution number 256. At yan ang ulat mula dito sa Senado para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! The ASEAN Philippines 2026 updates mula sa Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Basta Radio Bombo! Ang two-day ASEAN Foreign Minister Retreat sa Cebu magsisimula na po ngayong araw. Samantala ang Cambodia-Thailand border dispute posible daw na tatalakayin. Kaugnay niyan, kumuha tayo ng buong detalye sa pag-uulat ng Star FM Cebu. Sisimula na ngayong araw, Enero 28, ang two-day Association of Southeast Asian Nation Foreign Ministers Retreat nitong lungsod ng Cebu. Sa ginanap na press con kagabi, ibinahagi ni ASEAN spokesperson Dominic Xavier Imperial, ang retreat ay pangungunahan ni Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro. Ayon kay Imperial, sa unang araw ay isasagawa ang informal consultation hinggil sa 5-point consensus. Sa ikalawang araw naman, tatalakayin ng mga foreign ministers ang mga prioridad at pangunahing deliverables ng Philippine Association of Southeast Asian Nation Chairship. Inaasahang magiging bukas at prangkang talakayan, kabilang na ang mahahalagang isyong panrehiyon at pandaigdigan gaya ng West Philippine Sea at posibleng Cambodia-Thailand border dispute kung ito ay ihahain ng mga kastaping bansa. Ang Association of Southeast Asian Nation Foreign Ministers Retreat ang unang major meeting na magbubukas ng ASEAN Chairship ng Pilipinas. It's very broad. When we talk about regional and global developments, it's actually very broad. And there's a reason for why this retreat is called a retreat. First, of course, it allows for a very candid discussion among the foreign ministers. And when you have that kind of format, then all the foreign ministers are actually free to raise whatever concern they have that is related to regional and global developments.
You might ask about the West Philippine Sea. We expect that that will be raised considering the importance of that in the region. But we will see how this retreat will turn out. It would be interesting to find out. Mula dito sa International Media Center sa Mandawi City, para sa ASEAN Philippines 2026 update ng Bombo Radio Philippines, Star DJ Sophie Ember nag-uulat for the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radyo, Bombo! Samantala, Pinoy wagi ng gintong medalya at kinilala sa Bangkok, Thailand para naman sa kanyang natatanging imbensyon. Alamin natin yan sa ulat ng Star FM Manila. Masaya at proud ang Pinoy inventor na si Jenver Esnara Kimbungan matapos magkamit ng gintong medalya sa 2026 International Intellectual Property Invention, Innovation and Technology Exposition na ginanap sa Bangkok, Thailand. Mula sa daang-daang invention ay nanguna ang imbensyon nila Kimbungan kung saan ibinida nito ang isang sustainable agricultural solution gamit ang coconut fatty acids na nakatutulong sa mga magsasaka upang magkaroon ng matibay na resistensya at magandang bunga ang mga pananim. Ayon pa sa creative inventor at entrepreneur, hindi lang ito ang unang pagkakataon na binigyang parangal ang fertilizer dahil taong 2024 rin nang nakasungkit ito ng silver medal sa Singapore. Sa pagbabahagi ni Kimbungan sa 102.7 Star FM Manila, malaking bahagi ng kanilang inspirasyon ay ang mga magsasakang Pilipino. Kaya naman, tuloy-tuloy ang kanilang pagpapahusay sa fertilizer. May mensahe naman ang gold medalist sa lahat ng magsasaka sa bansa, maging sa mga aspiring inventors. Agricultural po ang ating pinagkukuhanan ng kinabubuhay. I-concentrate po natin muna dito sa Pilipinas. Mas maganda po na lahat po ng mga kasama nating magsasaka, sila po ang mauuna dito po sa achievement na ito. Sabay-sabay po kami na tataas. Yung idea po ninyo is huwag po ninyo itago. Marami pong trials na pagdaanan. Diyan ka po mismo matututo. Yun po, nagpapasalamat po ako sa mga pamilya, misis ko at mga team ko sa company at mga tao namin na sumuporta at yung tiwala para matuntun po natin itong award na ito. Yan ang report mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat, Star DJ Kimi Gora, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Ang 3 araw naman na Love for All mission ni First Lady Liza Araneta Marcos sa La Union naging matagumpay. Maki-update tayo dyan sa pag-ulat ng Bombo Radio La Union. Naging matagumpay ang 3 araw na Love for All mission ng First Lady Luisa Araneta Marcos na isinagawa sa bayan ng San Juan dito sa La Union. Sa panayam ng Bombo Radio kay Department of Health Secretary Ted Herbosa, sinabi nito na katuwang lang nasabing programa ang iba't ibang ahensya ng gobyerno gaya ng Department of Health, Technical Education Skills Development Authority o TASDA, Department of Social Welfare and Development at iba pang ahensya ng gobyerno. Layon ng Love for All program ng unang ginang na iparating sa mga Pilipino ang libreng konsulta, laboratorio at iba pang programa ng gobyerno. Kasama rin ng nasabing programa ang mga espesyalista mula sa Ilocos Training Regional and Medical Center at 144 na doktor at barrios mula sa probinsya ng La Union. Sa loob ng 3 araw, nakapagbigay serbisyo ang naturang programa sa mahigit kumulang 2,500 residente mula sa bayan ng San Juan. Dagdag pa ni Herbosa na halos buong bansa ang inikutan nila at umaasa ito na patuloy na ilalapit ang iba't ibang programa ng gobyerno para sa ating mga kababayan na higit na nangangailangan. Overall, isang project to ng ating First Lady, Luis Araneta Marcos, at nakasuporta iba't ibang ahensya. Siyempre, because libre siyang konsulta, laboratorio at gamot, ang Department of Health ang pinaka-main na sumusuporta, no? Kagaya ngayon, nandito tayo sa bayan ng San Juan, kasama namin dito ang Ilocos Training Regional Medical Center, ITRMC, mga doktor at espesyalista. Kasama ko rin yung mga doctor to the barrios at saka nurse deployment sa buong probinsya ng La Union. 144 sila
At 3 araw na kami nagmi-mission. Ito yung pinakahuli. Almost 2,500 patients na yung naservisyo natin. Ang eksklusibong panayam kay Department of Health Secretary Ted Herbosa. Yan ang ulat mula sa Bombo Radio La Union para sa Bombo Network News. Bombo Raymond Dachora. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo. Bombo! House Committee planong bumuo ng Technical Working Group para yan pagsamahin ng 21 anti-political dynasty bills na inihain ng mga mambabatas. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Dagupan. Plano ng House of Representatives Committee on Suffrage and Electoral Reforms na bumuo ng isang technical working group na siyang magko-consolidate sa 21 panukalang anti-dynasty bill na inihain ng iba't ibang mambabatas mula sa iba't ibang distrito sa bansa. Ito ay matapos simulang talakayin ng anti-political dynasty bill sa Kamara kahapon. Sa naging parayam ng Bombo Radio Dagupan kay Professor Roland Simbulan, ang chairperson ng Center for People Empowerment in Governance. Matapos niyang maimbitahan sinasabing talakayan, ang planong pagbuo ng isang technical working group ay upang makagawa ng isang panukala na maglalayong ipagbawal ang political dynasty sa bansa. Kaugnay nito ay may 2 paunahing issue ang tinukoy na kailangang himayin sa pagbalangkas ng consolidated bill. Una, hanggang sa anong antas ng kamag-anak ang ipagbabawal na sabay-sabay na tumakbo o humawak ng posisyon sa pamahalaan. Ikalawa, kung saklaw lamang ba nito ang mga halal na opisyal o isasama rin ang mga appointed officials. Tinakda naman ang susunod na pagdinig sa Pebrero at 10 kung saan iimbitahan ang mga dating maestrado ng Korte Suprema bilang mga resource person. Subaybayan po natin at pantayan itong pag-process nila dito sa mga anti-dynasty. So that finally, kasi ilang dekada na mula 1987 na merong command, merong order ang saligang batas na pinoprohibit ang political dynasties para magkaroon ng equal opportunity ang lahat ng mamamayan na may kaya. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Nicola Peranya nagulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang Dopax del Norte Police Station naglabas ng paglilinaw kaugnay sa tensyonadong pagpapatupad ng writ of preliminary injunction laban sa ilang anti-manning groups. Kumuha po tayo ng kabuong detalye dyan sa pag-uulat ng Bombo Radio Kawayan. May paglilinaw ang Dupax del Norte Police Station hinggil sa mga nangyaring tensyon sa pagitan ng mga kapulisan at anti-mining groups sa barangay Bitnong, Dupax del Norte, Nueva Vizcaya habang ipinatutupad ang writ of preliminary injunction sa mga pumipigil sa pagsasagawa ng mining exploration sa lugar. Ito matapos ihayag ng naturang grupo na bias ang mga kapulisan dahil sa hindi umano nila hinuli ang isang lalaki na nag-change sa lugar na walang permit habang sila na nagnanais lamang protektahan ng kalikasan ay inaresto. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Police Major Rodel Basit, hepe ng Dupax del Norte Police Station, sinabi niya na kasunod ng pag-aresto sa ilang miyembro ng anti-mining group, ay inaresto rin nila ang lalaking nagputol ng kahoy at sinampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9175 o Chainsaw Act of 2002 at sa ngayon ay nakapagpiyansa na ito. Pinabulaanan din niya ang pahayag ng ilang naarestong kababaihan na ang buong akala umano nila na dadalhin lamang sila ng mga kapulisan sa ospital upang malapatan ng lunas ang mga tinabong sugat ng mga ito, subalit pagkatapos ay diniretso na sila sa presinto. Ang pagpapasurian niya sa kalagayan ng mga naaresto ay bahagi ng proseso sa panghuhuli bago iproseso ang mga kinakailangan dokumento. Mayroon umano silang video na nagpapatunay na naaresto ang mga ito sa mismong area at nabasahan ng Miranda rights. Giit ni Police Major Basit, sumusunod lamang sila sa kautusan ng korte bilang bahagi ng kanilang mandato. Handa naman umano silang humarap kung sakaling ituloy ng anti-mining group ang pagsasampa ng kaso laban sa kanila. Unang-una, gusto ko pong linawin na walang katotohanan ang mga binibintang sa amin. Ginagawa lang po namin ang aming tungkulin bilang alagad ng batas. Kung makikita natin lahat ng mga information ng mga kababayan natin, mostly nanggagaling sa Facebook yan.
So, ang kwan ko naman doon, mga nagpo-post naman sana, kung i-post sana yung totoong nangyari, hindi yung putol-putol para hindi naman ma-disinform yung mga kababayan natin. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo! Masitabi yung mga kabombo, ihabol ko lamang ang balitang ito. Medyo sensitibo para ho sa ating mga taga-subaybay. Senior citizen nasawi matapos yung barilin sa ulo na umano'y nagkunwaring delivery rider doon sa probinsya ng Bukidnon. Alamin natin ang update dyan ng Bombo Radio Malay-Balay. Patuloy ang isinasagawang manhunt operation ng kapulisan na laban sa mga sospek sa pamamaril at pagpatay sa senior citizen na si Ronald Valenzuela, 60 taong gulang, sa Purok 5, Barangay Danggawa ng Maramag, Bukidnon. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Malay-Balay Bukidnon kay Police Lieutenant Colonel Alexander E. Eugenio, Chief of Police ng Maramag Municipal Police Station, ibinunyag nito na nagkunwaring mga delivery rider ang mga suspek at binaril ang biktima nang makumpirma ang kanyang pagkakakilanlan habang ito'y gumawa ng hollow block. 2 beses umanong tinamaan sa ulo ang biktima gamit ang isang kalibre 45 na baril bago tumakas ang mga suspek sakay ng motorsiklo. Patuloy ang masusing investigasyon at hot pursuit operation ng pulisya upang matukoy at madakip ang mga responsable sa krimen. Isang incident ang nangyari sa Purok 5, Danggawan, Maramag, Bukidnon. At nakilalang biktima na si Ronald Kanya Valenzuela, isang 60-year-old, may asawa at residente sa nasabing lugar. Actually, patuloy pa rin tayo sa pag-iimbestiga. Marami tayong mga aspect tinitingnan. After ng SOCO, merong recover sila ng 45 caliber. Ito ang bala yung tumamas ng ulo. At yan ang tinig ni Police Lieutenant Colonel Alexander E. Eugenio, hepe ng Maramag Municipal Police Station. Ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Malay-Balay Bukidnon para sa Bombo Network News, Bombo Cristina Gabunada, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ang batayan ho ng ating ulat sa kalakalan, kaugnay ng palitan ng piso kontra sa foreign currency sa batay sa closing ng trading kahapon ng hapon. Magre-resume naman ang kalakalan mamayang alas 9 ng umaga. Mga kabombo, mga Kastar Nation, na itala ang katumbas ng isang US dollar, umaabot ho ng 59 pesos 9 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos and 56 centavos. Singaporean dollar, 46 pesos and 45 centavos. At ang Saudi Arabian Rial, 15 pesos 73 centavos. Ang euro naman ay 70 pesos and 8 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa ibayong dagat. Maaaring tutukan ang ating mga palatuntunan through Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa Visayas region, available sa Iloilo, ang mga palatuntunan natin sa pamamagitan ng Bombo Radio at Star FM Iloilo. Diyan naman sa Negros Island, Bombo Radio at Star FM Bacolod. Sa bahagi po ng Central Visayas, Bombo Radio at Star FM Cebu. Sa lalawigan ng Capiz, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Sa lalawigan ng Aklan, Bombo Radio Calibo. At sa Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. At bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Perata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war,
Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winner si Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, Ang Oras Philippines Standard Time, 1 minuto ang kaligad sa taknang alas 8 saga. Welcome sa Bombohanay Big Time. Kagkaroon sa aton nga mga headlines sa grupo sa mga kongresista na nawagan sa gobyerno nga manindugan batog sa ginapayag pagbastos sang Chinese Embassy official sa pila ka mga opisyal sa aton sining pungsod nga nagpanindugan malang para mga depensa sa posisyon sa Pilipinas sa issue sang West Philippine Sea. Pagdeklarar nga persona non grata sa mga opisyal sa Chinese Embassy diri sa Pilipinas, ginatun-an karon sa dugang pa nga mga balita, mas promotion sa mga estudyante nga isa sa mga ginatudlo rason kun nga ang nagalala ang learning crisis sa mga estudyante nga mga Filipino nga nag-move on lang kuno, move up sa masunod nga mga grade levels, sa mas higher grade levels, bisa na hindi kabalo magbasa, hindi kabalo mag-compute. Unta to na suno diri sa rekomendasyon man sang mga eksperto. Sa dugang pagid nga mga balita, hybrid payout sang aid to individuals in crisis situation o kon AIX adoptaro na sa masunod nga tuig sang Department of Social Welfare and Development para nga malikawan ang ining ginapayag korupsyon sa ayuda sang gobyerno nga ang mabaton niya sang mga benepisyaryo hindi nila mabaton nga bugos kay may nagakupit, ginakupitan sa mga kapitan nga ginasugo kuno sang tagay babaw. Sa dugang pa nga mga balita, ordinansa nga nag-isablisar sa mga lihok para nga matapna or makontrol ang pagpameste kag pagpamlatian sa mga lubi or niyog sa aton sining probinsya ginapasar sang sanggunian panalawigan. Kag ginikanan sang ilaka isa ka Ilonggo Seafarer nga survivor sa sining nagaluntad or nagalugdang nga barko sa may basilan. Nagpanawagan karon sang ayuda halin sa shipping company. Nagapilar man ini nga dapat i-prioridad gid kuno ang safety sang mga pasahero.
Sa pinakaulihis, diri karon nga update, ginapahayag nga gina-suspendanay ang operasyon sang zining alison na shipping lines nga among tag-iya sang zining barko nga naglugdang didto iya sa may Basilan. 4 minutos na nakaligad sa alas 8 sa aga diri sa aton sining pangalagad mangin kaupod naton na live subong aga ang representative sang akbayan na party list nga isa sa mga nagapirma sa sining resolution number 680 nga gin-file kapon sa House of Representatives. Nagapanawagan ini sa aton sining gobyerno, partikular sa executive branch sa kay President Marcos kag sa Department of Foreign Affairs nga maghimo sang mga lihok para nga ti masaway karon ang ining mga opisyal sang Chinese embassy nga halaya karon ang ila sining pagtamay sa mga opisyalis naton sa Philippine Coast Guard kag pila ka mga senador nga ginatindugan man lang ang posisyon sa aton sining nga gobyerno sa issue sang West Philippine Sea. Di kon mag-asta ya karon o kon mag-akto ya karon ang ining pila ka mga Chinese embassy officials daw abian nila mga pinuno na gidya sila sang isa ka probinsya sang China nga amo ang Pilipinas. Ginatun-an man diri karon ang posible pag cite as persona non grata or pagdeklarar nga persona non grata sa sining Chinese embassy officials. Sa ating linya, makakapanayam natin na ngayong umaga live si Akbayan Party List Representative Congressman Percy Sandanya. Congressman Percy, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kasama po ninyo si Bombo Doni. Hello, magandang umaga po sa atin lahat at magandang umaga po sa ating mga tagapakinig dyan sa Iloilo, lalo-lalo na anak kinig sa atin dito sa Bombo Radio. Magandang umaga po, yes. Bombo Doni. Congressman Sandanya, medyo may pinasa kayo kahapon na House Resolution, itong House Resolution number 680 urging the government na magsagawa ng stronger actions or a stronger response against ilang Chinese embassy officials na patuloy ngayon yung pakikipagbangayan nila sa ilang mga opisyalis din ng ating bansa. Ano yung layunin natin dito, Congressman Sandanya? Ang ating pangunahing layunin ay para matigil yung sinasabi mo kanina, Bombo Doni, na pambabastos sa ating mga government officials. No? Imagine, binabastos sa mga senador natin, ang mga kongresista, at ang mga opisyal ng Coast Guard sa ating sariling bansa. Isa siyang malinaw na violation ng Vienna Convention on Diplomatic Relations. So sinasabi doon, dapat pag ganyan may mga reklamo sila, may mga issue sila, padaanin sa diplomatic channels. Ang ginagawa nila, they use public channels, social media, para bastusin at para i-publicly discourage yung ating mga government officials. So clearly nakita natin, itong China, hindi lang sila bully sa karagatan na binubuli yung ating mga mangingisda at yung mga West Philippine Sea frontliners. Kahit mismo sa ating sariling teritoryo at sa loob mismo na ating bansa, bully sila at ang binubuli naman mga government officials natin. So kahapon sabi natin, hindi na dapat magpatuloy ito, dapat manindigan talaga ang gobyerno at sabihin sa China, kayo ay bisita namin dito sa aming bansa and act as diplomatically as possible. Kasi nga, sabi ni Senator Rizzo Ontiveros, itong ginagawa ng China, ito ay behavior ng bad guest. Hindi na lang ito bad guest, bastos na bisita na, Bombo Don. May layunin din po ba tayo, Congressman Sandanya, na i-declare na persona non grata yung ibang mga Chinese officials tulad ng pinopropose din ngayon ng ibang mga opisyal natin sa Senado? Yes, we agree with the proposals, particularly ng ating Senate President Tito Soto, na i-declare na persona non grata itong mga spokesperson at embassy officials na ganun-ganun na lang mambastos ng ating mga local, ng ating mga national officials dito sa ating bansa, sa loob mismo ng ating bansa. At kasabay niyan, pinopropose din natin na pag-aralan
panahon na para isuspend itong 14 days visa-free entry ng Chinese tourists sa ating bansa. Kasi hindi natin dapat nare-reward ng ganitong mga advantages ang isang gobyerno na binabastos at hindi gumagalang sa ating sariling mga opisyal sa bansa. So kung ganyan sila mambastos sa ating mga opisyal, paano na lang parating nila sa ating bansa? Baka bastusin nila pati ang ating mga batas tulad ng ginagawa nila sa West Philippine Sea. May mga nababahala din po, Congressman Sendanya, na baka pag-initan daw ng China yung mga kababayan natin na doon na mga overseas Filipino workers kapag nagpatuloy itong mga actions ng mga national officials natin, yung mga ganitong mga actions ninyo na sinasaway yung kanilang Chinese embassy officials sa Congressman Sendanya? Siyempre, nag-aalala tayo sa kalagayan ng ating mga Filipino overseas workers sa China ngayon, no? Kasi kahit even without this, sigurado tayo talagang precarious na yung situation nila. Kaya kinakailangan yung gobyerno, habang ganito na pinapadala through diplomatic channels, yung ating pagsusuway sa ginagawang pambabastos sa ating mga opisyal, tiyakin yung kaligtasan, safety, and welfare na ating mga overseas Filipinos. Kasi nakita naman natin, this is not the first time na may ginawa silang ganito. If you remember, dati nagkaroon ng sister city agreement between Palawan and a city in China. Ano nangyari doon sa mga scholars na pinadala because of the sister city agreement? Eventually, inakusahan ng espionage at ngayon ay nakakulong pa sa China. Okay. Sa part ninyo sa House of Representatives, may ganito kayong resolusyon. Sa Senate, may 15 senator tayo na nagpasari ng resolusyon na pumapanig sa mga opisyalis natin na naninindigan doon sa posisyon ng Pilipinas sa issue sa West Philippine Sea na siyang hindi ngayon magustuhan ng mga Chinese embassy officials. But we have also national officials and even several na mga private individuals or mga citizens na parang dito pa sumasapi sa mga Chinese embassy officials. May mga nananawagan ng restraint dito sa response ninyo sa issue ngayon with the Chinese embassy officials. At sabihin ko na lang, Congressman Sendanya, even si Senator Rodante Marcoleta sinasabi na anyway, wala naman daw na clear na delineation kung saan talaga yung hangganan ng ating teritoryo dyan sa West Philippine Sea. And he is also suggesting na why not kaibiganin na lang natin yung China. Congressman Sendanya, ano yung reaksyon mo dito? Dalawang punto. No? Yung unang punto, sa mahabang panahon, lalo ng panahon ng Duterte administration, yan talaga yung strategy, kaibiganin ang China. No? At sobrang pagkakaibigan nga na parang yung loyalty nila mas nandun sa China kaysa sa sarili natin mga kababayan. Pero tingnan natin kung ano nangyari. Dahil doon, mas lalong tumindi yung pambubuli ng China sa West Philippine Sea, mas lalong tumindi yung kanilang pagsakop sa ating sariling teritoryo. Nakalulungkot talaga na may mga kababayan tayo na para bang mas pinagtatanggol pa nila ang China kaysa sa sarili nating mga opisyal ng gobyerno at sa mga mangingisda at frontliners natin sa West Philippine Sea na araw-araw hinaharas ng mga Chinese forces dyan. So sana ito mga kababayan natin na ito, ma-realize nila na ang loyalty natin dapat ay sa ating bansa, hindi sa isang foreign entity tulad ng China. Which leads me to my next point. Bakit kaya ganun ang behavior nila? Ano kaya ang kanilang ganansya sa kanilang pagtanggol sa isang foreign government tulad ng China? Okay. Lastly, Congressman Sendanya, sir, may maibibilin po ba kayo or maipapayo sa ating mga listeners and viewers na nag-aabang rin sa mga development nitong nagpapatuloy na sigalot sa gitna natin, ninyo na mga national officials natin at yung mga Chinese embassy officials? Kasi sabi nga kapon sa Senate ni Senator Risa Hontiveros, kahit na may mga pronouncements na galing sa inyo, patuloy pa rin yung mga patutsada ng mga Chinese embassy officials, Congressman Sendanya. Alam niyo po, itong Chinese embassy officials, tinuturuan nila tayo about free speech. Ang sabi nga natin, ang kapal naman ng mukha.
para sa isang gobyerno na hindi nare-recognize ang karapatan ng kanilang mamamayan na magpahayag, ay tayo pa ang tuturuan tungkol sa right to free speech. Gusto natin ipaalala sa ating mga kababayan na dapat kailanman hindi tayo pumayag na tayo ay binabastos, hinaharas, at minamarginalize sa loob ng ating sariling teritoryo. At mas lalo hindi tayo dapat pumayag na basusin ang ating mga institusyon tulad ng Senado at ang ating gobyerno. So sana yung mga kababayan natin magtulong-tulong labanan itong fake news mula sa mga puwersa ng China, labanan itong mga paninira sa ating mga opisyal ng China at labanan doon sa kanilang pagkakalat ng kasinungalingan tungkol sa katotohanan na malinaw naman ang West Philippine Sea atin ito. Maraming salamat at magandang umaga sa ating lahat. Okay. Thank you, Gid. No? There you have it. Si Akbayan Party List Representative Congressman Perse Sindanya diri sa aton sining pagpangalagan. Ang ining tira no, sa mga Chinese embassy officials sa aton sining mga opisyales no, nag-umpisa man lang ini kay hindi naguro sila makaagwanta sa mga pahayag ni Commodore J. Tariela no, sang Philippine Coast Guard kay ever since ining si Commodore J. Tariela nga spokesperson or Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea tagpama ba hindi ma-deny nga si Commodore Tariela yati very vocal gid ini sa pagwa sa mga pronouncements nga syempre naga-re-echo sang kung ano yang posisyon sa aton sining nga gobyerno dira sa West Philippine Sea nga hindi kita magpadaog sa sining claim sang China nga bangod sa ilang 9-dash line labot kuno yang ila sining nga teritoryo sang ila sining nga kadagatan sa pila ka mga features dira sa West Philippine Sea nga kung ang sandigan niya naton amo ang United Nations Convention on the Laws of the Sea kung UNCLOS ang international law nagahambal ya nga hindi na draya makalabot ang teritoryo sa China kag defined ya dira ang kundiin kutob ang mga lugar nga may sovereign rights ang Pilipinas nga ang Pilipinas siya ang may kinamatarong sa claim sinadira ang aton sining nga mga manugpangisda ang aton nga gobyerno kung nagpatigayon sa mga exploration sang manggaranon inadra nga daan may mga fields inadra or may mga areas inadra nga manggaranon iya sa natural gas source pa naton ina sang enerhiya kitaya ang mayara sang kinamatarong dra kag hindi dapat kita paghikawan sa China. Hindi dapat nila dra pag-iaras ang mga sakayan sa aton nga mga manugpangisda or ang mga barko nga gina-deploy dra sa aton nga sining nga Philippine government, barko sang Philippine Coast Guard, barko sang Philippine Navy. Why sa may nagasuporta sinadra sa pagpangambo or claim sang China? Sila lang to their according lang. Pero kung kita yan kilala sa layi, sa relasyon sa mga pungsod, may govern nga mga international laws. May mga international conventions, may mga international nga mga agreements or mga protocol dira. Nga kung gusto naton mangin matawhay ang aton sining nga pagsinalayo bilang mga kapungsuran sa kalibutan, sunod kita sinadira. Pabor man na sa aton o kung hindi, ipasulabiho niya naton ang kalinong ang katawhay. Especially kung sa bilog yang nga kalibutan, ikaw lang ang nagapati nga against ina sa imo. Ang agreement iya sang mga kapungsuran nga nagatahod sa international law
indirect kontrariya sa kun anong imo sinadra nga ginapatihan nga imo lang, no? Tisa mo sina nga punto, magahod yun man niya si Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Jay Tariela. Dapat lang kag kinahanglan niya nga mangin magahod. Amo niya dapat ang spokesperson, no? Hindi na pareho sa ibang nga mga spokesperson nga hindi ampot ambal, no? Nag-spokesperson ka pa da kun huya ka malang maghambal, huya ka malang mag-atubang, no? Why na lang kung tani, no? Ang mga pronouncements ni Tariela, grounded yan ni permisa kung ano ya ang official policies ng government in accordance sa kung ano man ya ang ginahambal sa international law. Hindi guro makaagwanta ang mga Chinese official sa mga taga-Chinese Communist Party ininstruksyonan guro nilang ila sining spokesperson kag ambasador sang Chinese embassy nga birahan man si Tariela, no? Kaya hindi amo ni abi ang problema kung ikaw nagapalapta sang sala nga propaganda, ang kontra mo sinadra ang kamatuoran, siyempre, no? Gapalapta ka sang sala nga propaganda, wala sang balasihan, bunggoon ka sang plain and simple truth, tumbalay ka. Tumbalay ka. No? Tiya mo ni bisan ano kapalapta sang Chinese Communist Party, bisan ano nila kawaragwag sa bilog nga kalibutan, bisan bayaran pa nila ang no, pati mga media kuno diri sa Pilipinas ginabayaran nila para nga ipapit lang or iparot lang rather ang ilang nga propaganda mo. No? Pati mga politiko, mga opisyalis sa Pilipinas gamiton sang China para ma-spread ang ilang sini nga propaganda, sala nga wala sang balasihan, bunggoon sila sang isa ka plain and simple truth nga butigon kamo sa inyo nga propaganda kay amo ning matuod. Tumbalay sila, matingil sa ila, no? Kay effective lang ina ang propaganda kung ikaw lang ang nagahambal, kung ikaw lang nagabura da. Pero kung may nagabali sa imo nga kamatuoran ang ginasandigan, katarungan ang ginasandigan, number one enemy mo na. Kay hindi mangin effective ang imo sini nga propaganda kung permi ka ginabunggo sang hublas nga kamatuoran, no? Ti gusto ya san China nga sila lang ya ang pamatian di mo. Nga sila lang ya ang bation, nga sila lang ya ang mahambal. Hasta sa ulihin nga kung sila lang yang ginapamatian, bisan binutig ang ilang nga ginahambal kung sila lang yang mabatian da permi, ang binutig nga ina mangin kamaturan ina sa dulunggan niya sa mga nagapamati nga amo lang ang ilang nga ginapamatian, wala na sang iban karon kay bisan ano yan nila ka propaganda diri may mga nagakontra ya sa ila. May mga nagabunggo ya sa ila sang kamaturan, amo na yung tsakto dao. Kag isa sa mga magahon sinadra si Commodore J. Tariela, si Tarielang inatake nila una. No? Kay si Tariela ang isa sa mga effective nga mga messenger mo sang posisyon sang Pilipinas sa West Philippine Sea. They want to kill the messenger, not literally nga patso nila, kundi gusto nila nga i-intimidate guro si Tariela nga abi nila kurugon si Tariela kag matayog si Tariela kag manago si Tariela. Bad news para sa Chinese Communist Party kay imbis nga manago ya si Tariela nagisog pagid ang tao kay pati ang mga senador naton nagdampig sa iya and nagbalos, no? Ginsaway man ang mga Chinese embassy officials nga ano kamuya inyo, no?
nga sawayon yu kami diri kay ti ang amon malang nga ginatindugan ng katarungan di kag ang kamaturan di no kung hindi ka mo ya gusto nga ginakontra ng inyo sini nga propaganda ti layas ka mo di get the F out ti syempre ang mga propagandista sa China trained man niya sila nga magbato. No, kay kung hindi sila magbato, puli sila to sa China basi kag suyaan sila to sang mga opisyal nila sa Chinese Communist Party basi prisohon pa sila to basi kag bawion patong ilang mga propiedad to basi kag mautod patong kahamoyaan nila sa China kung magpuli sila to nga na fail sila sa ila sining mission para sa motherland nila. Tiyan mo na nga patay kon patay man kumbaga ila sa nidring away ti pating mga senador ni nga nagpanindugan gin kontra man nila no kay ti amo na yadra yan na kondisyon ang utok sang sining mga Chinese propagandist nga ini mga soldado sa China no kay bisan binutig na iya ipustro ginaya nila kay ti amo na yang ila sining nga misyon mouthpiece lang ya sila sang Chinese Communist Party ti in fairness sa sining Chinese ambassador kag Chinese spokesperson Chinese embassy spokesperson no why man silang sang may mahimo no kay ti trabaho man nila amo ning sugo sa ila mo no guro kon pasugtalan ni sila hindi man tani ni guro sila magpangaway di nangaari sila di gina-host sila bisita sila di tapos nagpinangaway sila sa mga host nila no hindi man naguro sang amo na tani kabastos ang ining mga Chinese embassy officials galing kay hindi sila maka-act on their own hindi sila maka-decide on their own kay may ara sang naga-inject sa ila sang kung anong dapat himuon nila anong dapat hambalo nila no padala namon kamo to sa Pilipinas, kamo tong amon sining soldado, amon ning hambalo nyo ha. Biraho nyo na si Tarila, no? May 15 ka senador nga puro panindugan da, birahan nyo man na. Ara subungo ang mga Liberal Party lawmakers file man sang resolusyon, birahan nyo man na sila, tanan na sila, birahan nyo. Gasunod balin isang mando kay kung hindi na karon magsunod sa mando ning mga tawo nila di basi kag pagbalik to sa China basi pang firing squad ni sila galing kay ti amo niya nga aton diri sa Pilipinas no sa aton mismo yang teritoryo mapadaog ya kita sa ila ti bato tay araw-araw pa aton mismo teritoryo bisita lang sila di kag kabutigan pang ilang nga ginapalapta ang aton niya tindugan taton kamaturan. Unfortunately, may iba niya nga mga opisyal nga daw kasubong, no? Bahagyang ila sini nga mga ikog. Kululo ya sila. Kag nagagawa nga more sympathetic pa ya sila karon sa China. Balikan tani bala ang sabtanay ni Senator Dante Marcoleta kag ni Senator Risa Hontiveros sa nagligad no sa sesyon sang Senate. Kay ti kundi may ara sang 15 ka mga senators kita nga nagpasar sang resolusyon nga ginakundina or ginapagkamalaot no ang ining pagtira iya sang mga Chinese embassy officials against sa mga Filipino officials no amo ni sila kanday Senator Vicente Soto Senator Bam Aquino no ang lakip sa 15 Senator JB Ejercito Senator Jinggoy Estrada, no, pati si Senator Jinggoy Estrada bisan hindi rin isang safe sa flood control scandal pero kung West Philippines iyang istoryahan manindugan niya si Senator Jinggoy man. Senator Wing Gatchalian, Senator Risa Hontiveros, Senator Ping Lacson,
Senator Lito Lapid, Senator Loren Ligarda, Senator Kiko Pangilinan, Senator Erwin Tulfo, no, ang magutod nga Tulfo brothers, si Senator Rafi Tulfo Araman. Pati magutod sini nga mga bilyar. No, pamaligya lang ni Sangila sini nga na pordoy nga negosyo, pero pag-abot ya sa issue sa West Philippine Sea, manindugan man sila, no? Kung iba niya nga mga teritoryo da, iba nga mga kadutaan, nga mga umang balaklon nga palit na indugan, subdivision, tilain naman na yung issue. Pero kung ang issue yan sa West Philippine Sea, nga manindugan ang Philippine government, ang mga Philippine officials, lakip sila sa nagapanindugan diyo. Nagpirma man sila sa resolusyon, si Senator Camille and Mark Villar, kag si Senator Juan Miguel Zubiri. 15 sila, ti ang siyam, may siyam nga way nagupod, way nagpirma sang resolusyon, no? Senator Alan Peter Cayetano, ang Cayetano siblings, no? Senator Pia Cayetano, ang missing action nga si Senator Ronald Bato de la Rosa, wayman, si Senator Chis Escudero, wayman, Senator Bongo, wayman. No? Ambot kung bangod ina sa apelido ni Senator Bongo, kung basiway lang gid siya nakapirma. Senator Dante Marcoleta, way man nagpirma. Senator Amy Marcos, way man nagpirma. Senator Robin Padilla, no? Si Senator Robin Padilla, ano nang ranggo ni Senator Robin sa Army Reserve karon daw? Lieutenant Colonel na bala or Colonel na ni sa Reserved Force, no? Si Mista, si Mista wala nagpirma. Senator Robin Padilla. Kag si Senator Joel Villanueva, no? Way man nagpirma. But ambot kung anong rason sining siyam nga away sila nagpirma sa sining resolusyon nga nag-condemn sa sining nangin paminatasan or paminatasan nga ginapakita sa mga Chinese embassy officials. Ti siling yan ni Senator Dante Marcoleta, dakuning China mo, manggarano ning China, ti dapat miguhon ta na sila. Ti siniligbat saya karon ni Senator Risa Hontiveros. No? Pwede tayo bala kabigon nga friend, pwede tayo bala kabigon sining abyan ang tawo or pungsod nga nagatamay sa aton, nagabasto sa aton. O ari bala ang nangin sabtanay, no, or magkasunod sini nga pahayag, no, ang unang statement ni Senator Marcoleta kag ang sabat sa iya ni Senator Risa Hontiveros. Sing pag-aaral, nababanggit ko nga po kung minsan, Mr. President, hanggang ngayon, wala po talagang malinaw na coordinates kung ano ba talaga ang pinaka-area ng ating West Philippine Sea o Exclusive Economic Zone. Siguro magsimula po tayo doon kasi yung iba, misinformation na po yung lumalabas eh. Napaka-komplikado po nito kung pag-uusapan po natin yung mga features na yan at kung ang magiging centerpiece po ng ating foreign policy, ipag-awayin na lang natin ang mga bato sa South China Sea. Palagay ko po, nalilihis po tayo. May malaki po sigurong mga dapat pag-usapan at napakalaki ng China, napakamayaman ng ekonomiya ng bansa na pwede po natin sigurong maging siguro kakampi sa mga darating pong mga panahon kung maisasantabi po natin ang mga sigalot na namamayani sa ating bansa. Maraming salamat po, Mr. President. Maraming salamat po sa ating Senator Risa sa pagkakataong ibinigay po sa inyong lingkod. Salamat po. Salamat po, Mr. President, at sa mabuting Ginoo mula sa Pampanga and Tarlac. Pwede ba nating maging kakapi ang China? In principle, bakit hindi? Pero pwede ba nating maging kakampi ang China kung ipagpapatuloy niya ang pinaggagawan niya sa ating karagatan, sa internet, at laban, nagsimula na siya, laban na sa mga opisyal ng ating gobyerno, both sa executive at sa legislature. Wala akong maalalang previous incident, Mr. President, na kahit sinong ambassador ng ibang bansa dito sa Pilipinas ay nag-post sa embassy page nila ng ganyang banta ng kanilang spokesperson ng Chinese Foreign Ministry laban sa mga opisyal natin na nagsasalita lamang para sa pambansang interes.
Pati kay Senator Erwin, meron na po silang post na Mr. Senator. Bukod kina Commodore Tariela, Senator Kiko, Representatives Chel at Laila, at sa akin din po. Pwedeng maging kakampi kapag itinigil yung ganyang mga gawi ng isang hindi kakampi. Mga gawi ng isang hindi kaibigan. Pwedeng maging kakampi. Hindi simpleng isa-isang tabi yung sigalot na sabi nila tayo ang may kagagawan, na kapag nagreklamo tayo, tumutol tayo sa kanilang maling gawi sa ating Navy, Coast Guard, mangingisda, bayan, sasabihin nila, masyado naman kayo isa-isang tabi niyo yan. Hindi po. Yan ang gustong mangyari ng isang bully tulad ng gobyerno ng China, na hindi sila maging accountable sa ginagawa nila sa atin at simpleng iaatras natin ang ating pagreklamo. Wala pong bully, whether sa playground o sa rehiyon o sa mundo, na nagrespeto sa binubuli niya, liban kung tumindig ang binubuli niya. At yan po ang ginagawa ng ating bayan, yan po ang ginagawa ng ating mga opisyal na ngayon nilalait-lait po ng Chinese government at ng embahada pa nila dito. Taliwas po sa mga obligasyon nila sa ilalim ng Vienna Convention on Diplomatic Relations. And again, Mr. President, in closing, I would like to take strong exception. Hindi po patutsada. Hindi po patutsada ang ginagawa ni Commodore Tariela. Hindi po patutsada ang ginagawa ni na Senator Kiko, Senator Erwin, Representative Chel, Representative Laila, ako at dumadami pang mga Pilipino. Hindi po patutsada lang yan, Mr. President. Yan po ay seryoso at marubdob at sa kaso ni Commodore Tariela matagal nang pagtutol sa maling pagtrato sa atin ng ibang gobyerno at pagtaguyod po sa interes ng ating bayan. So, maraming salamat po, Mr. President, at salamat muli sa mabuting Ginoo mula sa Pampanga at Tarlac, at naway narinig po pati ng ating lahat ng ating mga kababayan na patuloy po tayo maging mapagmatsyag at malinaw ang mga tenga at isip natin kapag nakakasaga po tayo at mukhang palawak ng palawak at patindi ng patindi ang ganyang disinformation o tahasang pagbabaluktot ng Chinese government o embahada nila dito sa Pilipinas sa mga totoong nangyari. Dahil saan po tayo magbabatay sa conflict resolution at saan po tayo babatay sa tunay na pagkakaibigan kung sakali, kung hindi sa katotohanan at katotohanan lamang. Salamat po, Mr. President. Dari Yobit, no, ang suggestion ni Senator Rodante Marcoleta and ang nangin sabat ni Senator Risa Hontiveros. Ti bilin tani nga pamangkot kay Senator Rodante Marcoleta. Pananglita na biya, insakto sila. Insakto ang mga naghahambal nga dapat migohon tanayang China. Dito sila pag-awayon dapat No, kita yang pasubahar di, kita yang magpaubos di. No, kay ti makan mo dako na yang China, dako nang ila yang ekonomiya. May naghahambal pa gani nga basi kon manginit ning China kag ang mga gina-export bala nga saging kuno sa Pilipinas ito sa China pangitaan nila sang isyu nga masakiton, malasay, kalburo, tapos hindi nila pagbatunon. No? Ti makagubay na kuno sang banana industry diri sa Pilipinas. Ti sa pinsal tanang engineer saging pagkaon na mo. No? Di naihanang mas iguon sang dako ang banana industry sa Pilipinas o kung ang mga Chinese sa mainland China nga gutumon. No? Kiti sa kanamuon sang palakanon nga daan sa China to, maka-afford pa sila nga hindi magbaton sang pagkaon? Araw-araw pa? No?
bisan tigion ganin aguro kag linghod pasanggin tapas ang saging kung ipadala mo to sa China, agawa na to. Agawa na to kay ti damo to makaon mo. Tapos hindi pa na nila pagbatonon daw kalayo man. So mo ni granting abi no nga insakto ang mga naga-side subong sa China ang nagasaway sa aton sini nga mga opisyal nga hindi nyo yung pagawayang China. No. Tikon manginit gid man abi to karon ng Chinese Communist Party kag atakihon nila ang Pilipinas. Padala nila bisang tropa ang Pilipinas, i-invade nila ang Pilipinas via West Philippine Sea. No? May armada abi ang China nga malanding sa Palawan dito sa may Luzon, no? And Mindanao, no? Malanding abi sila to sa Hulo-Sulo kay ti likupo nilang Pilipinas. No? Tikon amo nabi worst case scenario amo nabing matabo for the sake of discussion. Maano si Senator Rodante Marcolita, maanong mistata si Senator Robin Padilla, maano kamo? Diin kamo manindugan, diin kamo saludo sini nga hayahay. No? Manindugan bala kamo gyapon para sa Pilipinas o kun takloban nyo na sang bayong ang inyo sini nga mga ulo. Pareho sang pagtaklob sadto sang bayong sa mga ispiya sa mga Hapones nga traidoran ang mga girilya nga mga Filipino. No? Amo nang pamangkota sa conflict nga ini. Diin kamo madampig din ang inyo sini nga loyalty. No? Of course, that is an extreme nga senaryo nga ginaplastar naton pero daw amo man na gurong bottom line niya. No? Dira man lang iya sini nga bottom line. Hindi na tayo magpakuno-kuno pa. Ti amo tong hambal ni Congressman Sindanya. Tudluan pa tayo sang mga Chinese embassy officials sang kung anong freedom of speech nga may ara kamo na to sa China how? May freedom of speech kamo to how? Tudluan nila ang Pilipinas ang kung ano ang demokrasya. Democratic kamo sa China how? Ti bati ta to sa China subong pang-eliminate na to ang mga military officials nga ginadudahan ni President Xi Jinping nga daw ma-traidor. Oh. Pinakaulihi nga information engineer nga nakuha tato halin sa aton sini nga correspondent sa China. Ang pinaka-senior general subong sang China nga close gid ni kuno nga alay ni Xi Jinping mo. Kag sa hierarchy sang Chinese military kung si Xi Jinping commander-in-chief, ang migo niya ni, ang pinaka-senior Chinese general, number 2 niya ni, si General Zhang Yusha. No? Joint Vice Chairperson sang Central Military Commission nga amo ang ruling body sang People's Liberation Army o kon PLA sang China. No? Sigunda lang sa kay Xi Jinping sa pinakagamahanan nga opisyal sa military command structure sang China. Ti closest military ally kuno ni Xi Jinping. Ti batita ginaimbisigaran ni karon kay ginadudahan ga padala kuno sang mga intel to sa US. Oh. Ga padala kuno sang intel to sa US. Ining right hand man ni Xi Jinping sa Chinese military. And hindi lang siya.
Kay antes sining pag-imbisigar sa kay Zhang Yusha, may pila pagid ka mga Chinese generals nga ginpang kakasman kay ti hindi na kuno masaligan ni Xi Jinping. So may ara kuno sang ginapatigayon subong purge within sa Chinese military leadership, no? Ti iban yan nadudahan kuno nga nagapalik sila sang information. Parti sa nuclear weapons program sang China gina padala kuno nila sa Estados Unidos sang Amerika. Oh. Ti may aragan ni sa mga nagahambal. Siyempre, ti may mga loyal nga mga followers man si Xi Jinping. Ti ining mga veterano nga mga active pa nga mga Chinese military generals, may mga followers man ni sila, may mga tao man ni sila, may mga loyal man ni nga mga tao sa ila. Ti kung kita nila da karon nga ginautan ulo tong ila sini nga mga generals gina pang-eliminate sang Chinese government kag magpabutyag sila sang ila sini nga loyalty sa ila sini nga mga generals nga ginakusaran, no? Basi kag kinagamot to. Oh, basi maginagamot to sa mainland China inaway sila man lang, no? Ti amo ning ang mga Chinese embassy official siguro basi kag pasikat man sila dai, no? Para nga diri lang sila kay karon pumuli sila to sa China kag nalilokpan sila to. No? Hinali karon pamiyo-miyo lang sila diri sa Pilipinas. Kag dudahan sila sa China nga ano kamo daw mga binahugan kamo nga ido sa Pilipinas nga way gid kamo katos nga dahaw. Oh, ano binahugan kamo da sang US pareho sa iban nga mga general tadi sa China nga binahugan sang US government para nga leak sang mga information parti sa aton sining nuclear weapons program kamo da sa Pilipinas sa Chinese embassy. Ano may nagabahog man da sa inyo nga daway gid kamo kataghol daw o ginabirada kamo da ni Jay Tarila sa mga senador ni Congressman Percy Sindanya ginabirada kamo daway kamo takatusngaw daw ano nabusala na kamo da na nakakontrata na kamo da sa flood control, no? Daw hipos na kamo daw, no? Tiyan mo ni nga hindi tani mabaso lang mga Chinese embassy officials kung magpasikat man sila di, no? Kay may pressure man ni sa ila sa ato niya sini nga mga kabumbo. 13 minutos antes ang last 9 saga. Hindi lang guro sa Chinese embassy officials may pressure no, maambal tong taga China nga mga Chinese embassy officials lang yang taghol daw, no? Damo na binayaran ta sa Pilipinas. Din tong mga binayaran ta da. Way sila ka taghol daw. Oh, di kundi taghol man ang iban bulig sila taghol sa mga Chinese embassy officials. 12 minutos antes ang las 9 saga. Iban sa karon nga mga balita no balikan ta pagkatapos lang sang mga pahanumdom. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for January 25 to 31, 2026. Rock and a wide variety of your favorite songs
will once again be yours sa uling Sabado sa bulan, Enero 31. Kaupo ng Valhalla Band sa concert at the Plaza, blasting of alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pangaiban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 1, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugo ng kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompleto. Philippine Standard Time, 8 minutos antes ang alas 9 saga. Public 3 sa Bombohanay Big Time. Standby, check nato ng report ni Bombo Brian Gonzales, no, ang ginikanan sining isa pa ka Ilonggo sa seafarer nga naka-survive sa sining naglugdang barko dito sa may kadagatan nga sakop sang Basilan. Nagpanawagan karon sang financial assistance alin sa sining shipping company nga ginaubrahan sang ila sining bata, no. By the way, ining si Carla Luis Balontong, taga Banwa ini sang Uton na Iloilo sa may barangay Kabanbanan, no. Ang una diri may isa ka seaman apprentice nga taga Mina nga una na naton sini nga na-report nga naka-survive kag nalabot naton mismo iya sini nga pamilya sa may Banwa sa Mina, Iloilo. In fact,
ang iya to nga pamilya diri lang nabalaan sa Bombo Radio nga survivor man tong ila sining himata. Ti nakasugid no ang adtong seaman apprentice sa mina nga survivor nga may upod man siya kuno nga Ilonggo nga sakay dito sa barko pero sang ulihi way niya na makita no ti kangawan nga basi na dala to sa mga nalumos no ti na kalabot sa aton ining informasyon nga may another pagid no nga Ilonggo nga survivor no amo ni guro nga waay ini makita nga daan si Carl Luis sa Baluntong kay isang gin-rescue ini siya gindala gali ni siya sa ospital kay man injured no di mo to nga way guro sila makakita nay na Santa Gamina kag gin pangita Santa Gamina way niya makita kay ti sa ospital niya gin diretso dito sa may area sang Zamboanga kay may naangkon ining injuries pero ti diri naton sila na confirm sang gin padulungan man naton ang ining panimalay no ni Carl Louis sa may uton nga nakasurvive man ni siya kag mismo si Bombo Brian na istorya niya no ang ining survivor no sang nalabot naton kahapon ang iya sining nga pamilya sa may area sang uton. Sa taliwat si Bombo Brian Gonzales sa report. Bombo Brian, please go ahead. Nagapanawagan no Bombo ni ang pamilya ilabi na ang ginikanan ni Carla Luisa Baluntong no ang isa ka bias marine engineering nga nagpatigayon no sa apprenticeship dira sa may area sa Zamboanga no sa Alison company no ko na Alison Shipping Corporation na Bombo ni ang nasambitan iya nga persona no si Carla Luis Baluntong Bombo ni sa istorya ganino panay sayon sa aton siya mapakigangutan ang iyang kabina no ang ara na pamtang ayon na sa dalom no nga bahin sa nasambitan iya nga barko Bombo ni malapit ni sila sa engine room kuno Bombo ni base man sa iyang panay sayon kag pagkatabo sining insidente no tulog no ini si Carla Luis Baluntong tungod wala siya sa duty o na off duty ini kaya tungod alas 4 sang aga hasta alas 8 sang aga ang iyang duty mo man ang alas 4 sa hapon hasta alas 8 sang gabi no Bombo ni sa rin gani mga alas 10 na sang gabi sang ulihi sila maka-communicate no sa iyang iloy nga si Evelyn Baluntong sa nasambitan iya nga persona Bombo ni kagati 3 ka oras tub 4 ka oras ang iya pag-utaw-utaw sa tubig sunod man sa iyang panaysayon bag-o no nagabot ining mga katapo sang Rescue Philippine Coast Guard sa nasambitan iyang area kung saan na naglugtang no ang ining barko nga ilang ginasakyan na Bombo ni. So alas 6 aga no dito may nagatawag sa ginikanan no sang sambitan kagati nagpahibalo nga hindi na batsyag no sa kuno nga kasubo kaya tungod luwas na ang ilang bata ang si Carla Luis Baluntong. Kagati alas 8 sang aga liwat na din confirm ni Carla Luis nga siya gindala no sa Isabela Hospital tungod na kangkon sini sang pila sa tiil kag wala gid no sang gamit nga nasalbar no may life jacket kag ginatay ni sa iyang chief engineer. Pero sa hindi pagkamaswerte Bombo ni wala ini naka-salbar no ang iyang chief engineer no. Ining ginikanan no si Ma'am Evelyn Baluntong kagang iyang amay suportado gid no katama ang nasambitan iya
nga bata o although sa high school bilang parte man sang high school life isang mga pamatanon nagaugtas ini suno man sa natungdan kaya tungod may mga time nga pasaway ang iya anak kagang ilang kabataan bombodo ni pero suportado gid kun sa suportado sang ginikanan ang pag-eskwela sang mga kabataan nila bombodo ni kagati hindi ini pasugot ay hindi maka-eskwela apisar ang balon sini isa kagatos lang kada adlaw nagapuli-puli gid ni kagati ko na dito maka sideline o ko na diskarte ko na kaisa tinghuan gid sini nga masalbar ang pang-adlaw-adlaw nyo man nga panginahanglanon magluwas sabi sa ginahatag sa iyang ginikanan kagati into public serviceman hasuno sa ginikanan ining si Carl kaya tungod army reservistman ini kagati naga-training man ini sa dingle sang year 2022 sang mapakigangutan naton Dre ang iyang ginikanan si Ma'am Evelyn Baluntong apisar nga nagpasalig na nakatawag na ang ilang bata kag ang representative man sa Alison Shipping Company sa gihapon na gusto sang ginikanan nga makapauli ini sa ilang luyo ang ila kabataan kaya tungod nagapabutyag man ini nga gusto sini magapahuway tanay tungod man sang natabo nga insidente bombodo ni kagati isa man sa ginalantaw sang ginikanan apisar nga ang kondisyon sa lawas ng ila bata sa karon amatamat na nga nag-estable pero sa karon na suno man sa ilang bata hindi pa ini mayo kalakat tungod sa pila sa tiil nga naagom ini sang paglunod o kun paglubog sa nasambitan nga rorobesal nga ila ginasakyan magluwas sila ang ginakabalakan pagid sang ila ginikanan ining pamatsyag sang ila kabataan pisar nagasiling-siling okay ini kagayaran na sa maayong kondisyon hindi nila mapulong kung may mga trauma kung kaisa nga madulot ining nasambitan iya nga insidente ilabi pa nga sa karon mayara pa sa gyapon ang mga missing nga padayon pang ginapangita sa nasambitan iyang insidente. Ang pahayag ni Ma'am Evelyn nagapangayo gid ini sang bulig sa Alison Shipping Company in kaso nga papulion gid man nila ang kabataan sang mga nasambitan kag nagapangayo man sang assistant sa karon kaya ti wala gid sang gamit nga nasalbar pisar mga papeles ni wala gid nasalbar bombodo ni kaya tungod sang pagkaran-karan pagsala sa natabuan nga insidente kag nagapanugyan man ang ginikanan kag ti sa karon kanselar man ang mga biyahe sang nasambitan nga shipping company iya ang checkyaron gid sa karon ng ila iya nga mga sakyan pandagat abi kag ang safety gid sang mga pasahero kag as well as ang mga nagapatigayon sang apprenticeship ko on job training sa ilang kompanya amo tani ang numero 1 gid nga mangin tunan sa atensyon sa karon kasunod sang nasambitan nga insidente. Yari bila pamatian na to ang pahayag ni Ma'am Evelyn Baluntong ang iloy ni Carla Luis Baluntong isa ka survivor sa nagluntad iya nga insidente sa may Basilan. Bilang ginikanan sa mga nasamatan ano ang mga banat natin sa shipping company nga ang mahambal ko lang tani sa Alison sa shipping company kung pwede pa lang tani nga tigaan man financial ang amon nga bata kay tungod way man sila dito may kinakaptan nga mga kwarta sa ila ang amon lang tani nga malibre ang puli nila dito kung papulion gid man sila
Kay kami subong true gahulat man kami gani sang update nila kung ano ang hambal dito sang alison sa ila kay kuno interviewon patud na tuto. Di amo nang hambal ko kung ano karon ang hambal sang opisina sa inyo kung may financial sila itao or mangayo kapali sa among pampliti padalaan man namon siya para lang nga makapuli man di siya anay buwas. Manggut na niyo na makapuli. Oo, kay siyempre daw matruma man ang bata namon sa amo nang katabo sa iya, hindi yaman kaya guro nga kay hambal niya sa amo mapahuway-wala sa anay kung ano gid man. Pero hambal ko sa iya, pangayoon mo lang tanan nga Xerox mo dira sa Alison para kung ano ang problema makaano naman naton liwat. Kay day gusto ya paguro magwan kay process siya pa kuno liwat kung ano. Ma'am, if ever na may mga pamilya na may nakita at if ever na no ano sa kami Oo, depende na lang sang ang anyang ila kay ang bata ko dira nagasakay sa ila titani clear man nila tanan ang ilang kumpanya nga ang barko nila nga okay tani ang mga nag-apprentice bala sa mga pasayro nila kay damo ila pasayro. Okay, Bombo Brian. Yes, bumuron nino si Ma'am Evelyn Balentong ang Iloilo sang survivor nga si Carl Luis Balentong. Sa karon na bumuron ni nag-deploy na gani dito ang Philippine Coast Guard no sang mga divers no agod magapangita pagid no sang mga nabilin pa na individual na missing bumuron ni. Okay, thank you gid Bombo Brian. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Brian Gonzalez. Grounded anay subong no sang Department of Transportation ang tanan nga mga barko sang Alison Shipping Lines kasunod sining pag kadiskrasya sang MV Tricia Kirsten 3 dito sa may basilan sa diin naglabot kay diri sa 18 ang patay kag may napulo ka iban pa sining mga missing no more than 300 ang mga survivors man sini. Pulo kadlaw ang issue sining suspension order samtang padayon karon nga ginaimsigaran sang Philippine Coast Guard kag sang Maritime Industry Authority o kon Marina no ang ining insidente kag ti ang mga barko man ora mga passenger ferries sang sining Alison Shipping Lines kay base kag masulit bala ang trahedya kon mapabayaan lang nga may mga hindi nagali seaworthy nga mga vessel sila pero padayon yang ila sining nga pagbiyahe. 6 minutos na nagaligad sa taknang alas 9 sa agadri sa aton sining nga pagpangalagad. Duso karon sang Second Congressional Commission on Education o CONEDCOM 2 sa Department of Education nga untato na ang ining ginapayag mass promotion practices nga ginatudlo isa sa mga nagakontribute sa learning crisis karon sa Pilipinas nga aton sini nga mga estudyante nagalalabot na sa grade level nga supposedly kabalo sila magbasa, kabalo sila magkwenta daw kung mag-compute kag makaintindi sila sang ilang nga mga ginabasa dra pero sad to say bisan hindi pasado gyapon or nagkapasar lang, pinapasar lang no ti ginabasol ina sa ginapayag mass promotion na practices nga ang mga estudyante at the end of school year bisan may ara sang mga hindi dapat palasaron nga mga kabataan ti ginapapasar na lang tanan para nga tanan sila maka-move up sa masunod ya sining grade level. Inline si men kaupod naton subong agad ri sa aton nga pagpangalagad ang spokesperson sang Department of Education Division of Iloilo no nangin anay school principal man si Mr. Lionel Salvilla. Sir Lionel, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupod mo si Bombo Doni. Bombo Doni, good morning kag sa aton nga mga tagpalamanti man sa Bombo Radio Iloilo mayong aga sa tanan. Yes, Sir Lionel, while madamo dito sa mga nangin findings ang EDCOM 2 sa ila sining ginsubmit nga final report sa Congress as to the mga recommendations Manila
kung paano pa-improve pagid ang aton sining education system diri sa Pilipinas kag ang sektor man sang edukasyon. But isagid sa mga na-highlight sini diri amo ang pag-identify sa ginapayag mass promotion practices nga ginapauntat na nila ang ini nga practice sa mga eskwelahan kay isa kuno ni sa mga nag-contribute sa sining paglala sang learning crisis ang aton sining nga mga kabataan nga mga estudyante. Sa inyo sa parts ng Department of Education may we know kung anong ginahambal sining mass promotion practices sa Sir Yunil? Actually, I just would like to clarify man nga wala sang DepEd policy that formally mandates automatic promotion no sa aton sini nga mga learners, but actually ano ni siya mo produkto ini siya sang consultation with teachers and parents nga may perception no ang tanan no hindi lamang siguro aton nga mga parents but even our teachers that learners can routinely advance to the next grade level regardless ang ila sini nga gina demonstrate nga proficiency no. But we have actually existing policies in the Department of Education, especially ang aton sining policy on assessment no, DepEd Order number 8 series of 2015 nga amo man sa gyapon ng aton sining nga ginagamit nga polisiya sa assessment no. Kag klaro dira Bombodoni ginahambal that ang mga schools naton nagasunod sang policy naton or the policy rather naga-provide sang basis kung paano naton ma-promote ang isa ka learner pakadto sa next grade level or ma-retain ang learner sa isa ka grade level no. So mayo man ni gani kay na at least emphasize mo sa EDCOM 2 that there could be may mga misconception no regarding this policy nga mass promotion. Pero though for me no, based on my personal experience man as a school leader kag sa aton man nga pagginunaanon sa mga teachers naton sa district, nakita naton ang siguro do misconception regarding the previous pronouncements of our DepEd officials kag kumbaga do policy ni DepEd nga no learner should be left behind no. Do dira ni siya siguro gid naka-anchor ang amo ni siya nga idea nga there is mass promotion of learners regardless ang ila sini nga proficiency nga nagadumdum ang tanan nga because no learner should be left behind bisan nga hindi makabalo, hindi proficient ang bata in numeracy and literacy, pwede siya makamove sa next grade level, but it has no basis at all no because we have kumbaga we have the existing policy no. So ang meaning sinaya sang no learner should be left behind is ang teacher kagang eskwelahan should look for all means no para mapasiguro naton nga ang bata is not left behind no. Meaning nga hatagan siya sa mga proper interventions base sa kasarang sang bata, base sa kapasidad sang bata no, kag magita sang iban pagid nga mga pamaagi based on the siguro learning style sang bata no, kapasidad sang bata para at least nga ma-acquire sang bata ang necessary competencies and skills. So dira ta siya nakita no sa ako niya personal nga pag hinunanon, pag-assess ang sining practice, nakita naton nga do dira siya ang misconception nag-ugat no ang tanan-tanan no nga ang do nagdamo ang mga learners naton nga nagsaka sa next grade level bisan pa nga iban sa ila have not acquired the necessary foundational no, or fundamental skills and competencies. Magsiling kita nga fundamental nga mga skills and competencies nati amo nang pagbasa, pagsulat, pag-compute kag ano nga mga competencies ina dapat Sir Yunil? Kaya mo gina very basic no, literacy, numeracy no, related sa literacy hindi lang nga makabalo siya magbasa, dapat maintindihan niya no basa niya no. So kung numeracy naman niya, ma-apply niya no ang mga competencies, mga skills no, fundamental operations no amo na siya. So kag tisubong ginatutukan gina sang DepEd no with the implementation of the aral program
no, and we're also happy. Ako personally, I'm happy with the recommendations of the EDCOM, and it's a good development that the department accepted, no, the reports of the EDCOM. Tatlo ni siya katuig nga report, every year may report sila, and most of the if not all, kahit hindi pa tanan na aksyonan sang gobyerno, most sang mga priority areas nga gina-identify na sang EDCOM halin sang year 1 na amat-amat naman nga implementar sang gobyerno, especially sang Department of Education. And one of that is ma-remove amat-amat ang mga administrative tasks sa aton sa nga mga teachers by deploying or hiring additional non-teaching personnel nga iga-deploy sa aton sa nga mga eskwelahan. Actually, this year gani, January, nag-deploy ang aton sini nga schools division sang around, I think, mga 300, no, ka mga bag-o nga mga non-teaching personnel, our administrative officers, naging-deploy sa mga, even mga small schools, no, may ara na sila nga mga non-teaching personnel nga amo ang magatutok ya sa mga ancillary services kag iban pagid nga mga non-teaching tasks, kumbaga, nga sang una ginahatag na sa teachers. So subong mga teachers naton more or less maka-focus na gid man sa ila sining primary task, which is ang pagtudlo sa aton sining mga kabataan. May we know, Sir Lionel, ano ining mga example sa mga tasks nga sadto anay gina-perform pa sa mga teachers, but this time ginkuha na sa ila kag may mga non-teaching staff na nga nagatrabaho sina para sa ila, sir? Sa una kong school head lang na dira ang aton nga related teaching or non-teaching personnel. Ang iban dira nga mga tasks gina-delegate or gina-assign, designate sa aton nga mga school head sa aton nga mga teachers, no. Isa na dira, of course, coordinatorships sa mga programa ni DepEd, no. May ara na kita subti, una na dira, ang pinaka common gina dira is ang aton nga school-based feeding program, no, sa mga SBFP naton gani subong. Ang nagalid na gid na area ang aton nga mga school health and nutrition personnel, our nurses, no, ang doktor naton sa DepEd, mga school health personnel na naton, no. We even have our project development officers, no, sa field. Kung may ara ang eskwelahan nga PDO, amo na ni sila subo nagahandle amat-amat, no. Although may mga teachers pagid man nga bilin nga nagahanda sinikay dako ini nga programa ni DepEd, no, Bombodoni, and other ancillary services, no, like ang for example ang property custodianship, no. Sa una kung wala kita ng teaching personnel, teacher na ang gaobra, no, o gina-assign sa teacher. Isubong kay ara ng aton nga mga AOs, ara ng aton mga non-teaching personnel na gin-deploy, may mga contract of service kita sa nagliligad ng mga ginpang hire, may mga ADAS na kita, administrative assistants na kita sa mga schools naton nga naga-assist man sa school head naton in the preparation and liquidation of our school finances. Nga sang una, ginahatag na sang school head or ginapangayuan bulig sang school head sa aton nga mga teachers serving as bookkeepers, no, disbursement officers, subong may ara na kita sa mga personnel nga pwede na gid makahandle sila. So this time ang focus sa gilagya sa aton sini nga mga teachers is ang pag sila man gyapon naga-prepare na sang ila sini nga mga lesson plan sa Sir Lionel, and of course ang pagtudlo gid mismo sa mga classrooms. Yes, actually amo na lagid na ang ilang rahon, although may iban nga mga designations or coordinatorships nga ginahatag pa sa ila, especially those related to curriculum. Kahit hindi naman na mahatag abisan ng teaching personnel, no, like learning area nga coordinator, example abi sa Filipino, hindi naman siya mahatag sa non-teaching personnel. So ang mga amo na lang na siya ang mga bilin naton nga mga coordinatorships nga ginahatag sa mga teachers, and we look forward to more non-teaching personnel pagid man nga ihatag sang DepEd para nga ang tanan nga mga ancillary services, including siguro preparation sa mga forms, school forms. So kay amo ning gid promesa masang DepEd, no, sa aton sini nga mga personnel nga, especially sa aton teachers nga maga-focus na lang gid sila sa pagtudlo para ma-address naton ang mga problems and concerns related to literacy by deploying additional teaching and non-teaching personnel
sa aton sini nga mga eskwelahan. Mayugid nga na-clarify ni mo, Sir Lionel, nga wala iya sang policy ang Department of Education nga mas promotion. Only nga may misconception lang siguro sa sining term nga ini. But si Dr. Carol Marquis, ang Executive Director sang sining EDCOM 2, in one of his statements na mention niya ang isa sa mga nangin kumbaga daw nangin impact abi sang sining mass promotion practices sa mga eskwelahan nga there are other schools nga may mga school heads or mga school principals nga daw gusto abi nila siniti matinlo ang ila sining record nga wala sila sa mga estudyante nga nagabalik sa ila sining current nga grade level kay hindi sila maka-move on kay bangod may mga failure sila sa ila sining mga subjects. Pero para nga matinlo lang ang papel, sige lang ginapapasar na lang. So kuan gid man na may mga practices gid man ayhan nga nagakatabo nga kasubong sina Sir Lionel. Hindi naman na ma-deny kay result na sa consultation, no? Although nga hindi ta na ma-generalize sa bilog sa bilog nga agency, no, but may mga instances gid man nga nagakatabo nga amo ina. But right now hindi naman affected. Hindi naman affected yang that's why I think DepEd is reviewing, no. Amo na gani nga do may ginahimo subong nga review sa aton sini nga performance management system, no, evaluation system, not just of our teachers but also by of our school heads, no, para nga mapasiguro man naton nga responsive ini sa needs, no, and signs of the times, no, ang performance evaluation system naton para sa aton nga mga teachers. Kay tod na, no, ibanti hindi husto ang reporting nga ginahatag, no, ang ginasubmit nga report or data para nga mag-appear nga nami ang performance ng isa ka eskwelahan, no, but though imposible na siya subong matabo because even here in the schools division of Iloilo, kung si school head for example masubmit sang amo ni nga number of data niya no, nga sang number of learners nga are able to read and write, no, or to count, gina-validate na naton, no. We conduct validation activities actually subong nga mga binulan nga mga sinimana gani. We were already instructed by our schools division to conduct validation activities sang reading, no, literacy skills ang aton sini nga mga kabataan kung to check if nagasanto ang data based sa actual nga makita naton assessment sa mga kabataan. And the validation is conducted by the schools division through the schools district. Kag bulig man sa aton sini nga mga identified technical working groups in the district. May nagahambal man Sir Lionel nga kon amo ni kag istriktohon ang ining recommendation karon sang EDCOM basi kag matabo basi damo na kuno sa mga estudyante nga magabalik sa ila sining mga current nga mga grade levels nga hindi maka-move up kay bangod sa sining recommendation sang EDCOM. Do you think matabo ang amo sining senaryo, Sir Lionel? Mabalaan ta na once the policy is, although policy existing naton nga policy on retention and failing of learners stay, no, ara man sa gihapon, pero ti ko may changes gid man sa policy we will know, pero eventually may pagahimuon man na iya nga mga interventions ang aton sini nga mga department para hindi man matam-an ang aton sini nga mga kabataan. For me gani bombo ni mas maayo ini subong nga mas ma-diagnose nato, no, kumbaga sa masakit la makita mo na nga daan kung ano gid ang tudtuod kay kasarang sa aton mga kabataan sang sa ano ni tawag do you make yourself believe nga okay sila, they are ready, no, pero in reality hindi sila preparado to proceed to the next or to the higher level. Kaya eventually kung mga bata nga ini papasaro naton, although they have not acquired the necessary competencies, wala sila sa mga foundational skills pakadto sa higher grade levels, mo magyapon, no, the cycle continues, no,
kadto dito sa high school, balik naman tagya. Instead nga ang high school, ma-focus na lang ya sa enhancement sa mga skills nga ini, sa mga competencies nga ini. Mabalik sila sa puno, no? Balik sila sa foundation na, kumbaga, foundation nga mga skills sa mga kabataan naton. Tapos magkadto sa college, hindi naton gusto matabo nga may mga non-readers pagkita nga magkadto sa college, no? So that's why DepEd is working double time on this, and we wholeheartedly and the department is wholeheartedly accepting, no, the results of the study, the consultation. Actually, kita gani sa Iloilo, we were able to participate in the consultations, no, kaging conduct sang EDCOM, and we're very happy with the results. Kagdi ginabato ni naton ang resulta, and whatever will be the recommendations, I'm sure i-ano na siya, no, i-deliberate ini isang isakto sang aton ahensya with the help of the government para nga ma-address gid naton ang problema naton on literacy and numeracy. Oo. For sure, tanan dito sa mga findings sang EDCOM 2 importante gid kag nga ma-adapt kung kinahanglan gid man sini nga adapt ang ilang sini nga mga recommendations. Isa pa gid to sa mga nakakuha man sa aton sini nga atensyon na Sir Lionel, ang findings ng EDCOM 2 nga ang number of days ang learning or pagtuon supposedly sa mga estudyante ang highly affected gid sang kadamuon sang mga matawag nato na extracurricular nga mga activities, ang mga pahampang, ang mga iban pagig nga mga activities nga nagakaon ang kunong schedule sa school days sa mga kabataan, pero kun may ara kita sa mga sports meets, may period nga italana para sa elimination, and may period nga italana para sa mas higher nga stage na sang competition up to the final stage, kumbaga daw nakapektuhin kuno sang dako sa nakakaon siya sang mga inoras nga supposedly ara ang mga kabataan sa sulod sang eskwelahan gatoon, Sir Lionel. Do realidad gid na, no, kag hindi lang man siguro ang mga extra or co-curricular activities, but even class suspensions. Yes, no? oo. Ang kung kaisa ba lang amo na, no, ang pressure, no, on the department of the LGU nga mag-suspend sang klase because damo ang naga-complain nga mga parents, no, or stakeholders naton nga nagaulan na, no, unlike sang una nga kumbaga bagyuhon ka gid before ka mag-suspend sang klase, no. So these are things nga siguro dapat gid man nga i-revisit ni sang aton ahensya, and I believe gid ni, no, seryosohon gid ni sang aton agency with the leadership of our secretary kung ano ni ining mga recommendations nga ini i-consider gini nila, no, siguro for amendment of our existing policies para nga ma-improve naton ang mga policies nga ini kag ma-address naton ang mga problems nga ginsight sang EDCOM 2. Speaking of disruption of classes, no, due to extra or co-curricular activities, may mga remedies man tani si DepEd Bombodoni, no, like the adoption of alternative delivery modality, pero amo na, no, hindi gid naton ma-perfect abi ang implementation sini because of some limitations man. No, that's why it's really a good development gid kung ma-reduce no, mabuhinan taning mga disruptions nga hindi brought about by these extra or co-curricular activities, para nga ang contact time naton, expected contact time naton sa mga kabataan sa sulod sang bilog nga school year makompleto naton kag mahatag naton sa ilang mga necessary skills and competencies nga dapat na-acquire nila within this period. Okay. And another pag dito sa ilang sini nga mga findings, and they have recommendations also nga kuanan gid, suportahan gid ang mga eskwelahan pag-abot sa mga learning materials, sa mga libro nga kinahanglan sini nga mabasa sang mga kabataan, kag diri sa Iloilo are there schools nga may mga kasubong sini nga mga concerns nga
ginakulang kita sa mga libraries naton, Sir Lionel? Yes, and the SDO sa level, yes, ang SDO Iloilo, we are trying our best to address this no by siguro reaching out sa aton sini nga mga stakeholders. Actually speaking of mga materials nga initi ginatry man ni address depend kay ginapadasig subong ang procurement sa aton sini nga mga libro sa aton nga mga materials no. And ati gindako-dakoan gani subong gani nakita ko to nga do medyo nagdako ang mga shares ng schools naton sa ila sini nga mga maintenance and operating expense nga budget no sa bilog nga tuig. That can also be used by the school para nga ma-augment dito sa mga needs naton, especially for the learning materials or mga gamit no sa pagtudlo sa aton sini nga mga teachers. And speaking of libraries kag mga learning hubs sa abi tiya mo nakaginanambal naton nga ongoing man ang pag-provide naton sa technical assistance sa mga schools on how to make the libraries functional no, hindi lang yang library lang siya sa pangalan pero kung magsulod ka dito puro man mga obsolete ang mga libro no, puro man nga mga kumbaga mga 19 ano pa to no, daw nangin museum na siya sa Lionel. Daw nangin museum na sa museum na siya no. Yes no. Share ko lang man diri Bombodon ni amon nga na kumbaga ang natigayon namon no, like in the case of our district no diri sa San Miguel, we were able to get support no from the provincial government through the Special Education Fund no sa aton sini Provincial School Board sa pagpa-improve sa aton sini nga library no sa isa ka eskwelahan sa high school that will serve as our library hub no in the entire district no, hindi lang sa high school but sa tanan naton nga mga schools. Through the help sa provincial government, we were able to purchase additional and new no nga mga learning materials. Gin-improve naton ang facilities naton, gin-air condition siya, baklan siya sang mga computers no para ma-digital na no ang aton sining library man no kag this will be hopefully no ma-open siya by within this siguro February. This will be the first gid no nga gitawag din naton nga best basa library hub in the province of Iloilo funded by the provincial government. That's why we are also very thankful masasuporta sa mga LGUs naton hindi lang sa probinsya but also our municipalities sa pagbulig no provide sa mga additional nga mga assistance sa mga schools naton, not just sa mga library hub nga ini but even in our classroom nga mga reading nooks no nga set up sa aton sini nga mga kabataan. So those are just simple ways man no para ma-address naton ang problema sa literacy, especially sa need sa mga kabataan naton kag schools naton on learning resources. Wala pa dira labot ang mga personal nga mga initiatives and innovations of our teachers para nga mas nga himuon nga mas fun no kag mas interactive ang aton sini nga pagtudlo sa aton sini nga mga kabataan. Although daw ironic man Sir Lionel subong in the age of internet, mga gadgets sa halos tanan nga mga kabataan kalabanan sa ila may mga gadget na, may mga cellphones, smartphones, iban mas high-tech pa guro nga sa sa isa lang ka gadget pwede ka actually nga magka-store sang library mo ang pwede mo ma-access nga mga libro dra. Sometimes siguro kung may gusto i-research ang bata several clicks away lang sa sulod sang classroom makita niya na mas madasig niya pa nga makita sang sa madalagan pa siya sa library pero still daw why gid ina gyapon nangin bastante maybe daw laing gid ang impact kon physical or actual nga libro ang mabukad sang mga estudyante ta sa Lionel. Yes, ako ganay personally mo doon dito mas maintindihan ko ang ginabasa ko kung physical nga libro ginabasa ko no so rather than reading it sa cellphone abi or sa laptop no medyo lain gid abi ang feels no kumbaga. That's why may options man nga ginahatag ang aton sini nga mga schools no so mga schools nga may kapasidad nga mag-put up sa mga digital libraries ginamat-amat man no with the help of our partners. That's why sa aton diri like sa case sa sample kagina ginahatag
duha no may ara kita physical nga mga books nga gin-purchase nga para gid sa mga kabataan naton, and we have the computer sets nga pwede niya magamit for siguro surfing, no, research, no, kagiban pagid kung tama diyang bata nga mag-surf to sa mga libro or mag-scan sa mga libro, they can use available materials, man equipments ang eskwelahan nga ara dira. Depende na ya sa mangin choice ang bata, but the schools are trying their best man nga ma-provide kung anong mga pwede naton mahatag sa ila based on their siguro ang ila sa mapilian nila nga option in learning. Mr. Lionel Salvilla, sir, sa imo sining atsempo sa Bombo Radio Iloilo, thank you gid sa imo kag mayong aga. Bombo Doni, thank you gid sa liwat sa inyo dira sa Bombo Radio Iloilo, especially sa imo no, for always giving us this opportunity nga maka palabot sa sining mga impormasyon. Okay lang, may ano lang ko, may i-insert lang ako nga very yes, sir. Go ahead, siguro sir. very important nga announcement from the Department of Education. We would like to campaign again for early registration, no. Magasugod ng aton nga early registration sa January 31 sa Sabado na ini hasta sa katapusan nga Sabado sa February 28 sa sunod nga bulan, no. So in-encourage nato na maginikanan sang incoming kindergarten, grade 1, grade 7, ka grade 11 nato nga mga learners nga magkadto sa mga eskwelahan or mag-reach out sa aton nga mga teachers or school personnel para nga makapa-early registered, para ma-determine naton ang expected number naton sang sining mga entry level grade levels naton by the next school year. So bilog ini nga bulan nga early registration, so hindi na kita magulat sang enrollment. We can register as early as this Saturday para nga ma-count na ang inyo sini mga kabataan for the next school year. Salamat gid Bombo Doni kag sa inyo dira sa Bombo Radio Iloilo. Stay safe and healthy. Okay, thank you gid no. Sa liwat si Mr. Lionel Salvilla, ang spokesperson sang Department of Education Division of Iloilo diri sa aton sini nga pagpangalagad. 35 minutos sa nakaligad sa takna alas 9 sa aga, iban karon nga mga balita bantayan sa Bombohanay Saudto. Standby, magasunod ang aton nga mga matahom nga mga drama, ang mga misteryosang kabuhi, Once There Was a Love kag Recuerdos. Ini si Bombo Doni Digalan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio!